Nung i-invite, ang balya wala ako nung masaulo kung sino to mga pangalan sa nga gin-invite ni Carlos Yulo nga 4 ka bilog, but wala dira sila sang kahilabtanan, no? Ang desisyon magadepende no sa atleta, no? Depende na lang na kay Kaloy, no? Ti mabalaan ta na buwas. Pero sure gid ya possibly ara gid na ang iyang amiga, no? Ining si Chloe gid na madumduman ta sa press con gani. Imbes nga coach to niyang yatupad, migaya yang tupad ya, no? Maskin si Kaloy ang gina-interview. Di masubo diri kay boss wala sa heroes welcome. Ang absence diri sang iyang family amo naman ang makaagaw sang atensyon, no? Imbes nga ang medalya sang aton diri nga mga atleta. Pero ti ila na lang na problema, no? Sa bahin man sang ilang pamilya, personal nila na dapat no nga sulbaron ining ilang konflikto privately. Ining mangin seremonya no simple but meaningful no according dire sa pinuno sang Presidential Protocol and Presidential Assistant on Foreign Affairs nga si Rachel Quiñones. Ato mula pamatian ang kabahin sang iyang pahayaga. The athletes will arrive via chartered flight at approximately 6 p.m. on August 13. They will be received at Maharlika Air Base by their family and only their family because the president asked us to make sure that it was a private welcome. From there, they will proceed to Malacanang Palace where they will be welcomed by the president and the first lady. After that, they will proceed directly to the ceremonial hall for an awarding ceremony and a dinner reception. The following day, the athletes will be picked up from their place of accommodations and brought to Aliw Theater, where a motorcade will be held from Aliw Theater to the Rizal's Memorial Sports Complex. And there will be a short program at the Rizal Sports Complex just to allow everyone to see them. And then that concludes the welcomes and awarding ceremonies. Originally, we had been thinking that they could arrive a little bit earlier, but since they're arriving at 6 p.m., we thought it would be best to have the parade the next day. At the Rizal Sports Complex, just the athletes po. There will be some local government officials welcoming them at Aliw Theater, but for the end of the program, we wanted them to have that moment to themselves. Just to be very clear about it, what we actually provided was that each athlete was allowed to invite up to 4 members, either their family, close ones, etc. We left that entirely up to them. So whoever is part of that welcome is who the athletes want to be there. And Malacanang had nothing to do with No, that? sir. We told them that they could have +4 and we left that up to them. The way that we're the peg for it, I think, from the organizing committee is that we want it to be a hero's welcome, and it's very much focused on them and what they've done to honor the nation. There will be an awarding ceremony at the palace to confer certain awards that the president has the right to give. So, for example, there will be presidential citations for the athletes, and I think for Mr. Yulo, a special award. I think I would describe them as simple but meaningful. We're giving presidential citations to all of the athletes, including the 2, Nesty Petesio and Ida Villegas, who received bronze medals. But the presidential citations given to Ms. Villegas and Ms. Petesio will specifically mention that they're receiving them for their bronze medals. Si Carlos Yulo will be receiving a Presidential Medal of Merit. Nabatian si Rachel Quiñones ang pinuno sa Presidential Protocol and Presidential Assistant on Foreign Affairs. Kaya naton ining pagabot sang aton nga mga atleta and coaches no, nalakip man dito ang tumandok man sang bago no siya Coach Reynaldo Galido nga ang coach nanday Ira Villegas and Nasty Petesio nga nakakuha sang bronze sa patag sang women's boxing. After sining Paris Olympics nagapreparar man sa karon ang aton nga mga atleta nga mga Pinoy sa Paralympics no didto naman sa May Paris. Nagbiya na sila sa aton nga pungsod kahapon ginapreparahan ini no sang aton man nga mga
atleta no sa Paris Paralympics. Padigayunon ini sa Agosto 28 tubtob Setyembre 8 tuig 2024. Philippines Standard Time 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Nagpagwa sang abiso ang Negros Occidental Provincial Veterinary Office nga mangin alerto no alerta ang sa nagasaka naman nga kaso sang African swine fever diri sa aton nga pungsod, partikular na dito sa May Luzon sa bahin sang Batangas. Iti nagdeklarar na sang state of calamity ining sangguniang panalawigan sang Batangas bangod sa nagasaka nga kaso sang African swine fever sa nasambit nga probinsya. Isama diri sa ginapanawagan gani sa karon sang agap party list ining pagdeklarar sang nationwide state of calamity bangod man sa epekto sining ASF. Sa karon naka-record ang Department of Agriculture sang 64 ka mga kabanwahanan sa 22 ka mga probinsya no nga naka-report sang active ASF cases as of August 8, 2024. Diri sa aton sa Negros Occidental kung makita naton nag-amat-amat na kita naka-recover na kita somehow so far. No naka-recover na kita sa epekto sining African swine fever. Kaya kung madumduman naton, sadto may pila ka mga local government units nga ginpaidalom gito sa red category. No bangod sa kaso sining African swine fever. Pero naka-recover na kita and sa karon padayon sa gihapon no ang pagban sang aton nga probinsya sa pagpasulod sang pork and pork products nagikan sa mga lugar nga mayara sang kaso sa gihapon sang African swine fever. Bisari ang atin naglift na sang ban ang Bacolod City, ang aton nga province maintain gidya ining ban no pagban sang pork and pork products nagikan sa mga areas nga mayara sang kaso sang ASF. Sa karon nga nagaamat-amat sa ining kaso sang African swine fever sa pila ka bahin sang pungsod na may mga measures man diri ang impatigayon ng atong probinsya. Nagpahamtang sang checkpoints sa border sang Negros Occidental kag Negros Oriental no sa sur nga bahin sang atong probinsya dito sa Mayla Castillana, sa Kabangkalan kag Ginubaan, agod nga mapunggan man no ma-prevent nga makasulod ang mga pork and pork products nagikan sa Negros Oriental, especially nga daan nga may kaso or outbreak man sa African swine fever dito sa may barangay West Balabag sa Valencia. Madumduman ta grabe ang halit sa ASF sa aton nga probinsya no sa aton nga swine industry sang tuig 2023. Kung madumduman ta ang baligyan na ito sang baboy tuman ka barato. May pilato nga nagatanyag no sa sumag kung madumduman ta mga 150 pesos per kilo no galing wala gyapon may nagabakal kay delikado no last year do nagfasting to sa baboy anay diet anay naglikaw anay sa samgyupsal ang mga pumuluyo no nagmanok anay kag utan kay bangod man sa kangawa sining African swine fever, although wala gyud man siya direkta nga epekto gid sa tawo, pero iba nagahalong na lang gid. So last year grabe gid to no ang mambal naton epekto sini sa swine industry naton sa probinsya sang Negros Occidental, and pila man ka bulan ang atong ginhulat agod nga maka-recover and agod nga maka-repopulate. So na-clear na no ang atong province amat-amat na no nga nagkapanugol liwat. Bangod nga madamos ang baboy ining nagkalamatay and may mga restrictions kita no medyo nagdutay ang atong nga supply, nagbalik ang demand no tuman man ang pagsaka sang presyohan na isang Disyembre to January. Kung manumduman ta nagdanga to sa 400 pesos per kilo ining baligyaan ay sinilang gid nga bulan sang Hulyo no pagchekyar naton do amatamat siya naganubo no 340 pesos to 350 pesos. Karon naton ang subong sa Libertad Public Market with Bombo Grace Lynn Lubaton. Kamusta ang baligyanay sang baboy sa merkado? Bombo Grace, good morning. Please come in. Okay lang signal. Oo. Yes. Kung sorry ka mga kabombo, yari ko diri subong sa may meat section sa Libertad Public Market. Sa ako man diri ang baklanay. Kag-ara na sa 330 to 340 pesos ang presyo sa baboy. Nagnubo, Grace. Last time we checked 350 na. Yes, nagnubo siya. So, ayun nga balita. Naman, no? Hindi naman. Hindi ka, pag nanubo, pag yan.
Pila silang presyo sa karne ang. Ay, gulpe ng saka na. Nagtuloy si 20 kilo, 30 man. Ito, od. Balos-balos lang. Balos-balos, sila sunod ang baboy. Pero kag naga-smile ni siya. Sabang nag-upas. Nagsanay sila ka duwa. Ay, gali. Nagsanay sila nga dawa. May pasulaga lagsanay. Nagsanay sila yan. Di mayo kayang baboy, ya. Kaya ginulat na kitang baboy kung madjay. Manubo ang presyo. Mo, so 330 pesos. Sa ma'am, sa ulang din nagnubo ang presyo ng baboy sa 1 week na lang. 1 week na. Kaya wala mo ko ginabalan, ha? Ano? 1 week na, 530 pesos. Sorry, 500. Ano gali mo, Grace? 300, no? 330. 330. Oo. Yes. Si Ma'am Marisa, pag kato ko dire nang maliwalas ang nawong kagari nang nabo presyo ng baboy. Siguro, damo, nagabakal, subong, ay, kaya ka maanyag. Oo, Ano dira, maanyag ang ako tsura ni naman. Ma'am Nerissa? Oh, sige, okay man lang ako na sa sir mo. Mula man, yag siya. Hindi, bunda mo may kabakal. Sa 330 na nga. Ikaw gani, subong mo na nagubo gani. Kaya ikaw makanay Ay, subong. pagale. Ang baboy sa mga ibaan ka, oversize na. Ang kadako lang. Ay, hindi na ito tungod sa ESS. Oo. Tungod sa muna. Pigaw ang baklanay, Bombo Grace? Oo, tungod galipigaw ang bakanay. Muna nubo. Wala pa man di nakasulod sa aton ang ASF o fully hindi lang gid Bombo Grace, no? Amo, yes. Amo, kaya sa iban lang. Oo. Sige, wala sila kabaluguro nga ng nubo. Mga dodo ka, kasudod siya. Ah, okay. Ako gani, wala ko kaya balungan ng nubo. Kaya wala ko di kadto. Uy, naman di ka kadtong. Sumbatan ko ni mama. Mayo pa magsay. Bali, 1 week pa lang ni sa pagkato ko sa iba yung mga nagabaligya sa baboy diri sa may ay ito, Libertad Public Market. Si ang balila lang nubo 330 to 340. So wala mas lagalayo ay sa presyohan ay no kay diri man lang talo paray. Ano ba Gani? mo, sir? Ano daw Carneho. Kilala mo ito tingog? Tabok pala. Tabok pala si Tito. Nagabakal man siya. Kahit si Tito, nagkakarinderya. Dira mo, Bombo Grace. Dira Yes. siya nagabakal baboy. Yes, bumugay. Mm-mm. So, diri man si Tito kabakal. Diri ka to kabakal, no? Diri ka kabakal, no? Diri ka. Boy, baklan mo? Baboy. Karne. Baboy ka karne. Tama na lutoon mo? Ano yung luto mo? Kutsigan. Ay, kala. Ma'am, kutsiro ka lang, kutsigan. Okay. Niluto si ma'am mo. Ma'am, ang baboy na ginakuha mo, may paglain. I mean, sa mga ginakuha, ano pala? Napunta ka sa ila or lang sa Sige, yan, kung kaya ko yan. sige ka na. Then siya gakuha, Bombo Grace Supply. Yan na yan. Palitin. Ano yan? Pwede na siya. Sabutong ka. Nasayang mo sigiri kay Tam. Dili na sa bakal. Okay. Halika una sa ka pa. Una, di kami kakuayan mo. Mga gaya, Wednesday ka. Balik ka na yun. Mga oversize, may na yan. Oo. Aware ka man nga may kaso sa ibang lugar, hindi sa ato. Walitin na din naman. Mabulog yan. Kasi kung madala sa sinto mo, dito ka makalpi ako. Maguba ko sumer ko yan. Anungan. Yan eh. Ang ginalungan. Anungan. Yan tao. Anungan. Yung bakali. Oo, kay Pati. Pagkapon di ka magalo. Nasugod ba lang? Huwag sila. Oo. Ay, wala kaya kagit. Ay, sabon. Yan ba na? Ay, amin na nasugod. Tingkong ba kayo? Ay, maluoy ka man. Ayun ka lang. Ay, naman yung isa na maluoy ka man. Isa may bit naman mo. Hindi kami nagpapalong mo nila. Nga madura ba lang? Hindi mo kung gila ka na maklong. Kami na yan. Kay, wala sila kwarta nga. Kaya may tao, bigyan nga muna. Ay, tinahan pa siya. Di nang kayo babaw niyo. Diba may ara kita sang kaso ko sa Bicol Oriental. Oo, kabaloan. Oo, may apat man. Pero mambal mo siniwas, siguro mapektuhan naman. Naman kami ha, puro tayo dinapuyan, di kumamong, hindi na natin mabot yan. Oo. Ano mo na yung number one, kung yun mo na yung posible, Lloyd. Yes. Wala na yung posible sa Oo. hindi magkakot ha, kung hindi, pag hindi kami katibawas, hindi katibawas.
sa ako na man, no? Mo Grace, Yes, Bubusay. kasang tiyempo bala nga nag-pick gid ining ASF, kamusta tong baligyanay nila ni Ma'am sang baboy sadto? I'm sure natin ko ang dito likas sa Wala, sabi ko sulod or tag. Oo, outbreak. Ano nga, isa. Natin ko ang dito. Ilan mo kapertiyan? Orle? Sa ba dito? Di tayo mo na ni Manok. Hindi mo lagi sa bayad ya. Tayo lang dalawa dito. Ahay. Di wala gito ng bayad. Yata, anak-anak. Kaya hindi dyan, iba yung naman bayad. May iba dyan, wala dyan. Hindi mo na mapili. Importante ka makalam ni Daan nga. Kaya hindi. Hindi ko naman. Kaya kung galing nga pangutang mo. Sige na, hindi ka Manila. Hindi ko siya dito. Intindihan na lang ko. Intindihan na lang eh. Yes, I think sa buong bulan sa Agosto, pili ka doon. Di ba? Ibang ay okay man. Sulaing gitu ligat berjus nga bulan, June, July, gabi gitu ya. Nagbayon gitu, okay, paling gali, instrument. Oo. Papasan tawar, sulaing. Sa buong Agosto nga tigkariwi, okay lang man? Amo man jako ni, tarong-tarong na lang ni, daw sobra pagigani sa mundo. Okay, nag-class. Nag-klase na. Oo. Bombo Grace, Oo. Yes, kung bagay. ti subong nubo no or madutay ang demand kay ti sa nasiling ni Ma'am Iban na nagkatipid anay kay ti bago lang tapos enrollment bata lauman pagid damang kota siya big sa ang pagnubo pagid sining presyo sa baboy sa sunod nga mga semana. Oo. Mama nung in-expect karta, ma'am, sa dasong semana, mama, saka pressure, manubo, ang pressure sa baboy. Ano bu, pag ginaguro, Mga pila? ulo na lang ni ba? Sabi ko ba ni, 200 na yun. Ano? Manubo po dyan. Mga matamatag, 5 pesos sa kapitana. Malima. Oo. Hasta Kay na hasta mag 300 Bombo Grace. Ito mo dyan? Okay na ining matamat na nga pagnubo, at least makalabot siya, 300, hindi naman sakit. Yes. Kung kumparar natin sa 400, no? Sang tinalikdan. Sige, Bombo Grace, thank you. Kaya kay Ma'am, kag balikan ka lang namon sa pila man ka mga police reports. Ma'am, thank you, kid naman. Oo, sige. Vamos a ir, Yes, ano? Salamat ako na Mamorsay. Yes. Mamorsay, sa Laguna Federation may section sa 90% public market, illicit obligation, and most trusted radio network in the country, Bubonadyo, Philippines, sa Radyo. Bumbo! Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa pagchekyar no sa presyo sa baboy sa merkado, partikular na dito sa May Libertad Public Market. So, nagnubo ang presyo sa baboy, naganubo no kada semana sa karon 330 pesos to 340 pesos na no ang baligyanay dito sa May Libertad kada kilo. And tipadayon nga nagahimo diri sang tikang ang aton nga provincial government no mga restrictions bala no agod nga indi kita diri masudlan sang another na naman nga kaso sang African swine fever kay ti sa nasiling tanan no subong wala lang gid dugay kita naka-recover man sa halit nga gintugas ning ASF sa aton nga swine industry or sa aton nga hog industry no sang tinalikdan nga tuig. So sa karon na dapat hugton gid ang aton nga seguridad no agod nga hindi kita diri masudlan sang panibag-o nga kaso no agod nga mamintinar man ining baligyanay no sang baboy sa merkado. Philippine Standard Time, 59 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, magpakigangot kita sa atong Bombo International News Correspondent direkta sa United Kingdom. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation.
Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim. Standard time 3 minutos ang nakaliga sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan Bombo Reports First Edition. Duha ka mga Filipino nurses ang naapektuhan no, nagikan ini sila sa United Kingdom National Health Service nalakip sa mga biktima no sining nagapadayon nga rayot dito sa may Sunderland, United Kingdom. Kamusta naton ang sitwasyon live with our Bombo International News correspondent si Sir Ramil Isugon direkta sa United Kingdom. Sir Ramil, good morning from the Philippines. Maayong gabi dira sa inyo sa United Kingdom. Imo makaupod subong si Bombo Jairi de los Reyes. Sir, kamusta dira sa karon sir ang sitwasyon sa inyo kag pwede kita sir makatagalog para sa aton nga national news? Yes, ngayon Bombo Jairi, by the way, ang oras dito sa amin alas 10:04 ng gabi sa Lunes pa lang, no? Kasi medyo ahead kayo dyan ng 7 hours. At ngayon, this day, ito yung pinaka-mainit na temperatura dito sa amin na nakaregister kami ng 34.8 degrees centigrade for the whole year. For the first time sa tuwing ini Bombo Jairi, ito yung pinaka-highest na mainit rin kay summer pa lang kami. So with regards sa yung katanungan, sa ngayon, walang ipinahayag na mga masasabi nating comment about sa National Health Service dito sa amin. Yun lang ang pinahayag ni West Streeting, yung Health Secretary na may 2 nurses na Filipino nurses doon sa may Sunderland na inatake ng nagra-riot o nagsagawa ng disorder. So far, wala silang
masasabi unharmed itong dalawa, pero na-terrified ito sila, parang na-shock sa ginawa ng mga nagra-riot kasi while they are augmenting na pumunta sa hospital kasi maraming injured that time nung naganap ito Bombo Jairi nung August 2, which is Friday, na sila sana ang mag-augment doon sa hospital kasi maraming injured na mga pulis at ibang civilian during sa riot na sinagawa ng itong tinatawag na EDL o English Defense League at saka itong tinatawag na against immigrants dito sa UK. So while they are on taxi, sila ay babato, they are throwing by stone and other things, hard object, no? Kaya yun, shock sila sa nangyari at very parang sabi natin talagang masyado ang kanilang takot sa nasabing nangyari. Ito ay naganap sa may Sutherland City. Ito isang city, no? Next ito na isa sa pinakamalaki doon sa may part, malapit na ito sa Scotland, ilang hours travel. Isa ito sa malaking city dito sa England. Next I'm talking about sa boundary, next Newcastle. So if you are from London going to Sutherland City, magta-travel ka mga almost 1 hour and 15 minutes by plane. So medyo malayo dito sa amin. So far, yan, kinundi na ito ng aming health secretary na si Streeting na the people behind the attack brought enormous shame on our country. Kasi ito ay mga masasabi nating nagtatrabaho sa hospital sa mga may sakit, Bombo Jairi. So, with regards sa latest, ngayon kasi wala nang riot. Kasi may counter-protest ang sinagawa last week, yung pinakamalaking protesta, yung tinatawag nito sa amin na anti-racism protest, na sila ay against sa mga nagra-riot. So, nagsagawa sila ng malaking riot sa malaking mga city dito sa UK, sa London, sa Birmingham, at sa iba-iba pang lugar, no? Sa may masasabi natin sa Liverpool, sa Bristol, sa Manchester, kaya medyo nawala itong nagra-riot o nagsagawa ng disorder. So sa latest na isinagawa o report ng aming Prime Minister at kapulisan, umaabot na ito ngayon, Jairi, sa masobra sa 975 as of this day na katao ang napang-arrest o dinakip. May kaugnayan sa violent disorder sa ilang lugar dito o ilang towns and cities sa UK. Samantala, umaabot naman sa 550 na charges o kinasuhan, no? Na for different offenses ranging from theft, antisocial behavior, inciting violence, online, attacking police officer, or throwing stone or missiles. Itong missiles na sinasabi ko ay parang fireworks ito na sinisilyan at saka inihagi sa mga police or police patrol or vehicle na karoon ng damage or injury sa mga police. Then, riot disorder, criminal damage, and inciting racial hatred. So, yan ang mga kasong harap ngayon yung mga taong na bigyan na na arrest at na file ng charges. So, sa mga kapulisan, umabot din ito ng 104 na mga police officer ang injured o na-hospitalized na mayroong mga masugat doon sa riot. Samantala, tinatansya na umabot din sa 30 ang convicted
na una sintensyahan sa dahil sa riot at pagkatapos their imprisonment, ang kanilang pagkabilanggo kung mapatunayan ito sila, umabot from 20 months to 3 years. Ang pinaka-latest, kanina lang, pinalabas na may involved dito na isa ring na charge na ang pinaka-youngest na bata, boy, 12 years old, na convicted ito sa ngayon at saka naghihintay ng kanyang sentensya sa may Manchester City Magistrate Court sa darating na September 2, Humbo Jaire. Grabe, gali sir, no? Kalapad, gali sang riot, dira. Imagine na 900 plus ining na aresto and isa mang kagatos nga mga kapulisan na ining napilasan sa nasiling mo sir, wala gid man gali physically sir no nga nahalitan or napilasan ining mga Pilipino, duha ka nurses, pero doon nakaagom sila sir sang trauma, no? Nakaagom sila sang trauma and ginkulbaan gid kay ginhaboy nga daan sang bato ining ilang salakyan na so far sir sa karon ining ilang sitwasyon na unharmed ban sila no, wala pa gid man dira further information nga napagwa sa inyo natuoy sa sitwasyon sa ining mga Pilipino. Pwede na tumatagan sir sang background ang aton mga kabombo kung ano gid ang ginhalinan na sining riot dira sir, pwede na kita sir makahiligay nun. Nag-umpisa ini bombo Jaire. Isa ka sa lapot na Cebuano sa Binisaya sa Mindanao. So, ang paano ini nag-umpisa ang ining riot dere sa UK, nag-umpisa ini sa July 29, Lunes nga adlaw sa aga sa may Southport. Ini sa may unhan sa inababaw nga part sa North Wales, pero part ini sa England, malapit ini sa Liverpool. Ang Liverpool mong po, Jaire, amo na kay naka-attach dira ang pangalan sa Beatles wala nga band, dira na sila naka-star. So may isa ka 17 anyos nga lalaki nga nagsulod sa tong adlaw sang Lunes, mga alas 11:47 sa udto sa isa ka dancing class sa kabataan nga mga kabataan nga kababaihan, ranging ang ilas ning edad from 6 to 10 years old. Kag iya nga ginpangbuno o ferocious life attack sa sila nga mga kabataan. On the spot, duha ka mga bata ang napatay. The following day, napatay pa gid ang isa, tatlo tanan ang napatay. Then naglapot sa napulo ka mga kabataan ang napilasa, no? Kag ang iban malubha nga ara sa hospital. Then ang ginkilala kag meron ginhold niya pangalan sa siling nag-attack kay minor diri sa amon. Pero ang court hatag sa iya siling ruling nga dapat ipakilala ini nga bata kay damo sang galagaw sa online nga fake news nga amo ining nag-ignite o kung nagsugnod agad nga mag-riot ining EDL o kung English Defense League o kung far right nga ila ginamatyag nga ginaprotektahan ang mga puti diri sa UK. So amo ilang natabo, tatlo ang napatay, napuro. On that day sa hapon, nagkanto ang amon dito nga Prime Minister, nagpaabot sa ilang mensahe, kaupod sa amon nga king. Ang amon king wala nagkanto dito, pero naghatag siya sa iya sini nga mensahe sa kasubo, kag pag-ugyon sa natabo. Then, following sa aga sila, Bombo Jaire, nag-gather ini ang ining far right o kung ginatawag nga English Defense League dito sa lugar. Bangod kay ginakuno-kuno sa online nga ang nagpamuno nga bata isa ka Muslim kag subong man isa ka immigrant o kon asylum seeker sa una abi nga naghalin sa Africa, pero natawo ini siya sa Cardiff, Wales. Then nag-move siya o kon nag-transfer sila dito sa nasambit nga lugar. That's why amo nang ginumpisahan nga nag-gather ining ginatawag nga may malawong may ara dito sa grupo sa ginatawag nga EDL, English Defense League o kon far right, nga
against ini sila sa mga immigrant, sa mga kadto diri kaya sila nila nadulaan sila sa trabaho. So ginsindihan nila ang guba nila, gitry nila gubon ang moske, gina torch o kung gina sindutan nila, daw butangan sa kalayo bala, sunog nila ang isa kasalakyan nga ara sa tupad sila, kasubong man sa nag-umbet ang mga pulis, nagdamo ini sila, kagin sumunog man nila ang isa ka police patrol. Then pagkatapos sila bubudjari, sunod-sunod na ini nga naglapta, nagalapot ini sa following day sa 30th of July sa may halin sa Southport, nagkanto ini sa Hartlepool, sa Manchester, dere sa amon sa London, sa Aldershot. The following day sa Augusto, amo ini nga involved dere ginatak ang duha ka Filipino nurses sa may Liverpool sa Sutherland. Kaga nagdako sa August 3, naglapot ini sa Belfast, ang Belfast capital ini sa Northern Ireland. Naglapot sa Blackpool, sa may Hull, sa may Nottingham, sa Bristol, sa Plymouth. So nagadako hasta ini nagtapos ini sa Miyerkules daw last week. Sa Miyerkules ang gabi, bangod kay nagkapila na magpatigayon ang amon sila nga Prime Minister sa ginatawag nga emergency cobra meeting, isa ini kapadako nga meeting nga ga-involve sa mga top official dere, agad nga matap na ini. So the same time, nagkibot nga nagtipon ining ginatawag nga anti-racism protester, nag-counter ini sila, kang naghiwat sa pila kadako nga rally, libo-libo ka mga tao, pero peaceful ini bobo jari ha, gina-emphasize ang peaceful ini kailain ini nga rally para maproteksyonan proteksyonan nila ang mga ginaistaran sa asylum seekers kay ginabanta nga atakihon sa far right. So bantay ini sila, kag at the same time may mga placards ini, pero peaceful ang ila sila nga pagpatigay nga demonstration. That's why nga nadula ang far right kumbojari. Amo inang natabo nga naghiwat then ang amon sila nga Prime Minister para pagid nga dako ang penalidad, nagmando ini siya sa quick resolution sa mga napasakaan sa kaso. So that's why madamo dayon ang na-convict ka bubujari kay daasig lang ang korte sa subong ang korte diri sa amon sa mga lugar nga ginahiwatan sang riot ang masako sa paghearing sa mga sining mga nakakomiter sa damage to property, violence against sa mga pulis kaga iban pa. So madamo na ang na-convict no kaga natalana na ini sila nga sentensyahan. So amo ila ang rason din na ikaduhang rason nga nadula ini sila nga daw naglaylo ini sila sa pagpatigayon sa riot kag disorder sa UK, bangod kay ang amon sila nga Prime Minister kag ang amon nga national government nagpain nagbutang sa mga 6,000 ka ginatawag riot trained officers across the country agad ka magtapna sa ilabong pujari. So subong gali sir nagtahaw na no ining riot dira no ining ginamo dira sang mga far right nga nagapamatok sining mga immigrants man. Subong sir ano dira ang abiso sa inyo sa Philippine Embassy, may mga tikang man dira sila after sining pagka involved sang duha ka Filipino nurses? Yes, ginapa naman nagpatigayon ng amon sila nga Philippine Embassy diri sa London sang advisory nga kung mahimo hindi magkanto sa mga lugar nga posible nga sila magkapatigayon sa rally o kung riot man o kung disorder ining mga far right o kung members ng English Defense League. Bangod kay hindi safe. Bisan ako bumulgari nga wala na kita katuig diri, mga 23 years na kita diri sa UK, kag at the same time citizen kita diri sa UK. Hindi man ako safe kung na matabuan ako bingay may ara sa demonstration ining far right kay bisan mga itog diri ginatakin nila mga Asian
nga matabuan ara ka ginasunog nila Bobo Jairi ha ang mga salakyan, mga lugar nga magya nila, smash nila ini, ginaguba nila. So that's why nga amo man ini guro nga wake up call sa mga nagpatigayon sa rally agud nga mo protektahan ang ila sini nga property nga nagpatigayon sa damo kayo nga naga-protesta o kung kadto sa dalanon nga mga ginatawag nga nag-counter ini sila balos ini sila o napakita sa pwersa ini ginatawag nga anti-racism protesters Bobo Jairi. Sir Ramil, thank you gid sir sa paghatag sa amon sang update no natuhoy dira sa inyong sitwasyon. Halong kamo dira sir, basi may hara ka gusto tamyawon? Yes, ginatamyaw talaga ang tanan no labi na dira sa Gibras ato mga kilala kag gusto bang mandra mismo sa Sebaste sa nagapamati no nga halong man kita permit sa aton sini nga especially sa ato nga ikayong lawas. So direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo International News Correspondent Ramil Isugon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo International News Correspondent Sir Ramil Isugon sa paghatag no sa aton sang update na tuhoy sa sitwasyon didto sang riot no sa United Kingdom. Grabe gali ining mga protesta man nga ginapatigayon in mga riot no sang far right didto sa ila kay ti ano gid ya violence gid bala no, imagine na masobra 900 na ang naaresto, so linibo ining nakibahin sining nasambit man nga riot and unfortunately no mayara kita dito sa nga duha ka mga Filipino nurses nga thankfully wala gid man na pilasan physically, wala na harm, pero syempre ikaw man abi batohon dira ang imo nga salakyan hindi ka makulbaan no, hindi ka makibot, hindi na makatugas sa kadlok sa imo. So far mula nang tikang man sa Philippine Embassy no panugyan didto sa mga Filipino nurses sa mga Filipino community no nga as much as possible ikawan ining mga areas no nga posible patigayunan sa riot kay di sa karon nagtahaw na no nag-stop na ining riot man nga ilang ginapatigayo kanito parehas man bala sa Estados Unidos nga madamo man ang nagapamatok sang presensya sining mga immigrants dito sa may United Kingdom. Amo man na ang sitwasyon, especially nga daan nga may nagluntad pa dito nga pagbun-anay nga ginalantaw ining suspesado isa ka immigrant kag isa ka Muslim. Tindo ka ano siya bala no racism siya nga klase sang riot kiti ginapangguba to nila pati ining mga mosquito ginapang-atake nila no, which is hindi naman insakto no, violence naman wala man sila isang pili sa ila ginapang atake. So mga kapadayon lang kita no sa pagkuha mas ang update dito sa aton nga mga Bombo International News correspondent, but so far sa karon nagtahaw na no, and ginahimoan man santikang sang gobyerno dito sang United Kingdom agod nga hindi na masulit pa no kay di kadamo dire sang apektado, especially ang aton dito nga mga kauturan nga mga Pinoy nga nagatrabaho man lang sang mahilway no sa luwasang pungsod. Philippine Standard Time 24 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang agay nga gawa nato ng report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. May reaksyon diri sa bahin man sa education sector no sa bahin sang principal sang Anduman Elementary School natuhoy sining proposal sang Senado nga limitahan ining holidays no sa aton nga pungsod. Bombo Grace, please come in. Tag mga kabombo, disagree diri ang isa ka principal sa Bacolod, si Sir Leo Seralvo sa sining pag-limita kuntani sa Senado sa holiday nga numbers of holiday sa pungsod tag ambalya ti kadamo-damo pa sang mga dapat unahon aside sa pag-puhin sini kuntani o na paghilabot sini sang mga holiday sa pungsod. Kay sa tutuod lang o sa bahin sang edukasyon, Bombodsay,
damo gid sang kulang. Tanya mo na ang unahon, kaga mo na ang dapat nga tun-an kag mao man nugol sa mga adlaw makabanting tani ang pamilya, pati mga malundo naton, makaupod ila pamilya, samtang mayara sa holiday, Bumbochaire. So, amo na siya ang pila ka mga ason man sang ang principal nga si Sir Leo Tralgo sa Hanamanan Elementary School 2. So, atong namatian ang iya sining reaction. Sang Pilipinas nga dapat naton nga tutukan. Oo. Natingala kita nga daw amo ini ilaging tagaan sang prioridad. May pronouncement ganito sang nagligad nga sa sininang bulan maganubo ang bugas ng 70 pesos. Oo. So until now wala man gani matigayon. So dapat amo ning ila dapat tutugan no nga mapadamo naton ang production sa aton nga humay, paano kita makabulig sa aton mga nguma, sa mga pigado nga mga kasuguan tani nga makaalibantar sa kapigadohon labi na gid sa sitwasyon sa mga manunodlo. Na kulang kita, kulang classroom, wala pa repair. Dapat amo ning ila ginapangitaan sang budget kay amo ning atong gid nga problema sa bilog nga Pilipinas ang edukasyon. So natingala gani kita nga daw amo gining ila ya ginakutibaw kay this is already alo kasuguan na ini. Oo. Kay we defeat the purpose. Kung buhina naton kay kung magsilik ka nga holiday, amo ini this is to get away from your work, from stress. Na dapat i-enjoy man sang isa ka empleyado sa iyang pamilya, isa pa ganito hindi kasi ni mag-enjoy kay ang holiday mo. Imbes nga maglagaw-lagaw ka, gapanlabaman kita. Yes. Ginagamit natin sa mga hilikoton sa sulod sang panimalay kita ni it's time to replenish and rejuvenate and recharge. Pagkatapos sa mga ulobrahon nga adlaw-adlaw naton sa aton mga tagsaka trabawan. So kinahanglan sang empleyado Bumbugres nga magpahuway kiti hindi man sila karabaw mo. Oo. Inang ginalagaw mo gani ang ido, ikaw pa nga tao nga hindi maglagaw-lagaw. Ma-refresh mo man balang ka ugalingon nimo. So ilang atikang sini totally disagree kita na hindi nagakabagay sa empleyado nga ang holiday hindi man niya sunod-sunod talagsa man ni sa Malaka sa kabulan duwa ka holiday kag in fact nadumduman naton sang ang aton presidente daw si Gloria Macapagal Arroyo pa nga kun ang holiday gani Webes ginabalin niya Biyernes agudto nga magsunod-sunod na bala nga makapahuway gid ang mga empleyado sang gobyerno kag sa pribado man ginahimo niya Biyernes para dalan lang Biyernes, Sabado, Domingo. Kay kung tapos ka panlaba, hindi pa magmala sa Sabado, may ara pa sa Domingo, makapamalan sa pagigka Domingo. Na amo na tani. So, hindi kita na namian sining propose ng mga senadores nga kung sino man nag-offer sini nga buhinan ang halisang aton nga mga trabahante sa pribado kag pampubliko Bumbugres. Oo. Sa bahay naman yan sa mga estudyante, nasubuan man sila kahit abuhina ng ilang holiday. Pisar pati, pwede man tani maka-add pa sila sa ila pag learn man mala sa eskwelahan. Pero ano ding pagtantaw mo sir sa bahin sa inyong pagtudlo kung na may mga buhin nga, I mean kung may buhin nga holiday bala sir, ma-double effort makamo sa pagtudlo. Well, ang aton subong sistema sa edukasyon may budgetary outlay na kita kinanglan sa first grading kinanglan maubos mo Bumbugres ang competencies para mag-exam ang kabataan hindi na sila magtangla pa sa kisame bala kay na leksyon mo na. Oo. So ang ginahimo sina nga may mga kasubong sinabi may mga holiday may mga contingency kita plan o kung may mga option kita nga ginahimo sina. Oo, sa bahin sa aton nga education Bumbugres no, dako man nga bulig ang holidays no sa mga manunudlo at the same time sa mga estudyante man although ginatlag naman to ni Senator Chis Escudero nga hindi pag buhinan ko no, ilimitahan lang hindi lang ko pagdugangan after man sining
backlash pero do sa payag din sa pila ka mga senadora do plano gid nila nga dayonon ini no Bombo Grace ining pag-propose bala sining nasambit nga agna so bantayan ta ni Bombo Grace. Thank you gid. Yes, Bombo Cherry. So, ang mga marita na nagikan sa patrol ni si Bombo Grace and the Baton para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Although ang ginatag naman sang Senate President nga hindi mo pagbuhinan, no limitahan lang hindi lang pagdugangan, pero kung ang tawon naton amo ginabalang kinahanglan nga dapat tutukan sa karon sa aton nga mga opisyales, kadamo dira kon tani sa mga hagna nga pwede maduso no nga deserve balatagan sa atensyon kadamo sa karon sa problema sa aton nga pungsod nga amo kon tani ang kinahanglan sa atensyon, time kag effort sang aton nga mga mamalidha no imbes ining paghilabot sang mga holidays. Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pasudlo naton ang aton nga mga sister station. Ginagapag-angot kita no sa atong mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha man kita sa pila ka mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, sa bahin man sa Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibon. Ining sa bahin sang mga holidays no isagid ini no sa ginaanuman no nakaangkon gid sa nga reaksyon nagikan sa naglain-lain nga mga sektor no although ginathag na dire sige ara na aton nga mga sister station. Morning, Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa syudad ng Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa mga nagapanguna namon diring mga balita, pati gayunon sa probinsya sang Siquijor ining signing ceremony sang implementing rules and regulations sang layi sang Negros Island Region o kon Region 18. Sunod diri kay Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo, posible nga mapirmahan ining IRR antes pa man matapos ang bulan sang Agosto. Sunod diri sa iya natapos na ang draft sining IRR kag ini ang ga-publish kag hatagan sang kopya ang mga opisyales sang tatlo ka probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Nalakip sining IRR Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang plano kundi inihamtang ining regional offices kag nakasugtan man diri ang pagpatindog sang mga satellite offices. Wala naman sa problema para sa mga empleyado sang region office nga sa iluhon kung natapos na ang pagpatukod sang mga regional offices. Wala naman sa problema kung wala nalakip sa 2025 national budget ining Negros Island Region bangod nga mayara pa sang nabilin nga budget ang tatlo ka probinsya nagikan sa budget subong nga tuig. Samtang ginamultahan diri no sang local government units sang syudad sang Sagay ining MT Mary Queen of Charity angot sa nag-awas nga molasses nga naglapta sa baybayon sang syudad. Sunod diri kay Bobby Togle ang Sagay Marine Reserve Resource Assessment Head, 800 metric tons ang sarang makarga sining tanker Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kaginatag lang sini nga wala na ula ining tanker apang nag-awas ining molasses. Itutay lang kag hindi gid man kuno delikado ining molasses nga wala man nagdugay sa baybayon bangod nga natunaw man ini. Bata nagabanugyan ini nga maghalong sa pagload sa mga products kaangay sang molasses kag oil agod nga wala sang problema kag wala sang may mahalitan. Samtang gindayaw man diri sang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental ang pagka-recover sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sang milyon nga balor sang suspected shabu sa magkasunod nga mga drug buy bust operation. Ini una nga naka-recover sang balor nga 2,040,000 pesos nga suspected shabu nagikan sa tatlo ka mga suspetsado dito sa May Lopez South Square sa Barangay Tangob, syudad sang Bacolod. Nasundan ini sang pagka-recover sang 1.7 million pesos man nga suspected shabu sa mag-live-in ang mga suspetsado dito sa may Purok, Uno Sisi, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Sunod diri sa Provincial Officer sang PIDEA Negros Occidental nga si Cornelio Espartero Jr. Hindi man masarangan sa isa lamang kahensya ang pagtapna sining illegal nga droga. So nagapanumdum ini nga nagakinahanglan sang all community effort agod nga mas madasig ang pag-aresto sa mga tawo nga engage sa pagbaligya sang illegal nga droga. Kapadayon man ang ginapaligayon nga drug rehabilitation efforts kag ginakalipay man sini nga nagasaka ang numero sa mga persons
who use drugs o kon mga PWOD nga nagatapos na sa programa kag naga-recover sa drug addiction. Amoy na so far, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kag mayong aga, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga dalagkuan man namon diri nga mga balita sa palibot sa namon sini nga probinsya, nadulaan diri sa Alinto ang isa ka panday matapos nga ti makuryente samtang nagaobra sang gutter sa isaman kapuluyan sa barangay Poblacion Sur sa Banwas sang Sigma. Ginkilala ini nga biktima kay Jimmy Labto Oloroso, 51 anyos, kag residente sa barangay Tumalalod sa Banwas sang Mambusawa. Samon sini nga pagpakigangot kay Police Senior Master Sergeant Ruben Francisco, ang investigador sang Sigma Municipal Police Station. Ginpayag sini nga sa pagtindog sang biktima, wala sini na talupang dana ang secondary war sang Kapelco rason sang iya sini nga pagkakuryente. Matasig naman ini nga ginrespondihan sang amon siniya nga katapos sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kag Sigma Response Team agod nga tagan sang pauna nga pagbulong antes nga ginpadangat sa ospital. So sa karon nagapabilin pa man ini sa Mambusaw District Hospital ang nasambit nga biktima para man sa nagakaigo nga pagbulong. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita, ginbawian gid diri sang kabuhi man ang isa ka senior citizen nga nabungguan samtang nagatabok sa dalan sa may barangay Agbalo, Panay, Capiz. Ini man ang base sa amon sini nga pagpakigangot kay Police Captain Ronald Tunugan, ang hepes sang Panay Municipal Police Station, sa diin nahibaluan nga ginkilala ang ining biktima kay Federico Bulante, 81 anyos, kag residente sa barangay Agbalo, samtang ang ginapayag driver naman sang motorsiklo ang ginkilala sa kay John Paul Biclar, 18 anyos, kag residente sang Sitio Andaya, barangay Takas, Pontevedra, Capiz. Sunod diri kay Police Captain Tunugan nga base man sa mga nakakita sa lugar, madasig sunod diri ang pagpadalagan sang driver sang motorsiklo sang natabo ang among insidente. Kaya ko na amon diri nga matandaan nga nag-angkon gid diri sang pilas man sa magkatuway nga parte sang lawas ang biktima kag ginpadangat sa Rojas Memorial Provincial Hospital para man sa nagakaigo nga pagbulong subong man ang driver sang motorsiklo nga ginpadangat man sa isa ka pribado nga ospital. So sa karon wala pa man diri nakahinala ang magtimbang nga bahin kung ano gid bala ang masunod nga desisyon matapos ang ining nasambit nga insidente. Gani mensahe na lang diri no sa mga panayanon nga bangod man sa sining mataas nga kaso sang vehicular accident sa ila siniya nga banwa, ipabilin gid nga maghalong samtang nagamaneho kag indi pagkalipatan nga magsuksok sang helmet sa tion sang ila siniya nga pagbiyahe. Sa katapusan namon diri nga mga balita, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, na kumpiska sang amon sini katapos ang Panay Municipal Police Station, kaupod man ang Municipal Environment and Natural Resources Office Panay ang 30 kilos no sang nagkalain-lain man nga isda matapos ang ining ginpatigayon man nga Seaborne Patrol sa kalalawran nga sakop sang Panaya. May baluan nga dakop gid diri sa akto ang mga individual nga nagapatigayon man sa nga illegal nga aktibidad o kon ining ginatawag nga pamo. Dugang pa nga nakumpiskar man sa nga mga otoridad ang isa ka unit sang pump boat nga nagabalor sang 100,000 pesos, isa ka unit sang kubuta diesel engine na trio nagabalor sang 20,000 pesos, fishing net with the complete accessories nga nagabalor naman sang 200,000 pesos, kag maso minus sa 30 kilos sang nagkalain-laing isda nga nagabalor sang 6,000 pesos, kung sa diin ang mga nakumpiskar ang may grand total nga 326,000 pesos. So ginlapas sa mga ini ang Municipal Ordinance Number 03-02 Series of 2003 kag sa karon yara naman ini sa paginakop sang Menro Panay ang mga nakumpiskar para man sa nagakaigo nga disposisyon. Amon so far ang mga balita namon diri sa amon man sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat, Bombo Sunny May, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning,
Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Radio Iloilo Bacolod kag Rojas. Ang mga nagapanguna manamon nga balita diri sa may banwasang Kalibo kag kabilugan nga probinsya sang Aklan. Patay diriho ang isa ka lalaki matapos nga malunod ini sa suba sa barangay Tugas sa banwasang Makato. Ginakilala ang biktima nga si Joel Tumanon, 38 anyos, wa isang asawa kag residente sang sitio Langahag, barangay Tugas sa banwasang Makato. Sa nakuha nga impormasyon diri sang Bombo Radio News Team sa pamilya sang sini nga biktima, sang adlaw sang Domingo lisensya ini nga magpangisda dira sa nasambitan karon nga lugar kag diri gina-expect nga ini mauli sang aga Lunes pagkahapon tani, Lunes nga adlaw magauli ini, pero waay nakauli kag amoto nga ginkabalak-an sang pamilya kag dire gina-report nga ang iya nga ini nga biktima waay nakapauli. So kahapon man sang aga tinakit-an na lang ini nga waay na sang kabuhi kang nagapalutaw-lutaw na lang sa tubi, nakit-an sang isa ka mangingisda kag didto na hibaluan nga ini gali nga nasambitan nga biktima nga si Joel Tumanon ang nagalutaw-lutaw to sa nasambitan nga suba. Dire gina inform ang pamilya kag confirm dire nga ini gidman nga si Joel Tumanon ang nakita to nga waay na sang kabuhi. Ginapatihan nga waay man sang nakita nga mga foul play nga while gin-check sang amon sang aton nga otoridad sang Makato PNP kag ginapatihan sang pamilya nga gina-atake ini no sang iya sini nga sakit nga epilepsy or ini nga kulo bala. Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa pihak nga parte sa dugang panamon diri nga balita, nag-ani man sang pila ka mga komento, hindi mabalaan kon inibala para at least makayuhom, makahibayag inang aton nga mga makabasa kang makareact, makabasa sa sining nga mga ginpost ang isa ka netizen through social media nga sang ka delivery rider diri Bombo Radio Western Visayas ag nagpost sa social media nga diri ang caption bala is daw hindi mayo kay man may isa ka persona or nag-order online diri Bombo Radio Western Visayas, kaging gamit ya hindi pangalan sang tawo kundi pangalan sang ido diri Bombo Radio Western Visayas. Ti amo na ganang ginahambal makalamot balang daw sala man ini sang nagbaton sang order kay man sa subong nga panyempo kadamo ang nagapaloko through social media basi kun scam bala. Ang natabo dire nag-abot ang ginorder to nga parcel. Ang nakabutang nga pangalan dire daw mahibayag dire ang makabati bala. May ayam sa karsada nga ang ngalan niya is Taki, no? Taki, pero kumpleto ang iya nga address, Puro 4 Francisco Street, Maluko, Ibahay, Aklan. Ugaling ang makalamot diri Bombo Radio Western Visayas, sino man abi bisan ang grade 1 section 11 pag ini nga pangalan ang mag-order sa imo, ayhan i-accept mo bala or ipadala mo kung amo sini ang pangalan sang naga-order. Nag-ani gid sang komento kag madamo diri ang nag-share sa sini nga gin-post sang isa ka delivery rider nga ginkilala nga si Steve Herbert Rotel, no? Delivery delivery rider para lang gid at least ini siguro ang purpose diri para ma-aware ang publiko, especially sa mga nag-order online, nga maging aware gid especially sa mga nag-order kag sa mga address nga ginahatag sang mga nag-order online. Samtang sa dugang panamon nga balita diri sa may banwasang Kalibo diri sa amon nga may probinsya sang Aklan, kagabi man alarma man ang pila ka mga residente didto sa may banwasang New Washington matapos nga gindayo nag-alabutan ini nga ginasugid nga pukyutan. I don't know kung ano ini nga tawgon dira sa inyo, pero diri sa amon pukyutan ini nga klase bala sa mga insekto nga pwede ikaw nga suguron kag makahatag sang problema bala sa imo karon nga ikamayad nga gawas. Ti ang amon nga municipal
Environment and Natural Resources Office or amon nga Menro New Washington, BFP New Washington, MDRMO New Washington, and even ang mga pulis hiwat sang pamagi o naghimo sang pamagi kung paano tumatabog ang pukyutan nga mismo gid sa banwa, no, dira gid sa proper balasang New Washington. Kaya ang ginakabalak-an base kung makaapekto kag madamo ang maapektuhan diri, gani naghimo ang amon diri nga mga otoridad kung paano bala mapahalin sa lugar kag magpalayo, kaya tuman gid ka delikado sa mga resident and even sa mga nag-aagi dira sa nasambitan karon nga lugar. So madinalag-on man nga napahalin ang ining nasambitan nga pukyutan kag subong is naging maayos na ang sitwasyon didto kay man ka gabi daw malapiesta to kag gabi ang mga tawo kay nagguluwaan matapos nga makabati sila sang hindi amo nga tunog kag ulihin na obserbaran nga amo gali ang pukyutan. So far ang mga balita namon diri sa may banwas sang Kalibo kag kabilugan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolense. Madamo gid nga salamat Bombo Welp, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ginpaidalom na diri sa state of calamity ang syudad sang Pasig bangod sa dengue outbreak. Tisano diri kay Pasig City Mayor Attorney Stephen Palmares nga 44 sa 51 ka mga barangay sa nasambit nga syudad ang naka-record sang mataas nga kaso sang dengue kag tihumalin sang January tubtob August 8 mayara na sila sang 327 ka mga dengue cases nga na-record sa nasambit nga syudad. Kag tibangod sini na desisyonan sang Pasig City Council nga magpasar sang resolusyon nga nagadeklara sa syudad sa state of calamity kag mahimo na diri nila nga magamit ang calamity fund sang syudad agod nga ti makabakal sang mga dengue kits kag iban pa nga mga makinarya agod nga ti matap na ang pagduging sa mga lamok nga among ginatunaan sang dengue. Nagumpisa naman ang ining pagtaas no sa dengue cases kasunod sa nagligad tublang ating ululan, pero tido wala naman hindi naman ni seasonal kun magkabigon kay timangin kun subong tigrinit amo man sa gyapon mataas man sa gyapon kag tidamo sa gyapon sang lamok. Samtang sa dugang panamon diri nga balita kaangot man no sa sining diri plano man sang probinsya or sang Iloilo nga mag-declare sang dengue outbreak. Iti last nga dengue outbreak 2019 pa kag ti subong nga 2024 madamo no nagtaas na breach na ya ang alert threshold kag ang epidemic level kag ti mataas gid katama ang ang record sang probinsya sang Iloilo when it comes sa dengue cases kag kun sa diin mayara na sang 6 ka mga napatay diri sa Iloilo province kag ti may imanugsulod na naman nga mga record rin nga bago nga kaso sang dengue. Di ginalauman nga magdamo pa ni nga magdamo ang ginahulat na lang Ginoo sang Provincial Health Office kay nagpasa sila sa Department of Health sa situation report dari sa probinsya sang Iloilo kag ti kaso nga ti ma-recommend gid man ipadayunon kag ti makadeklara man sila sang state of calamity. Samtang sa dugang panamon dari nga balita hugot dari nga ginkondena sang bayan kag karapatan panay ang ginapatihan nila nga ti indi kuno makatawo nga pagpatay sa 5 ka mga ginatudlo nga katapo sang rebelde nga grupo sa natabo nga encounter sa may barangay Aglunok, Banwasang Kalinog. Kay ti sunod dari gani kay Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sang Bayan Panay, nga dako ang ilang nga pagduda nga may natabo nga pagpang-abuso sang puwerta sang militar sa mga napatay nga mga rebelde. Kay ti base sa sitwasyon sa ila sang lawas sa mga biktima tuman gid kadamo kag dalagko ang kapilasan sa mga rebelde, partikular ang igo sa luthang sa ilang nga nawong ginasuspetsahan nga mga pilas tugas ang pagkabuno mga bali nga mga butkon nga ti patimaan nga dugin torture kuno kag ti ini maathag nga violation sang laws of war. Kag ti ini man rason kon nga ginapanawagan nila sa Commission on Human Rights kag sa tanan nga human rights defenders kag advocates nga magpatigayon sang investigasyon. Pero ti balik-balikan ko lang ni ang dengue kay dari sa Western Visayas, Bombo Jairi, ang Iloilo Province gidring may pinakamataas nga kaso sang dengue kag ti ini gani no ginpakigangutan ta ang
Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer dari namon na kag tisunod diri sa iya maumpisa gid lang niya ang pagtapna sang lamok pagduging sang lamok syempre sa sulod sang panimalay kag bilang kita bilang tagbalay man Bombo Jairi. Insakto gid Bombolinsi no, dapat kuntani ang tagsa-tagsaman bala no ka mga pamalay no, personal na malandira nga initiative man nga pagpanglimpyo sang aton dira nga mga ugsaran pag-dispose abi sining mga tubig na bala no ining mga ano dara posible bala nga itlogan na sining lamok Bombolinsi aside dira sa ano man sa initiative man abi sang tagsa-tagsa sa ilang mga puloy-an sa ilang mga ugsaran nami man Bombolinsi kung ma-remind sila bala no sang mga opisyales man abi sang barangay manami man kuntani ko na kada semana dumayara man sang clean up bala nga padigayunon man sa kada barangay agod nga malikawan man ining pagsaka sang kaso sang dengue bisan na panglimpyo lang dira bala no Bombolinsi, let's say abi twice a week o kuna once a week or kada weekend lain gid abi Bombolinsi kung mayara bala sang reminder o kuna aktibidad man bala no nagikan sa mga barangay or sa bahin abi sang sangguniang kabataan agod nga ma-remind gid kag ano gid duso gid bala ang tagsa-tagsa nga mga responsable man kiti para man ini sa kayuhan sang tanan Bombolinsi. Amo gidi, bala amo kung kaysa nga daan, kita bilang tawo dari kag titagbalay, why tapayan na practice ang mga dapat kung tani ginaobra taman lang sa sulod balay mo kinanglan pa yang liwat-liwaton kita kag i-remind kita para nga madumduman ta kag mag-iho kita Bombo sa anime. Amo na gani Bombolensi no, ang isagid sa pinakamabudlay bala nga ti. Actually kun aton nga lang tawon mahupos lang gid himuon ang pagpanglimpyo mo kaso gaulat lang gid kita ya nga i-remind pa bangod man sa sining pamatasan tabala nga pag tinamad nga bangod man sa sini no diri man niya sa amon sini nga probinsya mas ginapakamayo na gid lang diri subong sa amon man sini nga gobyerno probinsyal diri man sa Capiz sa pagpanguna man ni Governor Fidel Castro ang pagpahagan-hagan kun tani man sa sining nga kaso sa nga dengue diri man sa probinsya bangod man kay tiya amadamo na ya sa nga nagkalamatay kag nagataas naman diri ang kaso sa nga balatian nga dengue nga ti padayon sa gihapon nga nagapamiligro bala sa ikayong lawas gid sa ngaton siniya nga mga pumuluyo gani kun tani no abisan pagpanglimpyo na gid lang nakahibalo kita kay ti hindi man na mabudlay himuon gid Bombolensi. Amo gidi, adlaw-adlaw mo na ginaobra sina ina kun adlaw-adlaw gid man ginaobra gakata kun kaisa na tamaran man lang ni ang mga pumuluyo kag sulod sa panimalay kun hindi amo na blang adlaw-adlaw nila nga routine Bombo well. Makagidira Bombolensi no, so dapat leksyon kag ini siguro maging responsible kita sa aton nga palibot especially para sa aton ikamayan nga lawas para at least malikawan naton nga mabiktima sang ini nga namok nga may dala sang dengue kag siguro Bombolensi ang aton lang may advice diri if ever ginabi man nga may mga symptoms or may mga nakabatsyag na sila sang anuman nga klase sang symptoms nga dala sang dengue ang maayo siguro as early magpa-check up, mapakonsulta sa doktor para at least mabulong pa or maagapan ini nga nasambitan nga dengue kay man may tatlo siguro na kay man last week na interview namon diri ang amon nga PHO may tatlo nga klase ang dengue kay kun makadto ka sa daw medyo severe na posibleng ay kamatay mo Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Insakto gid. So dapat kung nagalain na na pamatyag hindi na magduwa-duwa diretso na dayon sa clinic or di gani sa mga health center para nga makapa-check up. Sige lang, alang na nga ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Salamat. Bombo Radio sa aton mga sister station, Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time, 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala nang sabili nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ning kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya,
chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere.
Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time. Sa aga, may aga makabombo, nag-apply na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karoon nga daw sang Martes, Agosto 13, 2024. Kakaroon, lito na kita sabay sa ito sa rin mga headlines sa mga balita lokal implementing rules and regulations sa Negros Island Region Act. Mahimo nga perma na subong nga Agosto. Complaint nga gin-file batok sa mga nagpatay kay Nikos Balagosa, ginbasura sa prosecutor, pamilya nag-file sa motion for reconsideration. Motor tanker nga ginkaragahan sa molasses nga nag-awa sa baybayon sang Sagay, ginmultahan. Container van nga nakasangit sa kable sang kuryente nahulog sa dalan sa Barangay Villamonte kahapon. Sa balitan national, Pilipinas mag-file sa diplomatic protest sa pagdagdag sa Chinese Air Force ang players sa alagyan sa aeroplano sa Philippine Air Force sa Baho di Masinloc. Panibag-o nga transport strike batok sa Public Utility Vehicle Modernization Program wala gin sa PAC sa Department of Transportation. Senate President Chis Escudero nag-atag nga hindi pagbuhinan ng holidays kundi hindi na pagdugangan. Sa mga balita international, 1,000 square kilometers nga Kursk region sang Russia kontrolado na sang Ukraine. Helicopter nag-crash sa atop sang hotel sa Australia. Piloto patay, ginatos ka mga guest ng evacuate. Sa balita sa negosyo, preso sang gasolina nagdubo sang 2 pesos sa 45 centavos. Subong aga, preso sang diesel nagdubo sa 1 peso sa 90 centavos. Sa balita sa hinampang Malacanang, may heroes welcome sa Filipino Olympians nga magabalik na diri sa Pilipinas subong nga Martes. Sa balita sa entertainment, actress nga si Hearty Binglista nagsabat sa mga pagpakamalaot sa iya bana agot sa paglimit sang holiday. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos. Sa kaligad sa takna alas 6 aga kagkaroon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo, Mia May Francisco. Kagakaroman si Bombo Pon, si Espino. Una kita sa detalye sa mga balita lokal, patigunan na sa probinsya sang Siquijor ang signing ceremony sa implementing rules and regulations. Ang layi nga nagatukod sa Negros Island Region, sa Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo nga posible nga mapirmahan ang IRR antes pa man matapos sa bulan sang Agosto. Sunod diri natapos na ang draft sang IRR kag ini ang iga-publish. Tagan man sang kopya ang mga opisyales sa tatlo ka probinsya sa Negros Occidental kag Oriental subong man sa bahin sang Siquijor. Nalakip sa IRR ang plano ko sa dinhamtang regional offices kag nakasugtan man diri ang pagpatindog sa mga satellite offices. Dugang pasading wala naman sa problema para sa mga empleyado sa regional office nga sailohon kung tapos na ang pagtukod sa regional offices. Payag ni Attorney Yulo o ni Congressman Yulo nga wala sa problema kung wala nalakip sa 2025 national budget ang naibagod nga mayara pa sa nabilin nga budget ang tatlo ka probinsya nagikan sa 2024 budget. Proposed IRR, naka-final draft na kami. Ang ginistoryahan tentatively before the end of the month. Gin-suggest na sa Siquijor, no? At wala man sa sa may nag-oppose. Gin-reiterate to ang mga opisina kung diin siya natupa as stated sa law. And then nagbutang na kami pulatilya nga sa agencies kag departments nga wala pension, no? Nga pwede sila kaobra sa ilang opisina or satellite offices.
Ang kabayan sa pagdirektor sa Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo. Nagdangat sa masobra 66,000 ang mga elementary pupils nga nakabaton sang libre nga school supply sa Bacolod City. Sa pahayag ni Councilor A. Victor Espino, Chairperson sa Committee on Education, sang Sangguniang Panlungsod, ang pagpanagtag ang ginsuguran sang Lunes, Agosto 5, ang natapos sang Biyernes, Agosto 9. Silang nakahatag sa 46 ka mga public elementary schools kalakip na sa mga special education kung SPED students. Ang wala lamang nahatagan ng mga SPED students sa Andumanan Elementary Schools, apang ang mga ini ang ginhatagan naman mismo ni Espino sa school supplies. Pasalig naman ni Espino nga may buffer stocks ang syudad gani mahatagan gid ang wala pa mahatagan kalakip na ang mga late enrollees. 428 pesos naman ang budget para sa kada pupil gikan sa 30 million pesos nga pondo. Patag ni Espino nga may sobra sa procurement bangod mas manubo ang numero sa enrollees subong nga tuig sang sa enrollees nakaligad nga school year nga amo ang ilang nga ginbasehan. Nakadisibita kita 66,000, I think more. Hindi mag less than 66,000. May harap pang mga due time lang guro, but may preparasyon man ta. May buffer stock ta. But nubo ang enrollment as against last year. Except for Handumanan, SPED, I think wala nila na lista. Pero nakapanghatag ko yung personal ng school supplies. Nabatian si Bacolod City Councilor A. Victor Espino, Chairperson sa Committee on Education sang Sangguniang Panlungsod. Naka-file na sa motion for reconsideration ang pamilya ni Nicos Balagusa matapos aging dismiss sa prosecutor's office ang kaso gagid pa sa kabatok sa 5 kabaga sospetsado nga nagpatay kay Nicos sa sulod mismo sa Ilabalaya. Madumduman nga sang Hulyo 2 ginsulod sa mga suspect si Nicos sa ilang balay sa Granada Heights sa Barangay Granada Subdivision o kon sa Barangay Granada, Bacolod City. Kaginutang sa tubang mismo sa ginikanan isa sa ginilgan nga suspect diri amo si Carlito Dondon Tongho, amay sa 16 anyos nga babaye nga galigar ginlugos sa duha ka abyan ni Nicos. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod sa abay ni Nicos sa Eric Balagosa sa Agosto 5 gindismiss ang kaso nga ilagin pa sa kabatok sa mga sospetsado ka Agosto 9 sang sila ang nagfile sa motion for reconsideration. Sunod diri sadto wala pa natagan sang madulom nga pagtamod ang pagbasaka sa kaso bagod nga nagabatsag pa sila sa kasubo sa pagdula sa ilang bata. Apang sa karon mayroon na sila sa dugang testament kaangay na lamang mismo nakita nilang namong sa isa sa mga sospetsado matapos nga nagdagdag o kung nadagdag ang face mask ni bagod nga may komosyon pa nga nagluntad atis ginutang si Nicos. Kag mayara man sila sa dugang testigo nga nakawitness sa pagkastigo sa maabyan ni Nicos kag sa pagsulod sa mga suspect sa balay sa nga biktima. Pasa na kami motion for reconsideration. Pag nag-add kami sa witness, kag mga ebidensya, bakit kaya ito yan nga una, daw kadali-dali, bra? Siyempre, atat ang pulis, kami daw kami nalutaw kami sa panganod, pasang time nga to, kung wala bla na state sa ako nga una complaint, masang time to nga-drop wala sa sinimisis, ano isa na dagdag ang yung mask, face mask, ano pa na-identify sa. Ang kabayan sa pahayag ni Eric Balagosa, ang amay ni Nicos Balagosa. Samtang ako naman ang pagpasalamat sa pamilya ni Nicos Balagosa sa pagbulig ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa matagan sa hustisya ang natabo sa pagpatay sa ilang bata. Sunod sa alkalde, naghatag na inis ang direktiba kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ding Jr. nga sa sound kagatunan ang kaso sa pagpatay kay Nicos kung ano ang mahatag nga legal assistance sa sunod. Sunod pa diri luyag sa nimbabatian kung ano rason kung nga na-dismiss ang kaso. May suspect ito pero why charge? Okay, the charge has been dismissed. So hindi ko maintindihan nga again dismissed. It was more than that. So they should have continued with the case. So amo na nga akong patawag. I asked attorney Ting to take a look ano mga how to strengthen the case. Kung amo na ginahambal nila. At the same time, I'm asking prosecutor nga again dismiss nyo. Ang kabayan sa Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ginpatahag ni Attorney John Max Ortiz nga mahimo nga ma-dismiss ang isa ka kaso kung wala sang klaro nga ebidensya. Ini matapos nga gin-dismiss ang kaso nga gipasa ka batok sa 5 ka mga sospetsado nga nagluthang sa 20 anyos nga si Nicos Balagosa. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Ortiz, magapungko ang judge para pamatiyan ng depensa sang prosecution nga guilty beyond reasonable doubt ang mga akusado. Sunod diri obligasyon sa prosecution nga magpakita sa ebidensya nga wala sang pagduda
nga ang mga akusado ang naghimo sang krimen. Apang kung hindi klaro ang ebidensya, mahimo nga ma-dismiss ang kaso paagi sa pag-file sa motion to dismiss. Dugang pa sini mayara man sang tion nga sa 5 kasuspetsado posible nga isa o kun duha ang makonvict samtang ang iba naman ang makaluwas kung wala sang pamatuod. Pahayag ni Ortiz nakadepende sa judge sa pag-apresya sa niyang ebidensya apang kung uniya ang magdesisyon nga acquitted na ang mga akusado ini ang final na. Samtang kung luyag naman sa mga nag-akusar nga isla ng judge mahimo man ini nga makafile sa motion for inhibition. Ang judge impartial na siyang nagapungko dira agod mamati gid sa nagatestigo sa prosecution nga akusado gid beyond reasonable doubt, wala na pang duda. So pagkakita sang depensa nga sila nga base to sa ebidensya sang prosecution, hindi ba man to sang klaro, wala man to sang proof beyond reasonable doubt. So kung mag-amo siya ng aplastada, immediately ma-file na siya demurrer to evidence o motion to dismiss. Kung i-grant ang iya motion to dismiss, dismiss ng kaso. Nabatian si Attorney Jomax Ortiz. Samtang ginboltahan sa City Government sa Sagay ang MT Mary Queen of Charity agot sa nag-awas nga molasses nga naglapta sa babayan sa syudad. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay Bobby Togling Sagay Marine Reserve Resource Assessment Head 800 metric tons ang sarang nga makarga sa tanker. Suro kay Togle wala na ula ang nagikan sa tanker truck kundi nag-awas ang molasses. Duga pa sa nga jutay lang kag ini gid man delikadong molasses nga wala man nagdugay sa babayan bagod nga natunaw man ini. Panugyan ni Togle nga maghalong sa pagload sa mga products kangay sa molasses kag oil agod nga wala sa problema kag wala sang maing mahalitan. Ang management ng bangko mamulta siguro kay siyempre ang mula sa awa ko siya sabay patulog pangkan ang 800 dipiktan siya sabay na nag-spill kasi maglaula na ako spill lang siya jutay na siya nga amount ang nag-spill. Ang kabay sa pahig ni Sagay Marine Reserve Resource Assessment Head Bobby Togle. Sa katapusan nga balita lokal, naggutok ang dalagan sang trapiko matapos nahulog sa tunga sang dalan ang isa ka container van nga nakasangit sa kable sang kuryente sa Lopez Haina Street, Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod, kapin alas 5 kahapon sang hapon. Suno sa driver sang trailer truck, wala man sang problema ang paglabay sini sa area sang siyang nag-deliver sang food product sa isa ka establishmento apang sang nagbalik na ini labay sa amuman nga rota. Nasangit ang container van, ang manubo nga kable sang kuryente kagini ang nahulog. Sunod diri mayara sa mga truck nga nagalabay nga masamiman ang gakasangit sa kable sang kuryente sa amo nga area. Ginako man sang driver nga wala sini ginhugot ang lock sa container van bangod nga sa syudad lamang ini nag-deliver kag hindi man malayo ang biyahe. Dugang pa sini kun hugot ang pag-lock sa container van, posible pa nga natumba ang mga poste nga nakasangit ini sa kable sang kuryente. Wala naman sang may nahalitan sa natabo nga pagkahulog sang container van apang nagutok ang dalagan sang trapiko sa lugar. Nagabugat sang napulo ka tonelada ang container van nga wala sang unod. Pag ko maliparaan, may kurente nga nubo na labot ng kable pa. Pagbalik ko, amo man lang nagsabit sa nahulog ang van. Mo nalabot. Pirme ko no di ga labot ang mga kurente na di ko magagi ding iba nga truck. Pulog sang van inanay man lang. Dason way man sing sakyan sa tupad ko no tanaw ko piyak way man. Way ko malak mayo ang ang twist lock. Kaya lang man siya city proper. Nabatian ang drivers ng trailer nga nakakarga sang container van. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 15 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga makabombo sa among saring pagbalik. Hibalonta ang pinakuling rakat sang panahon. Gikan sa to saring Bombo Weather Center, kasubong man ang madetalye sa mabalita national, international kagiban pa pagkatapos gidamang sini. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea,
cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, weather update subong nga Martes. Ang bagyo nga nasiplatan 1,570 kilometers east-northeast sang extreme northern Luzon sagwa na sang Philippine Area of Responsibility. Ang padayon pa nga nagbaskog nga sa karon nagsaka na sa tropical storm category. Ini ang ginhatagan sang international name nga Ampil nga nagkakahulugan tamarind o konsambag sa Cambodia. Ang bagyo ang mahinay nga nagahulag sa naminhan na sidlangan nga direksyon palayo sa Philippine Area of Responsibility gani ini ang wala sang epekto sa aton nga pungsod. Sa karon padayon gihapon ang epekto sang southwest monsoon kon hangin habagat sa pila ka bahin sang Luzon kag nakatungdan nga bahin sang Visayas. Sa latest satellite image nakita ang madamon nga mga galom sa northern Luzon gani subong nga adlaw lauman nga ini magadala sa mga pag-ulan sa northern, central kay extreme northern Luzon, partikular na sa Ilocos Region, Zambales, Batanes, kalakip na sa Babuyan Islands. Mangina makanay naman ang panahon sa nabilin nga bahin sang Luzon. Apisar nga may nakita nga mga galom sa nabilin nga bahin sang Pilipinas, ini ang madasig lamang nga nagakatunaw. Gani malauman ang medyo mainit kag maapa ang nga udto sa nabilin nga bahin sang Luzon kag bilog nga Visayas ug Mindanao. Subong nga adlaw apang yara gihapon ang mga tsansa sang makadali nga mga pag-ulan sa hapon tubtob sa gabi. Ang epekto sang habagat ang ginalauman nga magalawig pa tubtob sa weekend kag mangin masamiman ang mga pag-ulan sa hapon. Samtang wala gihapon sang gale warning sa din man nga bahin sang kadagatan kun sa diin lauman ang makanay tubtob sa kasarangan nga pagbalod. Hilway naman nga magpalawod ang mga mananagat bisan ang mga nagadala sa magagmay nga mga sakayang pandagat. Samtang sa aton naman nga antad sa temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius, 33% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kapasgon nga 5 km per hour, mostly cloudy. Metro Manila, 27 to 33 degrees Celsius, 10% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 3 km per hour with light rain showers. Vigan, 26 to 30 degrees Celsius, 86% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 10 km per hour with light rain showers. Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius, 12% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Davao, 25 to 32 degrees Celsius, 18% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 3 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:38 subong nga aga kan magatunod. Alas 6:08 karon sa gabi gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga baka Bombo. Kagaron dito na kita sa mga detalye sa mga balita national. Baga file sa diplomatic protest ang Pilipinas sa pagdagdag sang Chinese Air Force ang players sa alagyan sa isa ka aeroplano sa Philippine Air Force
sa Baho de Masinloc sang Tilikdan nga semana. Sunod kay Defense Secretary Gilberto Gibo Chodoro Jr. nga dapat magsunod ang China sa international law kag i-de-escalate ang tensyon sa West Philippine Sea. Sunod kay Chodoro, hindi ini dapat pagpabuyan-buyanan lamang. Sunod naman kay Foreign Secretary Enrique Manalo nga bagapadayon na sang meeting ang National Maritime Council. Subong nga si Bana agud diskusyonan ang SRNT ka makadayon sa kaigo nga response. Sunod din natabong ang SRNT sa tunga sang pagpakalma sang tensyon sa ginagawan nga teritoryo gani sila mag-file sang protesta. Ang SRNT ang natabo matapos gin-convene sa Pilipinas kag China ang bilateral consultation mechanism sa West Philippine Sea sa Manila sang Hulyo 2 kung sa diin nagkomiter ang duha ka nasyon nga pahagan-haganon ang tensyon. Wala ginsapak ni Transport Secretary Jaime Bautista ang isa na naman ka round sang protesta nga ginpatigayon sa mga transport groups nga nagapamatok sa Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP sang gobyerno. Suno kay Bautista, kalabanan sa mga PUV operators kag drivers ang nagasuporta sa programa kadungan sang pagpatigayon sa isa na naman ka transport strike sang Manibela. Sunod rin naanad na sila sa mga pagpamahog sa Manibela kag ang ila mga nagliligad ng mga strikes, wala na maayos ang epekto sa mga commuters gani nagapakita lamang ini nga epektibo ang PUVMP. Nagpaandam si Bautista nga ang DOTR ang magasugod sa pagpanakop sa mga operators nga wala sang prangkisa. Ang mga prangkisa sa mga operators nga wala nakakonsolidate sa nagliligad nga mga deadline sang programa ang makabig naman nga revoked. Dugang pa sining apisar nga wala pa matapos ang fleet management ang numero sa mga operators ug drivers nga nakigbahin sa programa ang may dako nga impluwensya sa implementasyon sini. Ginathag ni Senate President Francis Chis Escudero nga wala ginaduso sa Senado pagbuhin sang numero sang holiday sa pungsod. Sunod dira pulisa sa Senado hindi na pagdugangan ang mga holiday bangod tuman na ini kadamo apang wala naman sila sang tuyo nga buhinan ini. Sunod sa iyang numero sa national kag local holidays sa pungsod nagdagat sa 21 kag madamo pa ang igadugang kun ining aprobahan ang mahagda nga may tinutuyo sini. Sunod sa iya mayra sang ginatawag nga mga holiday economic scheme kung sa din ang mga holiday sa gina-adjust sa malapit sa weekend kay ini ang nagadugang pa. Aminado ini nga may mga diskusyon na tuoy sa pag-consolidate sa pila ka holiday sa apang wala ini nagalaom nga ini ang maresolbar sa madasig nga tinion. Sa katapusan nga balita national, nag-file si Senator Robin Padilla sa isa ka hagna nga nagadso sang pagpahanugot sang death penalty para sa mga suspetsado sang sexual assault kag violence kag ginpahayag nga dapat mas mangin makusog ang mga layi sa karon. Ang Senate Bill 2777 ni Padilla ang may tinutuyo nga magpatuman sang mas mabugat nga penalidad sa sexual assault paagi sa pagpakusod sang Anti-Rape Law of 1997 kag giniyang mangin punishable by death sa idalom sang tuman kalala nga mga sirkumstansya. Sa idalom sang hagna ang penalidad nga reclusion perpetua to death ang sara nga ma-apply sa masunod nga mga kaso. Kung ang rape ang ginkomiter gamit ang isa ka makamamatay nga armas sang duha kung masobra pa nga persona, kung ang biktima ang nagbuang bangod sa rape, kung ang rape ang gintuyo kag nakomiter ang homicide sa krimen, kung nakomiter ang rape sa maskin ano nga aggravating o qualifying circumstances sa article. Si Padilla ang madugay na nga nag-advocate sang revival sang death penalty para sa pila ka mga kaso. 24 minutos ang nakaligid sa taknang kalasay sa aga makabombo sa ilokita sa detalye sa mga balita international. Ginpahayag sa top commanders ang Ukraine nga kontrolado na sa Kiev ang kapin sa 1,000 square kilometers sa Kursk region sa Russia. Sa ang labing unang public comment sinumalin sa nagdunsar ang Ukraine sa pinakadako nga cross-border attack sa lapit sa 2 ka tuig kag 6 na kabulan nga giyera. Gin-publish ni President Volodymyr Zelensky ang isa ka video clip ni Alexander Sersky, ang pinuno sa Armed Forces nga nagatag sang report na tuloy sa giyera. Sunod dari magapadayon o kung nagapadayon sila sa pagpaligan sa isa ka offensive operation sa rehiyon sang Kursk kag sa karon kontrolado na ang kapin sa 1,000 square kilometers sa teritoryo sa Russian Federation. Sunod kay Zelensky nakasugtan sa meeting sa top level officials ang preparasyon para sa isa ka humanitarian plan para sa area. Sa katapusan nga balita international, nag-crash ang isa ka helicopter nga yara sa hindi otorisado nga flight sa top sang isa ka Hilton Hotel sa Cairns, Australia kahapon nga gintunaan sang kamatayon sang piloto kag pag-evacuate sang ginatos nga mga guest. Alas 2 ang kaagahon nakabaton sang tawag emergency crews matapos na nag-igo sa atop sang hotel ang twin-engine helicopter rason kun nga nag-ibwal ang kalayo sa structure kag nag-trigger sa mga evacuation. Sunod sa kapulisan, ang helicopter ang nag-take off nagikan sa Cairns Airport
para sa isa ka unauthorized flight apang wala na ini naghatag sang dugang nga detalye. Ang piloto nga wala pa matumod kag nagaisahanon nga nagamaneho ang gindeklarar nga patay sa area mismo. Suno sa mga otoridad makabig nga isolated incident ang flight kag wala sang pagpamahog sa public safety. Suno sa mga ini wala pa matumod ang intensyon sa piloto kung paano sini nakuha ang aircraft. Sa balita sa negosyo, nagpatuma ng mga oil firms ang dako nga pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo subong nga aga. Inina ang ikatatlo nga semana nga asod-asod nga pagpatuman sang rollback para sa gasolina kag ikalima naman para sa diesel kag kerosene. Sa separado nga advisories ang Chevron Philippines Incorporated ug ang Caltex, Flying V Petron Corporation, Sea Oil Philippine Corporation kag Shell Filipinas Corporation ang nagpatuman sang 2 pesos and 45 centavos nga rollback sa kada litro sang gasolina, 1 pesos and 90 centavos sa kada litro sang diesel kag 2 pesos and 40 centavos sa kada litro sang kerosene. Ang Clean Fuel Petrogas PTT Philippines Corporation kag Unioil Petroleum Philippines Incorporated ang magapatuman sang pareho nga price adjustments magluwas na lang sa kerosene nga wala sa ilang nga produkto. Nag-epekto ang price adjustment sa isang taknakina sang aga sa mga oil firms magluwas sa clean fuel nga nag-take effect ang price adjustment alas 12:01 ang takna kaina sang kaagahon. Sa tinalikdan nga semana nagpatuman ang oil firms ang price rollback nga 10 centavos sa kada litro sang gasolina, 20 centavos sa kada litro sang diesel kag 45 centavos sa kada litro sang kerosene. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 31 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 43 pesos and 28 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 34 centavos. Ang euro may baylo nga 62 pesos and 57 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 25 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded 63 pesos and 15 centavos, tubtub 63 pesos and 60 centavos. Ang premium 64 pesos and 15 centavos, tubtub 71 pesos and 88 centavos. Ang diesel 58 pesos and 20 centavos, tubtub 59 pesos and 40 centavos. Sa balita sa hinampang, ginanunsar sang Office of the President nga magaparagan ang Malacanang sang Heroes Welcome para sa mga Filipino Olympians nga natalana nga magabalik sa pungsod sa Martes sa gabi. Ang Pilipinas ang naghimo sa kasaysayan sa 2024 para sa Olympics matapos nga nakatipon sa ang national athletes sa 2 ka gold kag 2 ka bronze medals. Natalana nga mag-abot sa Pilipinas gikan sa Paris sa right two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo, bronze medalist Nesty Peticio kag Ira Villegas. Kag subong man iban pa nga mga Filipino Olympic athletes alas 6 ang takna karon sa gabi Martes pagi sa chartered flight kay sila ang pagkonsugataon sa ginatag sa kamapamilya sa Marlica Presidential Hangar sa Villamor Air Base sa Pasay City. Suno kay Chief of Presidential Protocol Rachel Quiones sa tion nga makaabot na ang mga nasabit nga atleta magadiretso sila sa Malacanang Palace kung sa din abi-abihon sila sa Presidente kag First Lady para sa awarding ceremony kag dinner reception na sunod diri sa briefing sa palasyo. Sunod pa sa opisyal sa Malacanang, simple lamang ang homecoming, apang ini ang meaningful. Sa balita sa entertainment, gilayon nga gindepensahan ni Heart Evangelista ang bana sini nga sa Senate President Cheese Escudero matapos nga magwangal ang mga netizens sa bag-o nga pronouncement sang senador angot sa holidays. Sa tinalikdan nga semana nagwangal ang madamo nga mga netizens sa bag-o nga pronouncement sang senador. Sang nakaligan nga semana ginpahayag ni Escudero nga nakasugtan sa Senado nga limitahan ang pag-approve sa local holidays. Iniya nga good nga mas mangin competitive ang aton pungsod sa kaingod nga pungsod. Apang daw kaangay nga wala mahangpan sang madamo nga mga netizens nga hindi national holidays ang ginatumod sang senador kundi ang local holidays. Ginpahayag ni Hart nga fake news ang mga nagapalaptas sang sala nga balita angot sa ginpahayag sang bana sini. Samtang nagpaathag naman si Escudero nga ang holidays sa ASEAN o sa Association of Southeast Asian Nations sa Southeast Asia, ang average holiday ang yara sa 16, tubtob sa 18, apang ang Pilipinas ang mayara sang 25. Sa pulisa sang Senado suno saya hindi na pagdugangan ng 25 ka holidays bangod masyado na ini nga hindi nangin competitive sa mga kaingod nga pungsod. Gin-emphasize man ni Hart nga hindi pagbuhina ng holidays kundi hindi na ini pagdugangan. Kagkaroon sabay sa ato sa nga balita nga espesyal atensyon sa mga farm mommies and daddies. Sabaw, parihugid kay Bumbumihan no sa iya sining cat o konkuring.
or ido. Hindi lamang kita nga matawag dapat nga mahamot kundi pati man ang aton nga mga far babies. Ang Italian fashion label Dolce & Gabbana ang nagimo sang canine perfume kag ini ang gitawag nga Fefe, isa ini ka olfactory masterpiece. Kag kun ini ang ipagamit na sa far babies naton, ini ang tuman kahamot apang matulo man ang luha mo bago dagabili lamang ini sang $108 sa kada 100 ml. Ang nasamit nga canine perfume ang gisulo sa sleek green lacquered glass bottle nga red metal cap kag precious 24 karat gold plated po. Sunod sa D&G founder nga si Domenico Dolce, ang perfume ang inspired sa wala tupo nga pagpalangga sa iya far baby, isa ka loyal dog nga si Fefi. Ang bago nga design perfume ang para sa canines ang certified kag safe pet cosmetics kag naaprobahan sa vets kasubong man nakapasar sa safety test. Ang solusyon pa rin ni mabaho ang imo nga ido, no? Paliguan mo bisan once a week lang. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 31 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga. Makabomba inyo batian ang kabugusan nga mapagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga daw sang Martes, Agosto 13, 2024. Kag kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagaron, sabay sa ito sa ringa Bombo News, analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones by Tigulo Holidays nga buhinan. Nagayapa-yapa ang mga trabador nga holiday na naman. Balatunon abi nga sweldo ang dubliman. Dugang pa ini sa inadlaw nga income, dako nga bulig sa mga galastuhan. Amo ini nga masubo kon pamatian. Senado nagaplano nga holidays ang buhinan. Local kag regular holidays ang limitahan. Agod productivity sa mga mamumugon pataasan. Apang hindi balang nga madamo ang nasadyahan, regular holiday ginahingalitan. Kung may trabaho, wala ginaabsinan. Kung sirado ang opisina, nagapahuway sa puluyan. Kung makalagaw naman ang magpamilya, dugang naman nga income sa ginakatuan nila. Sigurado abi nga sila ang magapagwasang kwarta, bulig sa naga-operate sang negosyo nga para sa turista. Kung problema sang Senado ang productivity, nga abuhinan ang holiday, hindi ayan dapat nga tao ang istriktuhan, trabaho seryosohon, hindi pagliguyan. Kaangay na lang sa mga empleyado sang gobyerno, nagabaton sang dako nga sweldo, apang nagauyang sang oras pagsulod sa alas 8. Oras lang ang ginabantayan, pauli gilayon, pagpatak alas 5. Ang ini nga panguna-una pananaawan ang impadala ni Dolores Carrion sang Valladolid, Negros Occidental. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw.
Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa nagakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya,
chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitros sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Martes, Agosto 13, tuig 2024. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app, kag sa ramang kita palatawan live, paagi sa aton nga official Facebook page, kag sa aton man nga live stream sa YouTube. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang Bayawan City Police Station nakarecover sang 8,000 stocks sang marijuana. Sa balita national, ginsugura na sang Senado ang plenary deliberations. Natuhoy sining ginaduso nga hagna nga tukod no o na may tinutuyo nga magtukod sining Department of Water Resources. May tinutuyo nga ihatagan sang pagtamod ining krisis sa tubig sa aton nga pungsod. Sa balita international, ang Israel nagmando sang dugang paging evacuation sa mga pumuluyo sang Gaza. Ang mga residente to wala na nakaibalo kung diin sila magapadulong. Philippine Standard Time 40 minutos ang nakaligal sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong platuntunan atong pagkakuhaon ang mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit. Standard time, 45 minutos ang nakaligad sa takdala sa isang aga balikan diri sa atong latuntunan. Bombo Report 2nd edition. Kadto naton ang mga report ni Bombo Gracelyn Lubaton ang Bayawan City Police Station sa Negros Oriental naka-recover sang 8,000 stocks sang marijuana. At karon man naton ang sitwasyon sa mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod, partikular na dito sa may Bangga Pepsi. Yara sa pikalinya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Jaire, kag mga kabombo, naka-recover ang Bayawan City Police Station sa 8,000 stocks o marijuana plant sa may sakop sa dating area of responsibility sa may Sitso Dansol, Residential Barangay Mandawao, Mandawao, Bayawan City, Negros Oriental. Kag ang value sini sa ilang recover nga 8,000 stocks ara sa 1.6 million pesos. 1.6 million pesos. So pagka-recover to nila sa mga lugar sa MJ Plus o kung marijuana o Jaire, ilayon man nila na nag-destroy sa mismo on-site during sang operation. Kag siyempre, ini nga operation joint niya siya, joint niya siya, hindi lang sa Bayawan Station kasi. Kapag ni sa first and second provincial mobile force company sa Negros Oriental Police Provincial Office, kag subong ang area di sa marijuana. Kag ginapatigayon, kumbasay ang ginahim nila nga intelligence monitoring sa gihapon sa iba't pa nga parte sa PRO 7. Ngayon sa ako sa PRO 7, ang Bayawan City Police Station. So, congratulate man ang ila sining regional director sa sining accomplishment nga particular po sa marijuana plant na ila sining Pinduba. Yes, so Bongo Chay, subong daw sa test, sige ang pagkasako sabi na natin sa mga talagang direksyon sa mga college, especially dito sa mga intersection. Sa may intersection sa Bangga Pepsi,
Toing Balago, sa ako na wala, kag ang man sa north and south, no, sa aton sa Bacolod. So, subong mo sa makita ni mo dira ang pinakamasako diri nga area sa intersection diri sa may kilid lang sa isa ka gasoline station, kilid sa bangga sa Barangay Banago, going Bacolod proper. Ang pinakadamo diri kagina nga pasahero, mga estudyante ged padulong sa shopping northbound. So mo kay ang mga eskwelahan dira sa shopping area. Sa Agustindaan, Bombo Grace, sa USLS. Yes, pero tigid ka damo kay ti ara dira ang Riverside pagid. Oo, San Agustin, Bacolod, Riverside College, ang University of Lasal, para man dito sa punta ang STI West Negros University. Ang munang pinakadamo ang sa STI. Kapag kita mo, madistinguish mo sa uniforme. Ngayon, suksok o kung sa iba naman niya, nakasibilyan lang sa gihapon. Ti subong, ang tempo okay man, ang jeep kali nga challenge o na-challenge ito nga aga, ang northbound shopping ruta Bombo Jaire, naliban sa Mandalagan, kag Libertad, ang nagasakay sa kalabanan, mga aga pa may aratang transaksyon sa pila ka mga opisina diri sa Siyudad ng Bacolod. Oo, Bombo Grace, normally kung maglabay na diri northbound sa aton diri sa Maydalan Lacson sa Barangay Mandalagan, punuan na nimo, no? Masami ang bataya kag ang Mandalagan nga jeep. Ano pa, no? Medyo halog pa, no? Pero ining northbound, sa iban gani nagapadulong na lang sila mismo bala Bombo Grace, no? Sa terminal man, agod nga didra na lang magsakay para matawhay pa, no? Kay tikis punuan gid ko mo ni oras, especially nga daan nga rush hour. Buwas nga adlaw Bombo Grace, magapatigayon, no? Sa nationwide strike ang mga traditional jeepneys. Yes, Bombo Jaire, pero ni magbalaka ang mga kauturan kay ang grupo lang sa Bacod ang magapatigayon sa strike report adlaw kag sa Webes nga adlaw. Sa iba naman ni kadlaw Bombo Grace, no? Or tubtob ni Biyernes? So ang number to kagapon Wednesday and Thursday, pero tiga-change man na siya Bombo Jaire, magdugay na bala kay ginapanilagan naman nila ang resulta sa unang adlaw nga strike mo. Oo. Kason, ang mga kauturan na to niya naga-commute kid every day. Hindi man magkabalaka kay damo kita sa gahapon, mga jeep na masakyan, no, wherever man sila naka-assign na sa adlaw nga na tuloy sila makalsuti. Mostly siya, mga estudyante kay may klase pa yan. Malapit sa weekdays, good. Ining transport strike, nga pati kayo nun sa pinanaton, mga drivers and operators sa pagpakigbato man sa gihapon sa ila sa mga ginakangyo sa ila nga pagbiyahe. Pero so far, Bombo Grace, kahapon sa ila nga do, let's say, warm up, abi nga strike, hindi gid 100% do 80% pa lang to, naka-apekto gid man, Bombo Grace, sa sa commuting public, iniging patigayon to sa may bahin sa Barangay Takuling, and half day to, no, aga? Yes, half day siya, Bombo Jai. Sa makabag kita gamay lang guro nga apekto Number 1 dira ang ilang pagplastar sa Old Airport side by side, imahinay gid ang lakat sa mga salakyan san pa may nabilin pila ka lane sa tunga bala, no? Kakait lang gamay na tudang na traffic sa usual nga day Bombo Jai. Kag sa biyahe, siguro may mga pila ka ruta kita nga malayo nga naapektuhan Bombo Jai, just like ang Handumanan. Oo. Ay, oo. Ano tong duyawan, tong nabantay pa sa jeep, ining mga pasahero dito, especially mga estudyante sa Handumanan? Yes, Bombo Jai. Wala mayo jeep ko, no, kagapon. So, posible, kalabanan nga mga nag-upod sa transport strike, traditional, nag-untat gida tuod biyahe. Pero may ara man mga jeep, kalaga sige na biyahe, but hindi maka-accommodate sa madami ang mga pasahero. Since ang Handumanan is a big barangay man sa siyudad sa Bacolod. So masami gidra iya padamuan gida yung
Correct. Bombo Grace, ito madumduman ta during to bala sang near end na sining deadlines ng consolidation ang mga pumuluyo to sa dumana naman to mostly na kila stranded mo kaya tiyawan naman to sila bantay. Yes, Bombo Chay. Amo tong mga pasahero nga natakos idang ila pasensya. Mo gani. Tidog dira gid nga area dampid do kinanglan pagid sang duga nga units no Bombo Grace kiti although may mga nag-consolidate naman dira sa ila galing kay di sa karon do kulang pagid no ining mga salakyan dira ti kaluoy man ining mga estudyante abe at the same time ining mga empleyado man no nga nagatrabaho diri sa tunga sang syudad sa Bacolod Bombo Grace. Yes, Bombo Chay. Kaya kung saan dumanan, hindi man lang bihan dumanan ang mga nagasakay bala sa mga jeep na nagalabay dira, kundi meron man kabog, meron man na malabyan lang along the way, boundary sang Pansilingan, Handumanan. So kadamo kaya sang pasahero, Bombo Chay. Kung maglagaw lang ko gani dira, wala obra, kapag layo ba yung tayo jeep? Amugid. Yes. Amugid. So kapag patagan man isang pagtamod Bombo Grace, no kilala ta diri nga tagan dumanan do. Ano man sa nagliligan man ang ilang ugtas diri, may ara sa kuryente, may ara sa tubig, may ara pagid sa salakyan. Ate, basta sa love life, may ara pagid is ano. Okay, magkulot ang buhok sila. Hindi magkulot ang buhok sila wala. Amo gani, no? So bantayan to ni Bombo Grace ining transport strike man nga pati kayo nun buwas nga adlaw hopefully no hindi lang gid makatuga man sang huol sa aton nga mga commuters especially nga daan nga mayara sa opisina kag mayara man sang klase. No so far dira makita naton Bombo Grace matawhay ang dalan subong no apisar nga rush hour hindi man gid traffic. So kagina matawhay pa Bombo Chay. Subong ti wa sulod sa crossing mo intersection. So, ang namin diri kay wala traffic light, wala man sang enforcer, so dapat magbigayan, no? Magatagay Bombo Chay. Amugid, no? Kag maglabay gid sa pedestrian, akit iban nga daan, enforcer lang ang ginabantayan, jaywalking dayon. Bombo Grace, kamusta ang tempo? Yes, ang tempo ta subong Bombo Chay, okay man. Kag ang init nagagitan gid sa bukid nga area. So layo-layo kita sa pag-ulan sining oras ang aga diri sa syudad sa Bacolod. Do pasako ang aton sining trapiko subong diri sa may dalan Lacson. Bombo Grace, thank you gid. Yes, so mula ang aton sining sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Diri si Bombo Grace, ano ba ito number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Damoging nga salamat kay Bombo Grace Lynn Alubaton sa mga police reports kag paghatag man sang situational report subong nga Martes sang aga. Philippine Standard Time 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Dugay magasulod naman ang Bombo Network News para sa ato nagapangunang mga balita national. Hindi na kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo.
Ang tawo nga nagapamubog gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones. Ang katapusan. Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-13 sa buwan ng Agosto taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, big time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ipinatupad na ng mga petroleum companies ngayong araw. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman nanindigang walang kapangyarihan ang International Criminal Court sa Pilipinas. Ipinagtanggol din ang pagkakaroon ng pogo. Ilang kakalsadahan naman sa Manila pansamantala pong isasara para yan sa Grand Parade ng mga Filipino Olympian bukas. Ang Palasyo ng Malacanang tiniyak naman na may cash incentive para yan sa mga atletang Pinoy na sumabak sa Paris Olympics. Ang Pilipinas maghahain ng panibagong diplomatic protest laban sa China. Kaugnay yan sa drop players ng military planes ng China. Samantala, Defense Secretary Chodoro naman sinabing inaasahan na raw ang panibagong aksyon ng China. Ang Department of Health target naman ay pagbawal ang paglalangoy sa mga baha sa gitna po yan ng tumataas na kaso ng leptospirosis. Ang Commission on Elections naman sinimulan ng imbestigahan ang aligasyon laban kay dating Chairman Bautista na naindaig sa US kaugnay sa 2016 elections. Abangan din sa ating sports balita mamaya ang FIBA pinuri ang Los Angeles sa kahandaan sa gaganapin na Olympics 2028. International news naman, ang Amerika tiniyak ang kahandaan sa pag-atake ng Iran. Marami namang residente sa may Athens sinilikas na dahil sa wildfire. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo Star Nation, magkakasabay na nagpatupad po ng bawas presyo. Big time rollback ang mga kumpanya ho ng langis ngayon pong araw na ito. Kaninang alas 6 ng umaga nang ipatupad ang 2 pesos and 45 centavos na bawas sa kada litro ho ng gasolina. Meron namang bawas din na 2 pesos and 40 centavos sa kada litro ho ng kerosene, habang ito hong diesel o crudo ay nagkaroon ng piso at 90 centimos o halos 2 pesos din sa bawas kada litro. Ayon po sa Department of Energy na ang paglakas ng piso at yung pong pangamba ng recession, ganun din ang humihinang consumption o konsumo ng China, ang isa po sa mga itinuturing na dahilan ng panibagong bawas presyo sa mga produktong petrolyo.
Samantala, maghahain naman ng panibagong diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China. Kaugnay yan sa kamakailang insidente kung saan nagsagawa ng mapanganib na maniobra at drop flares ang People's Liberation Navy Army ng China sa daanan ng eroplano ng Philippine Air Force habang nagsasagawa ng pagpapatrolya sa may panatag shoal. Ito ang inanunsyo ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Kasunod na rin ng insidente na nangyari noong nakalipas na araw ng Huwebes. Ayon sa kalihim, nangyari ang panibagong aksyon ng China habang pinapahupa ang sitwasyon sa disputed waters. Maalala kasi na nagkaroon ng panibagong kasunduan ng Pilipinas at China kamakailan para sa pagsisikap na mapangasiwaan ng mas mahusay ang maritime dispute sa pagitan ng dalawang bansa. Subalit makalipas lamang ng ilang araw ay nangyari ang naturang insidente. Nasorpresa din anya sila sa naging aksyon ng China. Sinabi din ng Department of Foreign Affairs official na maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay mariing kinundi na ang mapanganib na maniobra at drop flares ng Chinese military plane at na maninindigan anya sila sa naturang posisyon. Samantala sa karagdagan pang balita, inihayag ni Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro na inaasahan na ang ginawang drop flares ng Chinese aircraft do sa gitna po yan ng patuloy na paggiit ng Pilipinas ng ating soberanya sa West Philippine Sea. Kaugnay nito, binigyang diin din ng Defense Chief ang kahalagahan ng paghahain ng diplomatic protest at kundinahin ang mapanganib at provocative action ng Chinese aircraft laban sa Philippine Air Force aircraft na nagsasagawa noon ng maritime patrol. Hindi anya maaaring hayaan na lamang ito dahil kung hindi anya ito tutugunan, tila hindi tayo tumututol dito. Sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines, inihayag ni Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na ipinagbabawal ang pagpapalipad ng ganoong kalapit sa ibang aircraft at pagde-deploy ng flares sa daanan ng isang sasakyang panghimpapawid. Malian niya ito at napakapanganib, iligal at provocative. Samantala, mariinding nagpahayag ng pagkundina ang National Task Force for the West Philippine Sea sa naging aksyon ng China. Kaugnay nito, hindi nagpatinag ang ahensya at sinabing ipagpapatuloy nila ang air at maritime security patrol missions sa loob ng sovereign territory, airspace at exclusive economic zone ng Pilipinas. Gayon din, papaigtingin din nila ang pagbabantay pa sa airspace ng ating bansa. Sa katatapos na Paris 2024 Olympic Games, muling pinatunayan ng Bombo Radio Philippines ang kanyang husay sa pagbibigay ng dekalidad na sports updates sa tinuturingang the greatest show on earth. Isang espesyal na pasasalamat sa aming 50 dedicated correspondents na nagbigay ng real-time reports. Kasama ng 31 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Star FM upang siguradong may parating sa aming viewers at listeners ang bawat kaganapan sa buong event. Ang inyong pagsisikap at dedikasyon ay tunay na napakahalaga para sa ating kahangahangang atleta na kumatawan sa Pilipinas na may pagmamalaki at kahusayan. Congratulations! Ang inyong laban, dedikasyon at tagumpay ay nagdala ng karangalan at inspirasyon sa bansa. Mabuhay ang atletang Pilipino! Ang pagpupugay mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabumbog Star Nation, asahan pong lalapag mamayang alas 6 ng gabi ang eroplanong kinalululanan ng mga Filipino Olympian doon ho sa may Villamor Air Base dyan sa may Pasay City. Ang mga Olympians, mga atletang Pinoy na sumabak po sa Paris Olympics ay sasalubungin ng kanilang mga pamilya mula ho sa naturang paliparan kung saan bawat isa ay pinapayagan po na salubungin ng hanggang sa 4 na miyembro ng pamilya, mga close friends, mga close relatives. Basta 4 po iyong ibinigay sa bawat atleta. Tutuloy naman ang mga atletang Pinoy sa Palasyo ng Malacanang para makaharap sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos. Sa Miyerkules mga kabombo, magkakaroon po ng motorcade para ho sa mga atleta. O ito yung tinatawag na Grand Parade.
Magsisimula ang parada mula ho sa Aliw Theater at magtatapos sa Rizal Sports Complex kung saan meron ring maikling mga programa ang inihanda para ho sa mga ito upang makita ho sila ng publiko. By the way, bukas po sa publiko ang naturang parada. Ang motorcade mga kabubukas Star Nation ay babaybay sa 7.7 kilometers na ruta. Medyo mahaba-haba ito mula ho sa May Aliw patungong Ruhas Boulevard. Kakanan po ito sa P. Burgos Street at dediretso na ho yan sa May Finance Road. Tutuloy ito sa Taft Avenue, kakanan po sa Quirino Avenue, paakyat sa May Adriatico Street at tuluyan pong magtatapos sa May Rizal Memorial Sports Complex kung saan pong gaganapin itong magarbong pagsalubong para ho sa ating mga atletang Pinoy na sumabak sa Paris Olympics bukas sa publiko mga kabombo. Kaugnay din po nito, tiniyak po ng Palasyo ng Malacanang na meron pong matatanggap na mga monetary incentive ang mga Pinoy athletes na nakilahok sa katatapos labang na Paris Olympics o itong Olympics 2024. Ganun pa man, hindi pa po batid kung magkakanong ibibigay ho sa bawat atleta at kung may bukod na cash incentive para ho sa mga nakapag-uwi ng mga medalya. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Dale De Vera, malalaman na lamang ito mamaya pagsapit na po yan ng welcome honor na inihanda ng Palasyo ng Malacanang sa Philippine team. Dito pong Enero ng taong 2024, kung maalala po ninyo, nagbigay po ng kabuuan ng 19.5 million pesos na cash incentive ang Palasyo ng Malacanang para ho sa mga para-athletes na sumabak sa 4th Asian Para Games na ginawa sa may Hangzhou, China noon pong Oktubre ng taong 2023. Kasunod lamang po ito noon ng Asian Games. 10 gold, 4 na silver at 5 bronze medal. Ito hong nasungkit ng mga Pinoy para-athletes sa nasabing sporting event. Samantala sa iba namang malalaki pang balita, nanindigan si dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang karapatan at kapangyarihan ng International Criminal Court dito sa Pilipinas. Sa isang panayam, natanong ang dating Pangulo kung dadalo siya sa pagdinig na isasagawa ng Quad Committee ng Kamara de Representantes kasama na ang posibleng pakikipag-usap ng International Criminal Court sa ilang general, retirado man at kasalukuyan ng Philippine National Police. Hindi man direktang sinagot ng dating Pangulo kung dadalo siya o hindi, pero binigyang diin ng dating Pangulo na walang kapangyarihan at karapatan ang naturang international body dito sa ating bansa. Iginit din ng dating Pangulo bilang isang abogado at dating piskalya ay pangunahin na tinitingnan niya ang jurisdiksyon ng isang korte sa isang kaso. Muli ding binanata ng dating Pangulo ang International Criminal Court dahil sa pag-focus nila sa Pilipinas at sa mga nangyari sa kanyang administrasyon, gayong napakaraming nangyayaring krimen, inhustisya at mga karahasan sa buong mundo, lalo na anya ang mga ginawa ng mga Amerikano. Ayon pa kay dating Pangulong Duterte, ni walang ginawa ang International Criminal Court o ang mga European countries sa mga naturang krimen. Narito pa ang naging kasagutan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. I do not recognize that ano yung ICC na yan? Are we or are we not? Yan ang tanong ko muna is jurisdiction. Correct. Abogado ako jurisdiction. Fiscal ako whenever I face a case dito sa korte everyday, magtanong ako dyan. Do I have the power? May jurisdiction ba ako dito sa kasong in prosecute? Masakir dito, masakir doon. Pati yung Amerikano, ilang pinatay. Ano ang ginawa ninyong mga ICC kayo? Mga karaming injustice, karaming violence, senseless, walang karason-rason. Dito nangyayari, especially perpetrated by the Americans. Wala kayong ginawa. Kayo mga Europeans, imbento ninyo yan You go after yung mga post-colony, yung colony ninyo, yung tapos yung pumalit, medyo nang galit kayo kasi hindi na inyo.
Maalala ngang nangyari ang madugong war on drugs noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan libu-libong kataong namatay na tinaguri ang pawang mga biktima ng malawakang extrajudicial killings. Ang mga kaso sa ilalim ng extrajudicial killings ay isa lamang sa mga pinag-aaralan ng International Criminal Court bilang basihan sa paghahain ng kaso at tuluyan umanong paglalabas ng warrant of arrest. Sa kabilang banda naman, ang mga kaso sa ilalim ng extrajudicial killings ay isa sa mga iniimbestigahan ng Local Quad Committee. Sa ilalim yan ng Kamara de Representantes. Sa naturang pagdinig na kinabibilangan ng 4 na komite ng Kamara, iniimbestigahan ang umano'y kaugnayan ng extrajudicial killings, malawakang kalakalan ng iligal na droga at ang koneksyon ng mga ito sa paglobo ng mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa ating bansa na kinalaunan ay natuklasang may kaugnayan rin sa iligal na droga or kalakalan po yan ng mga iligal na droga, prostitusyon, human trafficking, money laundering at iba pa. Samantala, natanong din si dating Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa umano'y revelasyon ng Davaoenyo vlogger na si Cathy Binag na may personal siyang kaalaman ukol sa umano'y paghit-hit umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng powdery white substance. Kasama na rito ang kamakailang video na nagpapakita ng isang lalaking humihit-hit ng puting substance na kawangis ni Pangulong Marcos. Sa sarkastiko naman na kasagutan ng dating Pangulo, hindi niya alam kung anong powder ang hinihit-hit daw ng kasalukuyang Pangulo. Gayunpaman, hindi rin direkta namang sinagot ni dating Pangulong Duterte ang tungkol sa lumabas na at kumalat po na video. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Hindi ko dinidepensa si Presidente Marcos. But kung ano yung hinihigop niya, kung talcum powder o ano, hindi na talaga. I cannot judge, I cannot rather give a conclusion on a picture na humihitit siya na hindi ko nakita yung, or somebody after an investigation say that what was shown in what was depicted in the picture, ito yung ginamit niya. Mahirap kasi pero from the looks of it, parang una na nga ang pinabulaanan ng mga otoridad at sinabi na peke at gawa-gawa lamang ang kumalat na video. Samantala, kaugnay din po niyan mga kabumbumuli pong kinalampag nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa ukol ho sa issue ng panghihimasok daw na International Criminal Court. Ang pahayag nitong si Senator de la Rosa ay kasunod po yan ng mga pahayag nitong si Senator Antonio Trillanes IV na posibleng isalang ang ilang dating opisyal ng pulisya para ho yan sa interview ng International Criminal Court prosecutors ukol ho yan sa usapin ng extrajudicial killings noong nakalipas na Duterte administration. Gid po ng senador na nagsilbi dating Philippine National Police Chief, obligasyon ng pamahalaan na ingatan ng mga mamayan nito kaysa sa nais mangyari ng mga banyaga. Para sa mambabatas, may sakuna umanong nagbabadya at ito ay paparating at abot tanaw na. Nasa atin na niyang pagpapasya kung hahayaan na manalasa at higit pang pinsalain ng ating bayan na ilang dekada nang may pagkakahati-hati dulot po yan ng kulay ng politika. Pakinggan din po natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. This is not merely an issue of the ICC against former President Duterte. This is in fact a looming constitutional crisis. Atin bang tatanganan na mahigpit ang ating soberenya? O hahayaan na lamang natin itong dumulas mula sa ating mga kamay? May sakuna po na nagbabadya at ito ay paparating at abot tanaw. Nasa atin po ang pagpapasya kung hahayaan natin itong manalasa at higit pang pinsalain ang ating bayan na ilang dekada nang may pagkahati-hati dulot ng kulay ng politika. I call on the legal luminaries of this august chamber to validate
or invalidate, asserting our sovereignty and exclusive jurisdiction over the implementation of a warrant issued not by a Philippine court and yet against a Filipino citizen. Bahagi po yan mga kababayan ng pahayag naman nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa. Samantala, sa kaugnay pa rin pong mga balita ay pinagtanggol itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang pagkakaroon po ng Philippine Offshore Gaming Operators sa Pilipinas. Ay po sa dating Pangulo na kung tutuluyang tanggalin ng mga Philippine Offshore Gaming Operator ay dapat lahatin na lamang daw dahil talabak pa rin ang illegal na sugal sa bansa. Inamin nito na ang mga Philippine Offshore Gaming Operator ay maraming natutulungan na mamayan sa Pilipinas. Magugunit ang itinuro ho ng ilang mababatas na kaya ho namayagpag ang Philippine Offshore Gaming Operators ay dahil ho sa pagpayag noon ni dating Pangulong Duterte habang siya ang nakaupong Pangulo ng Pilipinas. Pakinggan din po natin ang bahagi ng pahayag ng dating Pangulo. Why ano sa Pogo? Bakit ka magpabida dyan sa Pogo? If you want to be a moral person, lahat po na, lahat ng gambling. Huwag lang Pogo. Because Pogo is a gambling, it's a gambling game. Ay lahat naman ito, Philippine Charity Sweeps. Sugal rin yan, ma'am. So, ratsadahin mo na. Bakit ka mag-concentrate dyan sa Pogo na illegalize? Bahagi po yan ng pahayag ni Pangulong Duterte kaugnay o dating Pangulong Duterte kaugnay po yan sa umano'y kalakalan ng Philippine Offshore Gaming Operators. Samantala, inihayag din ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang interes ang kanyang Partido Demokratiko Pilipino o PDP na makipag-alyansa sa partido ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na Partido Federal ng Pilipinas. Ayon sa dating Pangulo na mas magandang mag-isa na lamang ang kanyang partido kaysa sa sumanib sa iba. Sakali daw na magkaroon ng aberya ay wala na anyang iintindihin na iba pa ang kanyang partido. Reaksyon ito ng dating Pangulo hinggil nga sa pagsanib puwersa ng ilang mga political party sa bansa sa partido ng Pangulong Marcos. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Mas mabuti yung malayo kami. Hindi na kailangan po na magsama-sama na kayo lahat doon. Dito lang kami. Kaya nga, sabi ko sa iyo, mas maligaya ako pag mag-isa na lang ako. Nandoon na kayo lahat. At kung matalo lang man, ako na I will sink on my own. Kung matalo ang PDP, ako na ang lulubog mag-isa. So magpaligaya na kayong lahat. So kayong mga Pilipino, tutok na kayo doon sa kanila, wag na sa akin kasi nakabao na ako. Huwag tayong magsisihan. Do not go into a blame game later on. Pag sinabi nyo, ganito, magsabi ako. Bagi po yan ang mga naging pahayag ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. 21 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pa malalaking balita, 3 resolusyon ang pinagtibay ho ng Kamara de Representantes na bumabati at kumikilala kay double Olympic gold medal winner Carlos Yulo. At kasama na ho dito sina bronze medalist Nesty Peteso at Ira Cordero Villegas at iba pang mga atleta na kumatawan sa Pilipinas sa 2024 Summer Olympics doon sa may Paris, France. Kasama ho sa pinagtibay ng Kamara ang resolusyon na naggagawad po ng Congressional Medal of Distinction kina Peteso na nanalo ng bronze medal sa 57 kg boxing event at Villegas na nagawi ng bronze medal sa 50 kg boxing competition. Noong nakaraang linggo ay pinagtibay ng Kamara ang House Resolution number 1864 na naggagawad naman kay Yulo ng Congressional Medal of Excellence. Ang pinakamataas na reward na binibigay ng Kamara de Representantes sa mga Filipino achievers. Sa larangan po yan ng sports, pagnenegosyo, science at maging sa arts and culture. Kahapon, mga kabombo, Agosto 12, pinagtibay ng Kamara de Representantes ang House Resolution number 1915 kung saan isinama ang iba pang mga resolusyon na naggagawad ng Congressional Medal of Distinction kay Peteso at ang House Resolution number 1916 kung saan isinama ang iba pang resolusyon para naman sa Congressional Medal of Distinction para naman yan kay Villegas.
Pinagtibay din ng Kamara de Representantes ang House Resolution number 1917 na kumikilala sa lahat ng atletang Pilipino na kumatawan sa Pilipinas sa Paris Olympics. Nasa 22 mga Pilipino ang lumaban sa katatapos na Olympics. Ito ho ay sina Yulo, Aliyah Finnegan, Emma Malabuyo at Levi Rovivar para huyan sa artistic gymnastics. Itong sina Villegas, Petesio, Hergy Bacquiadan at Carlo Paalam at kasama itong si Yumir Marshall sa larangan naman ng boxing. Etong si Ernest Jan Obiena, John Tolentino at Lauren Huffman para huyan sa athletics. At itong si Vanessa Sarno at John Februar Senisa at Elrin Ann Ando para yan sa weightlifting. Kasama rin sina Giovanni Delgaco para ho sa rowing at Samantha Katantaan para sa fencing, Kyla Sanchez at Jared Hatch para ho sa swimming. Kasama rin dito sina Pagdanganan at itong si Dottie Ardina para sa golf at itong si Kiyomi Watanabe para yan sa judo. Sinabi ng mga mababatas na nagpakita ng magandang performance sa mga atletang Pilipino sa katatapos na Olympics at nahigitan ang narating ng bansa sa 2020 Tokyo Olympics. Ayon sa mga mababatas, naitala nitong si Yulo ang kasaysayan ng bansa ang pagkapanalo ng 2 gintong medalya. Sa isang hiwalay na resolusyon, kinilala nitong si Speaker Romualdez at mga kasama nito ang narating nitong si Petesio na natalo sa pamagitan ng split decision kay Julia Zeremata ng Poland. Kinilala rin ng mga mababatas ang narating nitong si Villegas. Etong si Villegas, mga kabombo, na taga roon sa may Tacloban City ay nagpakita rin ng interest sa boxing mula pa sa edad na 9 years old. Samantala, kuha tayo ng karagdagang report mula dyan sa may Senado. Senator Cynthia Villar iginiit na may epekto sa ekonomiya ng Pilipinas kung hindi daw lilimitahan ang mga holiday sa Pilipinas. Kaugnay niyan, may kabuuan pang report si Bombo JC Galvez. May epekto sa ekonomiya ng bansa kung hindi lilimitahan ang mga holiday sa Pilipinas. Itong sinabi ni Senadora Cynthia Villar na kilala ang pamilya bilang mga negosyante. Ayon kay Villar, pabor siya na limitahan ang non-working holiday dahil lumalabas niya na nagpapasweldong employer ngunit walang produksyon. Apektado niya rito ang trabaho ng gobyerno at maging ng pribadong sektor. Git ng senadora, ayos lamang ang working holiday dahil nakaprograma lamang ang publiko upang magdiwang na okasyon ngunit patuloy pa rin daw ang trabaho. Kaya naman mungkay ni Villar, mainam na ipagdiwang na lamang ang mga okasyon sa bansa ngunit tuloy pa rin ang trabaho upang hindi ito makaapekto sa ekonomiya. Sa kanila naman okay yung working holiday sa amin. Huwag lang masyadong maraming non-working holiday. Kasi pag non-working holiday, affected na lahat. Affected yung trabaho ng gobyerno, affected din yung mga private enterprises. Kaya gusto yata nila bawasan yung non-working holiday. Yung working holiday, okay lang. Kasi parang magpo-programa ka lang to celebrate something, but people will still work. Of course, kasi pag non-working holiday, magpapasweldo ka, pero pag non-working holiday, magpapasweldo ka, pero walang production. Una nang kinonsidera ni Senate President Francis Chis Escudero na limitahan ang pag-aproba ng proposed local holidays upang mas maging competitive ang Pilipinas. Ayon sa liderato ng Senado, sa kasalukuyan ay may 24 hanggang 25 holidays sa Pilipinas sa isang taon, hindi kasama ang mga suspensyon sa trabaho dahil sa masamang kondisyon ng panahon. Anya, kung 22 araw lamang ang trabaho sa isang buwan, paraan niya may isang buong buwan na hindi nagtatrabaho ang mga manggagawa. Gayunpaman, sinabi ni Escudero na hindi prioridad ngayon ng Senado ang usaping ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 21 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang malalaking balita, kumpiyansa itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magiging matagumpay ang pakipagbalikatan ng Pilipinas sa sa Emirates Nuclear Energy Corporation habang nag-explore ang Pilipinas ng posibleng gamit ng nuclear energy para huyan sa power generation. Sa naging courtesy call nitong si Mohamed Al-Hamadi, ang nagsisilbing chairman at chief executive officer ng naturang kumpanya. Doon ho sa may palasyo ng Malacanang kahapon, sinabi ng Pangulo na high priority para sa Pilipinas ang usaping ito. Kung maalala nito hong Hunyo, nagtungo itong si First Lady Liza Araneta Marcos sa United Arab Emirates at una nang nakipagpulong sa kumpanya.
Nitong Mayo, ang mga kinatawan ng Board of Investments ay una na ring nakipagkita sa power firm upang talakayin ang posibleng investment opportunity sa Pilipinas, lalo na yaong mayroon daw kinalaman sa tinatawag na clean energy. Samantala, gumulong na ang investigasyon ng Commission on Elections sa mga ligasyon laban kay dating chairperson Andres Bautista na nakasuhan ng bribery at money laundering sa Amerika kaugnayan sa 2016 general elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, inaantay na ng investigating panel ang mga dokumento at iba pang mga ebidensya, kabilang na dyan ang kasalukuyang mga empleyado. Ang naturang panel anya ang siyang mag-aaral at magpapatawag sa personnel ng poll body at magbibigay ng rekomendasyon sa komisyon. Subalit hindi na umano nila ipapatawag pa ang dating mga opisyal ng COMELEC na nadadawit sa issue dahil nagretiro na sila at wala na sa komisyon. Matatandaan na noong nakalipas na linggo nga na indict si Bautista kasama na ang dalawa pang opisyal ng dating election service provider ng ating bansa na Smartmatic na sina Roger Alejandro Pinate Martinez at George Miguel Vasquez dahil yan sa kanilang naging papel sa illegal na transaksyon may kinalaman sa nakalipas na halalan noong 2016. Sangkot umano ang mga ito sa panunuhol ng $1 million kay Bautista sa pagitan ng taong 2015 at 2018 kung saan ngang Smartmatic pa noon ang service providers sa mga automated elections ng bansa. Samantala, target naman ng Department of Health na ipagbawal ng paglalangoy sa mga tubig baha sa gitna po yan ng tumataas ng kaso ng leptospirosis. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kanyang irerekomenda sa mga local chief executive na mag-issue ng ordinansa para ipagbawal ang paglalangoy sa mga tubig baha. Saan po ng kalihim, nakakausapin niya si Education Secretary Sani Angara para tumulong sa pagbibigay ng kaalaman sa mga bata kaugnay yan sa makukuhang sakit sa kanilang paglalangoy sa mga tubig na kontaminado ng ihi ng mga hayop. Umapela din ang hepe ng Department of Health para sa maayos na pamamahala ng mga basura na nakaka-attract daw sa mga daga na karaniwang dahilan ng leptospirosis. Inayag din nitong si Secretary Herbosa na karamihan sa mga kaso ay sa mga lugar na sinalanta ng mga nagdaang bagyong Karina at ng hanging habagat na nagdulot ng malawakang pagbaha. Tiniyak naman ng kalihim na walang kakulangan ng doxycycline na gamot para huyan sa leptos at mayroon ding sapat na mga kama yung mga ospital para sa mga pasyenteng dinapuan ng naturang sakit. Sa ibang balita, naghain si Davao 1st District Representative Paulo Duterte ng panukalang batas na House Bill 10744 na nagmamandato sa mga opisyal ng gobyerno na sumailalim sa random drug testing sa pamamagitan ng hair follicle test kada 6 na buwan. Ayon sa nakababatang Duterte, saklaw ng panukalang batas ang nahalal at itinalagang mga opisyal sa gobyerno. Kabilang na dyan ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Hinihimok din sa ilalim ng panukalang batas ang pag-institutionalize ng voluntary random drug testing ng mga kandidato para sa electoral posts sa loob ng 70 araw bago ang halalan. Nakasaad din sa panukalang batas na maaaring isagawa ang otorisadong drug testing ng anumang government forensic laboratories o ng anumang drug testing laboratories na accredited at minomonitor ng Department of Health para mabantayan ang kalidad ng resulta. Inatasan din ng Department of Health na magtakda ng presyo ng drug test sa accredited drug testing centers nito para mabawasan ang presyo ng naturang drug test. Magiging valid naman anya ang drug test certificates sa loob yan ng 1 taon mula sa petsa ng pag-issue nito at maaari pang gamitin sa iba pang purpose. Bombo Sports News. Samantala, mga kabubo sa ating sports balita, pinurin itong si FIBA Secretary General Andreas Zaglis ang isa sa mga lugar kung saan gaganapin itong basketball game ng Los Angeles Olympics sa 2028. Ito po yung susunod na Olympics. Kasunod po yan ng naunang nangyari na Paris Olympics. Isa sa mga tinunguho nito ang home court ng Los Angeles Clippers. Sinabi nito na bagamat pinapaganda pa ito ay natitiyak ng magiging kasabik-sabik sa mga basketball fans ang nasabing laro na doon po gaganapin sa 2028. Dagdag pa nito na ang nasabing disenyo ay talagang ikakatuwa ng mga fans.
Naniniwala itong si Zaglis na magiging matagumpay ang Los Angeles 2028 sa paghawak ng Olympics sa darating na 2028. Bombo International News. Inihayag ng Amerika na nakahanda sila sakaling magpatupad ng pag-atake ang Iran o kanilang kaalyado sa Israel. Sinabi ni White House National Security Spokesperson John Kirby na pinalakas ng Estados Unidos ang kanilang regional forces noon pang mga nakalipas na araw. Ilan nga sa mga inihanda ng Amerika ay ang pagkakaroon ng karagdagan ng mga fighter jet at ilan pang mga barkong pandigma. Magugunita nga na nagbanta ang Iran na sila ay gaganti matapos na mapatay si Hamas leader Ismail Haniyeh habang ito ay nasa Tehran at si Hezbollah commander Fouad Shukr na napatay naman habang ito ay nasa Beirut, Lebanon. Samantala, naniniwala naman si US State Department spokesperson Vedant Patel na posible pa rin na magtagumpay ang isinusulong nilang ceasefire agreement. Sa araw kasi ng Huwebes ay itutuloy na ng mga bansa na nagsisilbing mediator ang pagsusulong ng tigil putukan. Malaki anyang posibilidad na tutugunan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa laman ng nasabing kasunduan. Ilan kasi sa mga nilalaman ng kasunduan ay ang pagpapakawala sa mga bihag, ganoon din ang mga presong mga Palestinian na nakakulong doon sa Israel. Oras na natin mga kabombo, meron na lamang tayong 26 minutes bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa iba pang mga balita, sinimulan na ng 4 na komite ng Kamara de Representantes. Ito po yung Quad Committee, ang pagpupulong upang ilatag ang gagamitin nitong panuntunan sa isasagawang investigasyon. Kaugnay po yan sa iba't ibang mga usapin. Isa ho dito ang extrajudicial killing, kasama po ang war on drugs ng Duterte administration at ang illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Sa pagbubukas ng naturang pulong ay nagbigay ho ng welcome remark ang lead chairman na si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na siya pong tagapangulo ng House Committee on Dangerous Drugs matapos po ang ginawang roll call. Sa naging pahayag po ng kongresista, sinabi niyang nais ng Quad Committee na matukoy ang koneksyon o ugnayan ng maraming mga krimen na nangyari sa bansa, kabilang po dito ang extrajudicial killing, mga patayan sa ngalan po ng illegal drugs trade at ang illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Pakinggan at panoorin po natin ang ilan pong kaganapan, kasabay po yan mga kabombo ng pagbubukas ng Quad Committee. Joint 4 committees referred to as Quadcom. This historical and unprecedented committee is the product of a resolution and privileged speeches which tasked the committee to address an urgent matter of national concern and importance, needing the consolidation of the investigations being done by 4 major committees, namely Committee on Dangerous Drugs, Committee on Public Accounts, Committee on Public Order and Safety, and Committee on Human Rights. It came about when things became clear that the 4 committees are investigating issues that are interrelated, interconnected, and intertwined. Our individual investigations confirmed the existence of big Chinese organized crime syndicate operating in our shores with the intention of undermining the security of our government. The investigations confirmed what we have long suspected. The syndicate has been operating for quite a long time already. This well-organized syndicate floods the country with dangerous drugs in probable connivance with corrupt officials and employees of the government, agencies, and possibly local government officials. Bahagi po yan ng pahayag mga kabombo nitong si Congressman Ace Barbers, po ang nagsisilbing tagapangulo ng binuong Quad Committee na binubuo ng 4 nga hong komite ng mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, ayon naman kay House Committee on Public Order and Safety, Dan Fernandez, hawak ng komite ang napakarami mga ebidensya na nagtuturo sa ugnayan po ng mga naturang krimen. Maaari niyang ipakita ang lahat ng mga ito, buksan ho sa publiko at alamin kung sino ang mga nasa likod ng naturang mga krimen. Pakinggan din po natin ang bahagi po ng pahayag nitong si Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez. Kasabay po yan ang pagbubukas ng itong unang pagpupulong ng Quad Committee. During our initial hearing, we found out that among the crimes associated to Pogos are murder and homicide, human trafficking, torture,
prostitution, forcible abduction, kidnap for ransom, robbery, extortion, drug trafficking, cybercrime, money laundering, and tax evasion. The Presidential Anti-Organized Crime Commission presented a video on the extent of these heinous criminal activities linked to Pogos. Kung gusto niyo po makakuha ng mga videos, meron po tayo. Ibibigay po natin sa lahat ng mga members and even the torture victims for you to comprehend the gravity of the situation. The PAOK also presented a timeline of events in Bamban, Tarlac, highlighting the role of former Mayor Alice Lialgo in facilitating the establishment of Pogo operation in that area. Also presented was evidence of alleged involvement of individuals like Xiyang Wang and Bernard Chua in the Pogo operations. The committees also heard the testimony of Mr. Dilan, a victim of Pahayag po yan mga kabombo nitong si Congressman Dan Fernandez, ang chairman ng Public Order and Safety sa mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, ayon po kay Congressman Ace Barbers, ang unahong Quad Committee hearing ay isasagawa sa Pampanga. Yun po yung probinsya kung saan o kung nasaan po yung mga illegal na hub ng Philippine Offshore Gaming Operator. Ang lugar kung saan po na-discover ang 1.3 billion pesos na Cebu at doon po yung warehouse din kung saan dinala yung pong 3.6 billion pesos na Cebu shipment na dati hong nakumpiska. Sa Pampanga, nakatakda pong isagawa ang pagdinig ng Quad Committee dahil may mga testigo rin daw na malapit sa naturang lugar. Samantala, oras natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 20 minutes o 21 minutes bago ho sumapit ang alas 8 ng umaga. Samantala sa iba pang mga balita, Bob Weber. Samantala, dumako po tayo sa karagdagan pang balita, lagay ng leptospirosis daw sa National Kidney Transplant Institute na kontrol na. Kaugnay niyan, may update si Bombo Jovino Galang. Kontrolado na ng administrasyon ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI ang dami ng mga leptospirosis patients na itinatagbo sa kanilang pagamutan. Sinabi ni Dr. Romina Dangilan, ang Deputy Executive Director for Medical Services ng NKTI, na kada taon ay kanilang pinaghahandaan ang nasabing mga problema. Very manageable dahil po handa kami. Kasi alam na po natin na every year dadagsaan tayo ng mga pasyenteng may lepto, baha kapag merong malakas na ulan. And alam po natin na may dalawang bagyo pa daw ang padating na La Nina. So minsan po malakas ang ulan, meron tayong flash floods, bumabaha agad. Kaya pinaghahandaan talaga po ng NKTI po ito na dadami po ang ating mga pasyenteng with leptospirosis. Ang ating advice po, kapag yung ating mga kababayan lumusog sa baha, nag-swimming sa baha, nakainom ng tubig baha, natalsikan ng mata ng baha, or kung sila po ay nagtatrabaho sa area na sila ang, for example po, sila ang tagalinis ng imburnal, they work in yung tinatawag natin na wet market. Maraming daga siguro po doon kung hindi masyado malinis ang paligid. Kapag sila lumusog sa baha, pumunta na sila kaagad within 24 to 72 hours. Pumunta na po sa ating mga barangay health center, ating hospitals at sabihin na, lumusog ako sa baha, can I have the prescription or medicine, ang prophylaxis para sa leptospirosis. Kumpara noong mga nakaraang linggo, ay naging maganda na ang kalagayan ng mga pasyente ngayon dahil sa dagdag puwersa mula sa Department of Health, ganun din sa Philippine Red Cross. Gusto namin itong gamutin talaga. We are very aggressive in treating these patients. Bakit po? Because the disease is reversible. Sila nagda-dialysis, after mga 2-3 dialysis, yung kidneys nila makaka-recover na, iihi na sila uli. Kailangan lang ng konting suporta habang may pinsala ngayon, pero it's only temporary and gagaling sila ulit. Tahan natin ngayon sa pangangailangan nila ng dialysis, magre-recover din ang kidney, magre-recover ang kanilang liver, pancreas, pati po yung kanilang baga. Kaya gawin ang lahat para sa kanila. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo
Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 17 minuto bago sumapit mga kabumbang alas 8 ng umaga. At tutok pa rin po tayo sa mga balita dyan sa may mababang kapulungan ho ng Kongreso. Makakasama ho natin si Agri Party List Congressman Wilbert Lee. Ito ho'y kaugnay sa iba't ibang mga usapin. May kinalaman pa rin po yan mga kabombo. Una, sa PhilHealth, yung pong pagtaas ng kontribusyon. Kasama na din po dito yung pong oil spill dyan sa may bahagi po ng Bataan at iba pang mga issue. Magandang umaga, magandang araw ho sa inyo, Congressman Wilbert Lee. This is Bombo Genesis. Kasama ho natin ang ating katandem si Bombo Ever. At thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines. Una ho sa ating mga topic na nais ho namin maitanong ho sa inyo. Dati humihiling ho kayo ng hanggang 30% sa dagdag po sa mga PhilHealth benefits na makukuha po ng ating mga miyembro. May hearing po ba nakatakda ho rito ang Kamara para ho sa PhilHealth? And ano na pong update or development dito po sa una hong hinihiling na 30% na dagdag benefits, Kong? Sinimula natin uli nung last year pa, nung September, nung umingi tayo, nung tayo nagsiwalat na napakaraming pera at hiningi natin na itaas po yung napakaraming benepisyo, at inuna nga natin yung 30% increase across the board. Ngayon, kung nakikita ninyo sa mga media, gustong kunin po ng pamahalaan yung 90 billion na sobrang pera daw ng PhilHealth. So ang panawagan ko dito, wag na sanang kunin ito at iwan ito sa PhilHealth kasi gamitin uli ito sa pagpapatas uli ng another 30% increase. So yun po ang gusto nating mangyari, na malinaw, nasa charter din po ng PhilHealth. Kung may sobrang pera yung PhilHealth, gamitin sa pagpapalawak ng benepisyo. Pag meron pang maiwan, ay gamitin sa pagpapababa ng contribution ng mga ordinaryong miyembro. So, ang akin pong ginawa, nakipagpulong na po ako sa pamunuan ng PhilHealth kay PCEO Mandy Ledesma at ako po ay nag-file ng House Resolution at sumulat din tayo sa pamunuan ng PhilHealth na dagdagan ng another 30% increase. Last week, yung sinulat natin, dagdagan ng another 30% increase ang lahat ng benefits across the board. Lahat ng case rates, taasan ng another 30%, magiging 60% na po ito. Yan po yung mangyayari. Kamakailan din kung dumalaw ho kayo dyan sa may Bataan na apektado ho ng itong tumagas na langis na ilang araw na rin, ilang linggo na rin po pinoproblema. Gaano po kalawak yung pong natukoy ho na pinsala at may mga pagdinig ho ba dito na isasagawa kong mababang kapulungan ko? Well, actually, pinatawag natin, ako po ay nag-file ng House Resolution 1825. Ito po ay patungkol naman po dito sa oil spill na. Galing po ako doon mismo sa ground zero at nakita ko na nandun pa, nakalubog pa yung barko. Bagamat na-control na po ito ng ating mga Coast Guard, kailangan po natin silang ikomenda dahil compared to yung nangyari sa Mindoro, napakalayo po. Ibang-iba po dito, naayos po na ikumpara po, na i-control agad po ito ng ating mga Coast Guard. So we have to commend them sa kanila pong agarang pag-responde rito. Pero dito po sa ipapatawag nating hearing, congressional inquiry patungkol dito, aalamin po natin itong una sa lahat, ito pong seaworthiness. Paano ba ito ini-establish ng Marina? Ano po yung mga standards dito? Every 2 years daw, ito po ay dinadry dock ng mga barko. Pero hindi po natin alam kung nangyayari ito. So, aalamin po natin yan kung paano po ito itinatalaga ng Marina. Pangalawa, yung mga insurance po ng mga barko. Gusto po natin maging malinaw po ito. Pag nagkaroon po ng ganitong trahedya, ganitong aksidente, ano po ang makukuha ng ating mga kababayan? Ano po yung makukuha ng mga naapektuhan? Nakakalungkot, nakakainis, nakakairita na ang ating mga naapektuhang kababayan ay nagmamakaawa sa gobyerno, nagmamakaawa sa may-ari ng bangko na tulungan sila. So dapat ito ay mailatag na, nakalatag na. Una sa lahat, yung pananagutan po nung naka-aksidente, pananagutan ng barko, pananagutan ng insurance. Dapat po ito ay malinaw
at huli yung pananagutan or yung pong anong tulong at programa ng gobyerno para sa mga ganitong klaseng aksidente. Dapat po ito ay nakalatag na, no? Pangatlo na gusto ko mong talakayin dito sa inquiry, ang ating pong Coast Guard dapat po kompleto sa kagamitan pagdating po sa ganitong aksidente, ganitong oil spill, no? Lalo na po time is of the essence pag meron pong mga oil spill, no? Yung pong dapat the first hour dapat nandiyan na po, mag-responde na kaagad ng Coast Guard. Paano naman po ito nila gagawin kung walang mga kagamitan, no? Lalo halos taon-taon kung meron tayong naitatalang mga oil spill. Okay, ang ating pong katandem si Bombo Weber, may mga kagdaang katanungan, Bombo Weber. Alright, Kong, bilang kayo po ay kinatawan ng Agri-Party List, kamusta naman po yung monitoring po ninyo sa presyo po ng mga pagkain? Nakatulong po ba dito itong isinabatas na Anti-Agricultural Sabotage Act, Kong? Well, actually, no, itong sa ngayon, patuloy na nararamdaman ng ating mga kababayan yung pong napakamahal na presyo ng mga bilihin, no? So, kaya nga ito po mag-interpolate sa budget po ng Department of Agriculture at sinabi po natin doon, no, napakalinaw, seryoso ba tayo? Ang prioridad ba natin ngayon ay agrikultura pa rin, pamurahin at pababain ang presyo ng bilihin? Dahil kung seryoso tayo, bakit ganyan po ang nangyayari? Para lang tayo naglolokohan, no? Mas mababa pa than this year ang nagiging budget next year ng agrikultura. At sinabi ko, kailan tapusin na po natin ngayon yan once and for all. Kaya naman po natin gawin, murang pagkain, gawin na natin. Kailan po natin magawa yan. Tungkol po doon sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na ating pong ipinasa na ito po ay malaking tulong po, no? Lalo na po doon po sa mga isinama nating mga mapaparusahan sa panahon na magkaroon po ng mga ganito pong pangyayari. Importante po dito yung kasabwat din sa gobyerno dahil napakarami po nating kasong ipina-file, wala pong nadidesisyonan, walang napaparusahan dahil po dito sa mga kasabwat sa gobyerno. So yan po, no? Malaking magiging tulong po niyan, sana maging hadlang po yan. Pero ang importante sa lahat, may masampulan na po sana, no? Kung ako nga masusunod dyan, dadali ko na lang sa Luneta diretso yan at pagbabarilin na yan doon sa Luneta ng mga nag-i-smuggle ng mga ganyan, no? Napakalaking pinsala po niya sa ating mga kababayan. Okay, sige. Kong, maraming salamat. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines hanggang sa mga susunod na kayo po aming makausap. Thank you so much, Kong. Baka mo Star Nation, ang ating po nakausap ay si Congressman Wilbert Lee ng Agri-Party List. Samantala, Tayo sa mga balita mula sa lalawigan ng Iloilo Provincial Government, nakatakdang magdeklara ng dengue outbreak sa buong lalawigan dahil po yan sa mga kasong lampas na daw sa epidemic at alert thresholds. Kaugnay niyan, may kabuang detalye ang Bombo Radio Iloilo. Pinaghahandaan na ng provincial government ang pagdeklara ng dengue outbreak sa lalawigan ng Iloilo kasunod ng nakakaalarmang paglobo ng kaso ng dengue na nag-breach na sa epidemic at alert thresholds. Sa panayam ng Bombo Radio kay Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Quinion, sinabi nitong may panibagong 661 na mga kaso sa lalawigan at ngayon ay nasa 3,608 na ang kabuuang kaso sa Iloilo mula Enero hanggang Agosto 3, kabilang na ang 6 na mga namatay. Sa latest record ng opisina, 36 na sa 43 na local government units sa probinsya ang nakalampas na sa alert at epidemic threshold. Ang alert threshold ay siyang signal na may early warning sa epidemic, habang sa epidemic threshold naman nakasaad ang level of disease occurrence na nangangailangan na ng response. Ayon pa kay Quinion, napasa na sa Department of Health ang report mula sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit para ma-facilitate ang deklarasyon ng province-wide outbreak. Based sa data sang PESU, 36 of our municipalities has actually breached the alert and epidemic threshold. 190 na barangays ang may clustering of cases compared to just to the previous week nga only 142. Kasunod nito, naglabas na rin ng blue alert status ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para sa mahigpit na monitoring ng member council, kabilang na ang response clusters, health sectors at mga ospital. As of press time, ang Pasay City pa lamang sa lalawigan ang isinailalim
sa state of calamity dahil sa dengue cases. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala yung mga para-athletes naman ng Philippine team nasa France na raw para huyan sa 10 araw na training camp bago huyan yung pagsisimula ng Paris 2024 Paralympic Games. Maki-update po tayo sa pamamagitan ng Bombo Radio Ligaspi. Nasa France na sa ngayon ang 6 na Pilipinong para-athletes para sa Paris 2024 Paralympic Games na magsisimula na sa Agosto 28 hanggang Setyembre 8. Kahapon nang makarating na sa bansa ang mga atleta na personal na sinalubong ni Philippine Ambassador to France Joniver Mahilum West kasama ang mga miyembro ng media at iba pang mga Pilipino. Hindi maiwasan ng ilang para-athletes na maging emosyonal sa suportang ipinapakita ng mga Pilipino sa kanilang pagsabak sa prestiyosong kompetisyon. Sa panayam na Bombo Radio Ligaspi kay Angelo Tom ng para-swimming, sinabi nito na ibibigay niya ang lahat na makakaya upang makapag-uwi ng medalya at karangalan sa Pilipinas. Inspirasyon umano nito ang suporta ng mga Pilipino at ang 2 gold medals na naiuwi ni Carlos Yulo upang mas pagtibayan pa sa kompetisyon. Mananatili muna ang mga Pinoy para-athletes sa Athletes Village upang sumailalim sa 10 araw na training camp. Maliban kay Utom, kasama pa sa mga nagre-representa ng Pilipinas sa Paris 2024 Paralympic Games sina Gerald Mangliwan at Cindy Asusano ng para-athletics, Ernie Gawin sa para-swimming, Alain Ganapin sa para-taekwondo at Agostina Bantilok ng para-archery. Ibigay lang lahat ng best ko sa mga events ko po. And kung ano man yung mangyari, ninanais ko din kung manalo ng siyempre ng medal, lalong-lalo na yung gold medal. So gagawin, i-boost ko lang lahat ng best ko. Ang bagay na naging payag ni Angelo Tom, isa sa mga Pinoy para-athletes. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ako naman tayo dyan sa may bahagi po ng Davao. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte kinu-question yung pong freeze order laban kay Pastor Apollo Kibuloy. O sa mga ari-arian nitong si Pastor Apollo Kibuloy. May update po dito ang Bombo Radio Davao. Kinu-question ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-aproba ng Court of Appeal sa freeze order laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay former President Rodrigo Roa Duterte, hindi tama ang ginawang aksyon laban sa pastor dahil hindi konektado ang pera nito sa pondo ng publiko at nagsisilbi pa itong chief dahilan na walang tamang basihan para panghimasukan ang pondo ng pastor. Matatandaan na maraming individual ang naapektuhan ng freeze order, particular na mga kabataan, organisasyon at iba pang nabuhay sa tulong ni Pastor Apollo Kibuloy. Bukod dito, nagkomento rin si dating Pangulong Duterte sa mga estratehiya ng gobyerno para arestuhin si Pastor Apollo Kibuloy. Anya, hindi makatuwiran na magpadala ng maraming sundalo at pulis na naka-full battle gear lalo na't ang pinaghahanap lamang nila ay isang pastor. Dagdag pa nito, walang private army ang pastor at ang tanging nasa kanya lamang ay ang mga prayer warriors na siyang dahilan upang paulit-ulit niyang kinikwestiyon ang gobyerno kung sino talaga ang kanilang kalaban. Matatandaang matagal nang naging malaking paksa ang pag-deploy ng mga otoridad sa labas ng KOJC compound, ngunit sinagot na ito ng mga pulisya na bahagi lamang umano ito sa police visibility. Sabihin ko sa iyo, without criticizing the mali yan. It does not involve public funds. Correct. There is no allegation of misuse. Correct. Kasi siya yung pinaka-chief. And there is no member, any member of the kingdom ngayon, nagsasabi na nalugi siya sa contributions. Pati ba naman yung pakialaman ninyo, i-freeze ninyo? I think that it is wrong. Yan ang ulat mula sa pila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabate para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa dolyar at iba pang mga foreign currencies ngayon pong araw na ito mga kabombo, ang isa pong US dollar ay katumbas ng 57 pesos and 31 centavos.
Para po sa isang Hong Kong dollar naman, katumbas ito ng 7 pesos and 34 centavos. Ang isang Singaporean dollar, ito ho'y katumbas ng 43 pesos and 28 centavos. Para sa isang Saudi Arabian rial, katumbas po ito ng 15 pesos and 26 centavos. At ang isang euro katumbas ng 62 pesos and 57 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago ho tayo magtapos mga Kabombo Caster Nation ay muli ay nais ho namin kayong hikayatin na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati, pwede rin po ninyong matunghayan at subaybayan ang ating po mga provincial station. Meron po tayong mga social media account na pwede po ninyong i-follow, pwede po ninyong subaybayan, pwede po kayong mag-subscribe. Isa ho dyan ang Facebook page, meron po tayo niyan, meron ding YouTube account, meron din pong TikTok account at ito hong Bombo mobile app na pwede po ninyong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita, mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station. Halimbawa, dyan po sa may bahagi po ng Visayas, lalo ho ngayon, no? Dumarami po yung mga dengue cases, pwede po kayong mag-monitor sa ating mga provincial station dyan sa may part ng Visayas area. Nariyan po ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, maging ang Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga Kabombo Caster Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Impirata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Mayong kagasunod sa Bacolod, Negros Occidental, nagapalag na para tuntunan ng bombohan ay big time.
karon nga daw sang Martes petsa 13 sa bahin sa bulan sa Agosto tuig 2024. May kapatialagan Bombo Ponce Espino. Tugtog magkitalas sa Jess Agtak na sa ring aga sa pagadulong sa inyo. Kapag patpat sa pila ka madalagkuan na sa ring mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagkuan nga pabalita sa patag sa rampang kag sa artista. Kita pagopdan man sang bugos nga parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter. Ato sa ring nga mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa magatagban sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Antes ang tanan, antad sa temperatura diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Ari kita makabaran sa bahin sa 26 at tubtob sa 32 degrees Celsius. No, diri man sa bahin sang ato sa ring nga mga kabombo, no? So baw ati madugangan pagid subong adlaw siguro. No, ang paglawig ya makabaran sa siring pag-init na sa ato sa panahon. Kuwi sa todo na tingala ko siguro no nagbalik na kita sa El Nino. Why nagidya ulan-ulan nagatulo kataliti na lang gid no, hindi sila nga taw tanto gid ka damo ang mapag-ulan. So 33% man ko ng tsansa sa pag-ulan na. Ang hangin no ti ari karon no, may kabaskugon nga 5 kilometros tagsa ka oras pero mostly cloudy man ang aton siri nga kalangitan. Di maulan mainit no, tuloy ang ligaya. No, sa diri makabaran sa ato siri nga makabombo at the same time sa ato siri nga mataga palamati. 5 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. At diri man sa ato siri nga pagpalagan ano labing tolopang dol pila ka madalagkuan ta nga mga balita. No, sa ato siri nga mga top series of the day sa madalagkuan siri naton nga mga balita sa patag sa inampang. Subong nga Martes no, sa diri makabang ining pagparigayon sang Heroes Welcome sa bahin sa ato sa ring nga mga atleta nga mga Pilipino no, Olympians ta no, sa bago na natapos sa diri makabaran nga 2024 Paris Olympics. Nga ko sa diinti sa mga kabombo naton no, ang ato sa ring nga double gold medalist no, nga si Carlos Caloyulo. Si Presidente Marcos pa sa isa ka interview si Kaloy Loizaga ko no. Ang iya nga pinsarya si Kaloy Loizaga hindi si Carlos Yulo. Nanodoga ka mental block ang aton sining kwan ba nga presidente. So maring aton karon nga bantayan no, ang ining pagparigayon sang Heroes Welcome no, sa diri makabaran sa mga kautoran nato the same time sa aton sining nga makabombo sa mga Olympians naton. Siyempre kalakip padada no, ang aton sining nga bronze medalist nga sa Nesty Peticio kag Ira Villegas. Makaabot sila karon iya makabanan no, magadiretso sila sabay sa Palasyo sa Malacañang kung sa di nabebihon o kung nabebihon sila sa presidente kag sang first lady sa awarding ceremony kamay aras sang dinner reception no, sunod diri sa Malacañang. Di simple lang ko no, ang ining homecoming apang ti meaningful man no, para sa aton siri nga mga kabombo. Sige tagantad man pagtamod ang aton siri nga mga Olympians nga nagpakita man sa ilang abilidad dito i makabaran sa bahin sang Paris, France. Kahapon ko to sa sesyon sang Senado sang Pungsod Pilipinas. No, ginpangita ni Senator Juan Miguel Zubiri no, si Senate Majority Leader Francis Tolentino. Banya sa didiraw niya, where is Francis? Francis is in Paris. No, parihoble na kuno sa comedy blas ang una nga daw kwan no, ang comedy blas ang una nga ginatawag nga Emily in Paris. So ti wala no, sa diri si Francis Tolentino sa sesyon unnoticed man. Kuno nga pinagusto na lang ni mga senador tano sa Pungsod Pilipinas. Way masa naglisensya nga makadto sa kuno sa bahin sang France no, kay gin pagpangita kuno ni tawag sa ini no, ni Senator Juan Miguel Zubiri, former Senate President kay Tolentino, nagsabat dayon si Senate President Francis Escudero no, nagsabat sa dayon ngambal niya no, sa diri makabanan ato si Senator Francis Tolentino sa Paris. Yan tingaway sa naglisensya, unnoticed siya. Ati mayo guro Senator Villar of doon ta sa pagpangamuyo no, si Senator Francis Tolentino nga makabalik diri nga safe. Di ambal ko no ni Escudero, Senate President niya pabalik naman sa kuno Grabe no. Dapat mapaligyan mo ng mga leave nyo para hindi ka mo pagpangitao sa mo podyo
Di subong obra nyo daw pinagusto na lang, no? Daw slick, poder magli ka mo. Kung makapungko ka mo sa pwesto. So, sa una, ginawa man kapaningkara si Tolentino ni, kaway nag-upod ni kay Duterte, way man ni magdaog. Sang ligat, kaya way gini sa pagdaog, no? So, daw kapila man kabeses nga nagpadalagan ini siya. Daw kadua man kabeses, no? Nga nagpadalagan sa bilang senador, way man sa nagdaog. Siya na karon ang Senate Majority Leader iya makabalan sa bahin sa Senado sang pungsod Pilipinas. Samtang dugapay naton sa nga mga balita. Mga balita national iya makabalan sa aton nga pagpalagad ang ining trust rating sang aton sa nga Vice Presidente. Nagdubo sa Mindanao da may 7% nga pagdubo sa approval trust rating sa aton sa Vice Presidente Vice President Sara Duterte Carpio. So magsiling ka 7%, dako na ni nga bagay to. Kamanti ang percentage bala, di ba, ang ginakuha na 1,200. No, kama respondents, di ko dako na nga porsyento da ako sumaho nimo. Ti ko magdubo ka lang da by 7%, no? Dako na nga bagay. Ang lain lang to kay nagnubo sa 7% didto pa sa Mindanao. Mindanao pa sa nagdubo, no? Nga iya na ginada iya kwan, iya na ginada iya Baluarte. So, bot silingon ang ining pagkalas, no, kan pagwaabi, no, ni Vice President Sara Duterte Carpio sa administrasyon ni Marcos, nakapekto ayan sa iyang approval trust rating. No, so si Bongbong Marcos na nagdubo man ang iya sa ding approval trust rating. Sige, tutukan na ako at the same time tingin yung pag-question man, no, ni former President Rodrigo Duterte, no, sa gobyerno sa pungsod Pilipinas ang konsidente amo ni sa makabaran, no, ang pagpaidalom sa freeze, no, ang ipadalom ang ipapanaog ang freeze order, no, sa mga propiedad kag kwarta, no, ni Pastor Apollo Kibuloy. Si former President Rodrigo Duterte amo ini siya, no, ang gintulinan, no, gintugyanan ni Kibuloy sang iyang mga properties, no, kay ti subong nga panago si Kibuloy hindi gid Japon makita. Ang intelligence sa mga kapulisan naton subong palpak gid. Ti ko may sala gid man gali sa kasugaan si Kibuloy dapat by hook or by crook ya makuha nyo na si Kibuloy, no, ti nga subong hindi nyo makuha. No, tigambal man kamo nga si Kibuloy ari man di sa pungsod Pilipinas, ti nga hindi madakpan. Amo na ang kwanda, amo na ang isa sa mga problema da karon sa ato sa Pilipinas Police, no, subot sa ngo ginapasalig lang sa pulis sa publiko, no, nga ari si Kibuloy sa Pilipinas pero basi way na bla. Kaya di ko magpati to, ari lang sa diri sa Pilipinas hindi pa sa madakpan, no. Si Bamban Tarlac Mayor Alice Goho to hindi man madakpan. Ti lunsay ini sila may mga kwan, may mga warrant of arrest, no? Pero ti nga hindi sila magkaladakpan. Ano ang problema sa aton? Muna ang pamangkot, no? Ano ang problema sa aton? Nga mga kapulisan, nga ako mga wanted, hindi naton mapangdakpan. Diri makabaran sa aton sila nga mga kauton at the same time sa aton sila nga mga kabombo. Sige, no? So tutukan ta na, no? Ang ining pila ka mga pagkwestiyon na. May kapoda na karon si Atty. Jovax Ortiz, isa sa mga kwan, no, isa sa mga lawyer ka political analyst, no, sa diri makabaran at diri sa sunod sa Bacolod. Dugang nga mga balita national iyan naton diri sa aton sa pagpagalagad. Diri man sabay sa aton sa panatuntunan bosadya man ito, oh. No, ang paghabal baton ni Senator Francis Escudero, gaging question ni gitong mga charter holidays to, kag dugang nga mga holidays kuno sa pungsod Pilipinas. Yan damo gid holidays sa Pilipinas, no? Nya mayo guro buhinan taning mga holidays sa Pilipinas ay, no? Kag ti isa pa na dra ang kwan, no, ang mga holiday bala sa mga charter sa banwa kag syudad. No, kay ti kwan kono economically ang Pilipinas so ulihin na iya makabanan sa bahin sang kwan, no, kay para mangin competitive pagid kuno. Ang pungsod Pilipinas ti ari man imo nga pagpagwa ya sang statement sus batikuson sa manitizens wala tuo. Subong ang itlog ni Sis Escudero nagkupos. Tayon panagang sang iyang asawa ni bilang kaartihan man, no? Nga si Heart Evangelista, isa ka artista. Ti artihan gani kay artista.
Dayon niya hambal niya, na doon na misinterpret niya kay ibang hambal sang bana ko. Ang hambal niya sang bana ko, mga holidays lang, charter kag charter sa munisipalidad kag sa syudad, no? Amo na yang mga ginanamin niya. Hindi niya pagbuhinan, Ay, palusot system pa kamo. Ana ito nga daw nahulog na kamuskalog, amo pa kuanyo, pagpalak-palak. Siguro duhan nyo da. Kaysa lita gani, no? Kadamo sa mga kuan ipatuman naton nga makasuguan diri nga dapat patuman, no? Kanangin kuan malang gani nada bulak-bulak ang makasuguan ta pero inyo man ginapatuman. Wa ni man ginaduso da sa aton law enforcement ta. No, kay patuman ang pila ka makasuguan ta mga labay-labay kag ang pagdisturbo sang mga benepisyo sa mga mumugon among inyo. Di ba? Kung may mga holidays siya, bintahan niya sa mga private sector nga mga workers, no? Kung mga national holidays na iya, no? Ang gobyerno to, may opisina tino-work no pays la. Pero sa aton niya, kung may mga holidays kita sa mga private sector, tidak kumbita sa aton. Especially ang regular holiday kay double pay na ito. Di ba? So mo ni gani kinangkat ko bala sa inyo. Hindi lang sa Marcos administration kundi sa bahin man iya makabaran sang kuan bala, no? Sang mga senado naton katapo sa senador ta sa pungsod Pilipinas. Sabi file kamo da sang bill nga nagapaandam sa makurap nga mga public officials. No, kaysa kutob sa para sa Japan bla, kutob madakpan nga nagapangurakot, ya harakiri na lang yan mo. Gahikog na lang. Di subong mga batinggila na niyang ulo sa mga politiko ni nga kung madakpan kaghayag nagigani nga nagapangawat sa kaban sa gobyerno, dano namitan pagid sila yan. No, di ba? So muna bla isa sa mga balo kamo kung magmandilag-on ang ginaduso ninyong anti-corruption campaign nga tanang politiko makorap ni, no? Pangprisohon, pakit-kiton sa rihas, no? Believe ng tao sa inyo. Believe ng ang Pilipino sa inyo. Pero kung magamusinig do mga labay-labay sa labay na ubaran nyo da, subong kahapos ang nagdaang magbatikos, no? Sa inyo pag-post sa social media, no? Ulupasan sa mga mainstream media man. Tiguti dunot si Escudero. Nag-Senate President lang pero daw nagkalong ang utok ya. 15 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa agad sa aton siring nga pagpalagan. Ano pa gid mabalita ta ka may impormasyon, no, diri sa aton siring nga palatuntunan. Si Congressman Pulong Duterte blato, no, Paulo Pulong Duterte. May mga ginaduso sa diri mga kabanan, no? Ang eldest son, no, ni former President Rodrigo Duterte nagduso sang bill mandating sa mga elected appointed officials, no, o public office including sa President of the Republic of the Philippines nga mag-undergo sang random drug testing, no, pinagi sa hair follicle, no, aton nga buhok, no, so diba kaunti pag gabot na sang buhok ta may kuan na dato sa pinakapuno gid bala, no, nga nagadulot na, no. So amo na sa daang itest, no? Kay dira mabalaan gid kun kay di ka ginadiya ka butig, no? Kung nagagamit sa duga, ang ihi mabutigan pa niya to. Kaya ambal gani sa makilala ta, way ta man experiencehan, no? Nga nagpa-test siya sang nagpa-drug test siya. Tapos kuan sa pagi sa urine, no? So pagpa-drug test siya kuno to pagi sa urine, no, nagnegative siya pero gasuyop sa illegal nga droga. Di anong rason nga ang nagnegative siya, no, kay nag-inom sa kuno kwan, no, gatas. Tapos nag-inom sa langgaw. No, kuha mo, why negative ang result. No, pero that's why gani nga hindi ko ya magpati kung mga drug test. Why niya mga random drug test ni nga ihi. Tapos sa positive, hindi man na Japon magbanilagon, ma-positive ka taon sa urang nga test, pero sa confirmatory test, ma-negative ka na. Pero, kung sa dugo, no, kag sa hair follicle guro, ati na guro, mapati ko. No? Mabalagi ko nagagamit ka kung hindi ka ginanay kabutig. So, every 6 months pa, grabe, no? Daw nagpanguna, Pulong Duterte, si Paulo Pulong Duterte to, daw giniisyuhan man isang unang member sa triads. Daw giniisyuhan man isang unang amo isa sa likod sa pagduso
sang billions of pesos nga valor sa illegal nga droga diri sa pungsod Pilipinas. Daw sang time sa Esing Iloy kag dito gaagi sa port sa Davao. Ito na yung mga kwan malang na, no? Mga kaaka pero daw ay mga kamaturan. No, ti karon no, kwan sa including him, no? Nga mapatest every 6 months. Di sa paisa na nga i-institutionalize ang voluntary random drug testing sa mga kandidato, no? For electoral post within 90 days prior sa election day. Kay ti dako na nga dagok sa kwan, no? Sa personalidad sa isa ka politiko nga ti nga mabuto kita isa madrugista, nga mabuto kita isang nagagamit sang droga. Oh, so ti ang igo sa gyapon sa presidente nga gina-issuehan, no? Nga kon sa diin nagagamit sang cocaine. No, kuno si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naman ko isa do na tingala man ko diblato sa away sang mga Marcos kay Duterte ano daw ginahampangan nilang tawos ni. Para ma-test nila kung balati ang tawo din gid madampig sa Marcos o kung sa Duterte. Sige, tutukan ta na karon diri man sa bay sa ato sa riga pagpalagad. Diri man sa ato sa riga para tuntunan. Samtang duga pa isa ni naton diri kita sa mga balita lokal to. Masubo sa part sang pamilya Balagosa matapos nga gin-dismiss, no, sa diri makabanan. Klaruhon tala nga gin-dismiss iya sang prosecutor, no, ang kaso gagin file sa diri sang kuan ano sa pamilya Balagosa against sa kanday Carlito Dondon Tongho kag at the same time sa iban pa, no, sa ginaligar nga ti paghimulos sa 16 anyos kalakwid ang dila ko to ba 16 anyos nga bata ni Carlito Dondon Tongho nga kuno ginaligar ginhimuslan sang mga amigo or barkada ni Nikos Balagosa. Si Nikos Balagosa komando man naton daw ano to natabo to July to, no? July to natabo, no? June no, June to. Oo. Sang kaagahon, no? Lunes, no, natabo ni pagsulod na day Dondon Tongho blato sa balay ni Nikos Balagosa sa Granada Heights Subdivision. Sa Barangay Granada di sa sudad sa Bacolod. Di kitang-kita sa CCTV camera nga ining si Dondon Tongho kag kaupdanan niya sini nagsulod nga bitbit ang mga armas, may mga bitbit nga armas kay ginsulod sa kwarto ini si Nikos Balagosa kag ginutang tubtob mapatay. Samtang nagapakitluoy, no? Way sa kaluoy man ni, no, kagin utas ginang kabuhi sa siring nga bata, no? Ang bugtong nga anak nanday Mr. and Mrs. Eric Balagosa. So si Nikos isa sa mga guti ginkulatan nila to ang duha to, tatlo ni sila upod sa babaye mo 16 anyos, no, kinulatan nila tong duha kay gitudlo si Nikos nga mo kuno ang naglugos ito kinadtuan to sa kamay no, ka grupo niya ang balay ni Nikos pero to isog subong ya gali ka pati kuya nga kon patson kay hongdon kay ginapatson sa tawo gid mimo. No, unless kung nakapreparar ka, no? Managani nga isa subong dinhi naman masaligan bisan may pulis ang pulis kita may makapulisan kita dire, pero dinhi man kita Japon safe kay tanan subong daw pwede naman lang makabitbit armas. Grabing kay isog nga magbitbit sa armas kag maniro sang palatsyo nila mo. Di ba? So, ang natabo sini itudlo sa ito siyang pinatay dito. Pero sa pagkabato, duay makuno niya katandog. Si Nikos Balagosa sa 16 anyos. No? Pero galing kayo isa pa ito sa natudlo nga siya kuno ang isa sa mga nagtulod sa disadua nga himuslan, no, ining 16 anyos. Kita mo to sa video gani nga gikatuon to sa balay ni Nikos to nasa puti sang 16 anyos ang lalaki nga amo ginang grape sa iya samtang ara sa influenza sa makalubog ilim noon. So hasta labos pinala na isang kaso na dismiss. Bagod iya makabanan, no? Sabay sa siring lack of evidence, no? So weak ang ebidensya. Gin-dismiss sini makabanan kay ari pa man niya sa bahin sang prosecutor, no? So mag-file kita kaso aron sa fiscal o kung sa prosecutor, so i-evaluate ina sang prosecutor ang ina nga kaso kung may probable cause, no? Guti i-file proseso to ako na bala ko ni mako lawyer, but as per experience naton
So mapal ka kaso da sa bahin sang prosecutor's office, no? Pag file mo kaso sa prosecutor's office, no? Batunon ina sang fiscal reviewon. Okay. Batunon. Sa tapos pagka-review niya, padalaan niya na dito sang notice ang ginakusar, no? So pagpadala sa notice ang ginakusar, pasabto na sa the most within 10 days sa kaso nga gin-file sa iya kay proseso mo, no? Ni ganing justice system tadi way gani daw barikutot gid, no? Layod ang aton justice system di sa Pilipinas, no? So bisan nga gani nga nakita nakagarap-harapan ng ati amutong nagpatay sa mata mo, sa utod mo, sa ginikanan mo, pero do may tsansa pa nga makagwa, no? Kag ba-dismiss ka hindi pa samdutang kaso, nan, no? So pag-review sina within 10 days pasabton ang ginakusar, kung makasabat evaluate sa prosecutor pagid, no? Ang sabat sa matibang nga bahin, kag kon may ara sa probable cause, no? I-raffle ini ina sa mga branches, sa mga huwes o judge ng mga uyat sina, no? Sa sina nga kaso, no? So meaning akon pag-insindi daw diri pa lang na diya sa sa level sa prosecutor, no? Ang ining kaso, that's why ngati na dismiss ini because sa lack of evidence ka mga testimonya sa mga witnesses, no? Ti daw medyo ay na ni natutukan sa pamilya Balagusa ang kaso kay because iti ginuuna nila ni himos, no? Ang ila sini nga bata, no? Kag ginpalubong. Pero ti ang latest subong nga nakafile naman kuno sila sa motion for reconsideration sa pag-dismiss sa prosecutor. Why pa kita sa level sang judge ari pa lang kita, no? Sa diri makabayan sa level sang prosecutor. So may chance pa, no? Sa diri makabayan kay kung sa judge na kag ba-dismiss ti why na gina, no? Para sa akon daw less na gid presentation na nga mapabangon mapay ang kaso, no? Pero kung ari pa lang sa level sang prosecutor, may posibilidad pa, no, nga makapal ka sang imo MR kag kung ano tong kulang mo, dugangan mo para nga magbakod ang imong kaso. Kay ti ginalantaw naton subong nga ari ko subong iya sa kasubo kag makaluluoy mo may krimen nga nihimo. So mo to ganing hambal naton sa pamilya Tungho nga tani way nila binutang sa ila kamot ang hustisya, no? So gintugyan ang tani sa pulis na kun ano da pwede man to nga nang itugyan mo to sa pulis sa balong ati dala ni sa police station kay imbestigaran nyo na, no? Kay isa na sa mga natudlo sa suspect kag nami pagitani kay kung pagkulatan nyo to sang duha ka upo dinikos ginsikop nyo lang sa kay ginton over sa pulis, no? Kay para babalaan tagi dadaya ko sino gitong naghimulos sa 16 anyos nga bata ni Dondon Tungho. Di sige tugangan tani karon anong reaksyon sa ato sa Bacolod City Police Office Director kag ang tagpamuno sa Investigation Management Division sa Bacolod City Police Office kundi si Police Colonel Juriste Corenica, no? Ti sa kay Police Lieutenant Colonel Police Major Joe Puerto kita karon no? Pagkakuha sang pila ka mga sidelights, no? Sang aton sa ring nga mga kapulisan. Dugang pa naton niya nga mabalita kung may informasyon diriman sa bahin sa aton sa ring nga pagalagad, no? So tutukan ta man ni karon sa pan sang aton sa ring Bacolod Traffic Authority Office, no? Duman nyo na sa area gid sa Barangay Banagong, approach gid Blabong Modems, no? Sa Barangay Banagong linda sa flyover ara dang damo-damo, no? Nga mga naga-parking, nga mga dalagko, nga mga salakyan. Ay siling ko do pila na kaadlaw nga nagalabay-labay ako da, no? Nanotis siya lang kasi kung ano na di karsada o kon parkingan. Di nga pertek dalagko nga truck na din nga parking adlaw gabi, no? Ti ang dalan gin-occupy na nila, ti ginawa ta kapalapad sang aton sa ring nga dalan. Pero parkingan lagli sa lagko kung masakyan. Di anong guaya sina? Balotag ko sa kapitan sa Barangay Banago. Tinga daw ay kabalo sikap daw. Kapitan Baldo Benjamin. No? Kag sa Bacolod Traffic Authority Office o Konsang Bitao. May report makaroon si Bombo Miami Francisco Rican sa bahin sa Bacolod City Government Center. Diriman sa bahin sa ato sa Dikapagpalagad, Mayor Albi Benitez, tuyo nga tukuran sa housing project area sang nasunugan sa Barangay Dos diri sa siyudad sang Bacolod.
Iban pa karong mga balita, no? Nga malabutan naton o ang aton sa nga provincial veterinary office to makakuha tabi karon guro reaksyon, no? Kay Dr. Placida Limana. Angot ba nito sa mga pagpanguha sang damang blato, di ba uso subong, no? Ang mga damang, gapanamang ka, hindi mo pagdakpon ang damang. Kaya nga, no? Gakaon na sa lamok. Oh, so sang tilikdan nga I think to Biyernes to sang kagahon sa bahin sang Himamaylan City, may isa to ka persona nga napatay, no? Matapos nga ni siya ang gulpi lang nga nagwa sa kampo kay nanulo sang damang. Halin sa pagpanulo sang damang, no? Ini siya ang nagwa gulpiada sa kampo. Oh, kag binungguan sa nagahagonos nga auto. Tabok sa tikiti kwansa, no? Yatap. Oh, so ti anong parugyan sang aton siring Provincial Veterinary Office ka district, may mga kuamanihan, may mga posible kasuguan mo sila nga kung may violation mo sa kasuguan. Sa part pagiguro sang aton nga kuan no? Penro, no? Kay ti kuan mo parte sa aton ecosystem, ini mga damang, no? Kay dako man na bulig sini sabahin niya makabanan sang aton nga palibot. Kasi ining pag-trap, buhat na sila sang web nila, sang lawa, no, ti matrap da ang mga lamok ang mga kwanti, kuti mapatay. Ibis nga makagat pa sa ato, kuti dito na lang kag makaon pa na nila. Oh, so ti ligad to perti ang kwan, no, ang kitanta sa mga dalan blang flashlight ka sa nagsana po sa mga flashlight sa mga kabataan, to kali kay pinanulo sa damang. Oh, so ginabaligya ang iban, ginapustahan. Oh, paupas to or pahibag, no, sang damang. Sige, 30 minutos sa kaligid sa tak na resulta sa aga, mo ning pila ka mabalita naton, no, diri sa aton pagpalagan. Surahan ta pabalik ta aton ni Jomax Ortiz pagkatapos gidamang sini. Stand by. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon.
Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress.
Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang
Nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kama debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic. Sa aton sari nga pagpakalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa aga. Parang kapati diri sa aton sari nga para tuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sige, restaurant anay ang pila ka mga nagakaranabo karon kag resulta sa approval trust rating. Sa bahin sa duha ka mga matagas nga leader sa pungsod Pilipinas, no? President Bongbong Marcos kag Vice President Sara Duterte Carpio. Ang iban, no, nagahambal nga since nga nagbiya o kung nagwa, no, as member sa cabinet sa Marcos administration, si Vice President Sara Duterte Carpio kag bilang Secretary of Education nagdubo, no, ang iya sini nga trust rating, no, kag lain pa is Mindanao nga iya nagid na iya gani Baluarte pero ti nga nagdubo sa 7%. So kaisurahan man naton ini pag-question sang former president, no, Rodrigo Duterte ngitugyanan sang mga propiedad, no, ni Pastor Apollo Kibuloy matapos nga ti ginmando sa gobyerno ang freeze order sa mga assets at properties ni Pastor Apollo Kibuloy. I-check naton sa pikalinya we have Attorney John Max Ortiz. Attorney, good morning, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons ni. Good morning, Bombo Pons. Sa aton nira mo ko nga tagpalamati sang Bombo mayong aga din. Alright, no, so salamat Attorney sa sari nga time, no. So kay siyempre, no, para sa imo ang survey nagamatter gimna ini Attorney, especially ini approval trust rating lately lang ang pagwa nga ti daw nagdubo diri ang trust rating ni Vice President Sara Duterte Carpio, Attorney. Una gid nagdubo, no, ang nag-drop siya. Kay sa subong 65% na lang sa mga pang survey, especially dira sa Mindanao. 65% nga sa una ni taas man yung iyang rating sini. So ini nga survey para malang niya din na sang June to July, no, first week of July. Kag ang iyang satisfied yung rating niya 21% gid. So sure, but in short, kung i-deduct mo ang 21, may mo lang siya nga 44%, no? After siya mag-resign sang June 19. So Bombo Pons, ini ang SWS survey una gid para maintindihan sang iban. Why ang iban way pati sang mga survey ni. Okay? Kay balo ka historically ini ang SWS survey compare ini Bombo Pons sa 1985, okay? Ang pulse siya naman niya sa 1999 lang. Okay. Pero dra mo nakikita ang survey nga ginatawag bisan sa ang poll survey simpo eleksyon nagsugod ini 1992 sa tiempo ni Ramos, okay? 1992, 1998, 2004, 2016. Apat ka surveys sa presidential survey sang SWS. Perfecto ang ila Bombo Pons nga pag-survey. Kung palagpat lang ini siya, hindi ni siya wise may mapati kay una bis. Like ini subong survey kay Sara. Respondent ni Bombo Pons, gamay lang niya, pila lang aton nga subong population. We are now 118 more or less million. 118 million Filipinos. Pero ang actual mo gina-survey, Bombo Pons, mga kwan na 1,500 lang. Paano karon ang gina-survey mo nga 1,500 lang, ma-reflect siyang sentimento siyang 118 million? O, pero dapat maintindihan sa pumuluyo, ngayong survey niya, gintunan ini siya. Scientific ini siya, hindi siya siling pinalagpat. Kaya kung pinalagpat ni, wala siguro ni kinanglan mga survey. Kung hindi kam lang ya reliable nga surveyor, no? So wala na kinanglan. But then again, sa nambal na, ini nag-drop kid si Sara Duterte sa iyang rating, no? Kagang rason sini Bombo Pons, una, sa pag-resign niya sa kay Bongbong Marcos. Ang ikadwaya, nangin kritiko na siya subong ni Bongbong Marcos, no? Nangin kritik na siya.
Well, before, may man siya gani, nagakomentar bisan sa West Philippines. Pero sa Subong, Bombo Ponds, makita mo na nangin stones critic na siya. Siyempre, kung ikaw, stones critic ikaw, ang mga tanan nga nagaupod sa gobyerno, negative din ang dating na sa imo da. That is why hindi ka tingalahan nga nagdubo ang iyang rating. Imagine mo, for the first time, si Sara Duterte nagsilingin nga waay kuno sang overall plan, parte especially sa Davao area. O sang parte sang flood control. Siling ni sang sabat Manila ni Escudero, silinga pila na mo nakatuig sa Davao, kamuya ang may diferensya da, away gali ka mo sang flood control da. Daw wala man na pagkambyo sa administrasyon da sa Davao City, dapat na address yun na, hindi kayang ang national government ya among inyo basulod. Kaya nagatag man gani budget ang national government parte sa inyo flood control. Kaya sa subong ay kamo ka-control, itudlo mo ya subong sa kay Bongbong Marcos. So these are factors nga sa insindi ko nag-negative ang survey para kay Sara. Especially sa issue sa West Philippine Sea. Why siya siyang ikomentar sa issue sa kay Pastor Kibuloy. Apin pa siya kay Pastor Kibuloy at dahil sang amo na ni ang nagakalatabo sini. Okay? Plus the added fact na ang asset subong ni Pastor Kibuloy at tunatanan sa kay tatay niya, kaya isa dito gyanan nga trustee. So these are factors nga to me nga nagamansa sa ngalan ni Vice President Sara. Kag sa sinanga punto, 3 pa katuig Bombo Ponds. We must remember nga 3 pa katuig ang nabilins kay Bongbong Marcos. Ara sa Empower. Kung nara ka sa Empower, mahimo mo na, especially now nga ang budget sa atong gobyerno, hindi tagaan sa priority nila sila sa Davao. Basi medyo buhin-buhin na nila. It's because nga gina-criticize man ni Baste ka ni Pulong si President Marcos, plus the added fact na why naman subong Sara Duterte. Kaya alang-alang man matag ang aton House of Representatives sa Dero Maldes ang budget para sa Davao nga kontrapartido. So, very crucial subong Bongbong Ponds kay tungod nga next year, eleksyon na. Kag tungod sinada, gamiton sang tanan nga under its control ang sang gobyerno nga ang mga Dutertes ma-down. So, given kag subong klaro na naya, sipak na ni sila nga duwa, wala na sa ginatawag na unity team, no? Si Bongbong Marcos, kag with that, linyanay na inisubong sa forthcoming elections. Kasi October 1 to 8 na, filing na sang COC Bongbong Ponds, so balantayan initanan Bongbong Ponds. So, insofar as the survey is concerned, ina siya nagdubo ang survey, it's because of these factors nga nangin kritiko na si Sara Duterte against kay Bongbong Marcos. Okay. Now, so ining pagdubo niya man by 7% sa Mindanao, kung sabagay iyan naging gani na baluarte, ano daw damo nagsunggod na sa iya, abe? Attorney? Kay BP Sara? Damo gid nagsunggod. Kay tungod nga damo gid masunggod sina, kay ti wala yaman ma-address ang Department of Education. Ang iyan na lang rason nga siling niya ang ginapangayo ko tani nga para mapatinad ang atong nga Department of Education way man mga tag sa gobyerno. Ang akon nga plano tani ginapangayo ko sila sa subong wala man gyapon ginatag. So nangin kwan siya, nangin kwan na siya, kritiko na siya subong sang aton nga national government. So bisan Mindanao ka sa gusto mo sa hindi, ang Mindanao, ang local government officials ang kakuha man na sang pundo ya sa national government. Hindi man tayo centralized nga gobyerno kay sa subong presidential ang aton types of government and therefore centralized ang aton pundo. So the national government controls now the budget. So with that, kung hindi ka maupod yang mga lokal nga opisyalis, tigdamay man imo budget. Isa din ka ma-kuan kagid, maupod kagid ni Sara Duterte despite the fact nga ang imo nga budget is dependent sa national budget. Siyempre, human ano bala ang mga Filipinos kung sino ara in power na sila madikit para makakuha sila budget para sa ilang constituents. Okay. So ti sana no sa mga factor pagwa niya kay nagdubo gid man no iya sa rating. So galing kay ti amo na bala sa punto ko ba senato na bali BP Sara nga may gusto siya
nga tadlungon, especially ining paggastos ang budget, no, sa gobyerno, like sa agency sa Department of Education, pero wala man sa ginaugyunan, ano? So do you think mapati ang tawo sina kay ti daw naga-risk back to bala ang 125 million pesos ang gasto niya within 11 days nga, which is nga ti ka extravagant gid, no, ang paggastos ni attorney? Ang 125 amo gina ang isyu nga ginagamit subong nila ni Escudero kag ang mga kaalyado ni Marcos, no? Way kagani sa subong makahatag sa imo liquidation report. That's why ang COA nagpagwa na sa order nga dapat i-liquidate ang 125 million. Tiyang rason sang Office of the Vice President nga hindi na kami makatagya sang kompleto ng resibo. It's because nga intelligence funds ganini. Hindi na nakaroon intelligence kung isugid pa namon tanan. Precisely yung tawag ini intelligence funds. Kay tungod nga para iniya sa mga intelligence nga mga aktibidades di kung isugid na namon sa national government at ang atong security risk mataas man. So karon ang buhay sini the fact na nag-resign siya, siyempre lagso naman siya sa atong nga gobyerno precisely nga ginbuhinan ng iyang mga security personnel stintag ikabilog reklamo siya. Now kung si Basti man ginko man ang iyang chief of police, reklamo man siya. Okay, so tanan na lang ang reklamo tungod nga reklamo sila. It's because nga ang ginapangayo nila wala ginhatag. Okay, we go to Dex nga si Sara Duterte ang secretary da. Suno sa iya ang ginapangayo tani para mariporma nga atong nga Dex, wala man ginhatag sa national government. So the issue is, where is there nga ginapangayo mo nga inogreporma mo? Naway ka man magreklamo earlier. But mo silingon sa 3 ka tuig, way mo reforma, wala mo ma-introduce ang reforms nga gusto mo. Mga maestro, reklamo man gyapon sa subong kanbumbo pons. So dira mo mapakita na kung hindi na dali ka mo ayuhay, guluwa na mga makriticize ka. Pero during the time nga of the night ka mo, why ka man ga-criticize? So these are, she thought all the while, siguro, confident siguro si Sara Duterte nga kung magwa siya, mataas ang rating. Only to realize gali nga ang mga Filipinos nagapamati man. No? Bisan ang iban nga political analyst in Manila, no, are surprised ang iya subong nga bag-o nga mga statements na ginabasol ya tanan sa gobyerno, pero wala mo ginabalik sa imo lawas kung sino ang imo basulon. Di sa inalang issue sa 125 million, kaya sa subong wala pa naman liquidate, no? Despite the order of the COA. That is why amo ni Bongbong Pons ang ginasandigan man sa ibanda kalyado ni Bongbong Marcos nga gasingkit ka korupsyon, pero ang imo lawas mismo wala mo matuan kaya 125 million tong ginatag sa imo coming from the Office of the President, boy mo man gani maliquidate basta subong. So bisan ano mo pa nga sugid nga amo ni makriticize ka sa national government, pero ang imo nga ugsaran way mo gani sa matinluan. So matabo si ni Bongbong Pons nga irreconcilable ni ang away sa Duterte kag sang Marcos. So ang guay sina balantayan sini ang sa rason nga local elections na kundi maupod ang aton nga mga lokal nga mga opisyalis ni diri na mahibaluan na inang kanbong Pons. We are now polarized as voters or as Filipinos tungod sang sining nagakatabo na hindi mo na ma-reconcile ang Duterte kag ang Marcoses, where before they are as pertig nga niliguhay. Pero para sa imo seryoso ihaning ilang away nga duwa kay basi bala kon ginakuha lang nila di ang atensyon ba sa puluyo ko bala dinggay sila madampig sa Marcos o kun sa mga Duterte? Irreconcilable na ini siya Bongbong Pons tungod sang issue sa kay Kibuloy kag sa ICC. Okay? So dira na nakita. Iti sa gusto mo kasi hindi, ang grupo kalyado ni Marcos, hindi gusto nga may Duterte nga masulod, di ba? Oo. Kada grupo ni Trillanes, grupo ni Laila de Lima, ginasukan na nila ang mga Dutertes tungod sa ilang hate against the Dutertes. So hindi mo na yung mapunggan. The fact nga sa subong, ang inisipasyon, to me, kung ako pa analyzation mo
Pabor ini sa mga kalyado, sa mga Marcoses. Why? Una, crippled na si Kibuloy. Ikadua, ang health condition ni Digong. former President Digong, medyo galala na daw, medyo manog Joe Biden na siya. No? Di karon sino pa da, abe? Magluwas sina nga mga ini nga duha ni. Sino pa da ang maisog kag ang makatindugid. Nagbaskog mala na si Sara Duterte tungod nag-vice president siya. Okay? Tungod si tatay nag-presidente. Now kay si tatay subong. Medyo hindi na mayo. Si once mapulak ni si Buloy, kag si Duterte nga tatay, pulak ni ang bisan si Sara Duterte. Amo na akon nga palaisipan. Pero sa gyapon, ang ginasandigan na nila sekreto nga ayuda sa Chinese government. Because whether we like it or not, ang pinakadalom sini nga ugat gid sini nga nagakatabo ni Subong, it's because nga ang China is interested sang ilaman niya nga interest diri sa West Philippines Sea. And therefore, sino pamakin sila? Siyempre, grupo Duterte, manialang-alang ni sa Marcos Siste. So, ang goya sini, at ang dalong sini, it's a war between America and China. Kita diya, ipikto na lang ini siya. So, without the support of China sa mga Dutertes, mapulak ini siya bumbupon sa ang grupo Duterte. Sige. Nakasaliton tabi, attorney, kay isa man si former President Rodrigo Duterte ginag-question sang freeze order sa mga assets ni Pastor Apollo Kibuloy, ano? So may ginpapadaog diri ang Court of Appeals, no? So do question niya sa diri sa bagay ti pag-question ti okay man lang ina kay pribilehyo tama na, no? Ang pag-question, but do you think nga isa man ni sa mga rason, no, nga para nga ti niya magihong iya sini nga propiedad man as long as hasta nga pagi sa iya pagpanago until now? Okay. SPA man lang na ya, ginitugyanan naman lang siya. Atagan sabi po der ni Baluka kung reliyon bala bumbupons, natawagin na nga Soul Corporation Soul. What silingon, ang tagiya sinitanan ng mga probilad, pareho halimbawa sa Bahan Katoliko. Sino ini ang tagiya sini? Corporation Soul. Sino ang head sa Catholic Church? Amo na siyang tagiya. In the same way, na ini ang grupo ni Pastor Apollo Kibuloy, ang tagiya sini, si Wilby Pastor Apollo Kibuloy. Karon, kung wala na siya, ihatag niya kung sino i-delegate niya. But then, it remains as a corporation soul. So therefore, the government can run after sang sinisubong nga mga assets ni Pastor Apollo Kibuloy. Hindi siya kadipinsa nga in-transfer na siya. Nga in-transfer sa imo, ano ka? Special power of attorney ka lang. Meaning you are only an attorney nga gin-appoint ni Pastor Apollo Kibuloy. So therefore, when the government runs after the assets of the corporation soul like Pastor Apollo Kibuloy, no? Kung hindi siya mapakita, let it be. Time will come, bubupons nga ma-paralyze ini, ma-cripple ini ang assets. Siya kasi kung may issue ang balik crossing order, subong naghatag ng government reward, 10 million. Siling isang grupo ni Pastor Kibuloy, yeah, okay, amo niya 20 milyones. O din ka maka 20 milyones kaya ang assets mo sa bangko, proceed. O i-freeze na niya because of the order of the Court of Appeals. Question ka lang to ya, kung diin ka mag-question da. But the fact remains nga ang imong assets ni frozen. So time will come kung mag-collapso, makripol ang financial nga aspito sang kingdom of Jesus Christ. Ang matabo sini bumbupons, mapulak ini bumbupons because dependent ang sila ya sa mga donasyon mo coming from abroad kag sa lokal di. So once kung crippled na siya nga prestada, ano ang igiyo subong sa mga Dutertes? Okay? Kaya ang subong bumbupons sa insindi ko, initanan rallies man or whatever na ginagustuhan ni isang grupo ni Pastor Apollo Kibuloy. Pero once sukson mo na sa picture na makripol lang ini financially ang ang Duterte group. So the only financier nga mabilin will be ang influence dito sa China. Kaya sympathetic sa kausa sa China mo. So amoy na bumupon sa matabo da. In all likelihood, arag mo pungko pa si Marcos, may 3 years pa siya. Tigaway ka against the powers that be. Anong may mo na karon? Sinobla maka-away sa tsimpo ni President Digong. Bisan ang ABS-CBN gani, nagsira. Bisan ang simbahan katoliko, naghipos ang tungod at the time, Mr. Duterte was in power. So in the same way, by analogy, kung mo ang Marcos subong ang in power for 3 years na,
hindi mo na siya bumupons. Ayawan kasi na daw ay maubos ang imo kwarta, hindi ka ba kaaway kontra sa gobyerno bumupons. Oho. Okay, so binigyan ko ma-freeze, hindi gina matandog, no? Attorney, as long as nga hindi ma-resolve ang kaso niya? Kung hindi ma-lift, bumupons, frozen ang mga assets na ni Pastor Apollo Kibuloy. Same is true with the Kwanman, no? Expelled Congressman Arnolfo Arneteves? Yes, amo man na bumupons, no? It's only a matter of time subong kay may nabilin pa, wala pa ruling sa motion for reconsideration ni Congressman Tives. Amo na lang na ginahulat. Once it is resolved, kung bumupons, in all likelihood, basi na i-extradite siya, kag he has to face trial. So ang in the same way nga si Pastor Apollo Kibuloy na anticipate na nila, it's very risky kung magdakpan siya kag mag-face sa trial bumupons kay inali madakpan na siya bumupons. I doubt kung makagawa pa siya sa presyuhan bumupons kay hindi lang isa ka kaso tubangon mo, it is also possible nga basi ipa-extradite ka sang Amerika, sang US government kag dito ka mag-face ang trial. Yes. Okay pa ni dire bumupons, masagang pa ni reporter siya, but once ma-extradite siya, kagwaon siya sang pungsod Amerika, why ka to control. Okay. As a matter of fact, ang mga dagko na gini mga tao nga sobra pa sa iya. Si kuan sang sang Colombia kag sang Mexico. Si El Chapo. Ato to subong priso siya. Despite sang billions of pesos salin na sa droga, why ka tumahimo under ka sa jurisdiction sang American government. So this is the scenario nga ginakadlokan ni Grupo Pastor Apollo Kibuloy na kung idalong siya sa pungsod Amerika. Sige. So with this, attorney, thank you gid sa saringa time, ha? Good morning. Salamat kag sa tanan mayong aga. Alright. Attorney Jomax Ortiz, pag-analisar niya man, natag-analysis daw sa saring pila ka mga issues karon kaya nag-pribot rin sa ato sabay sa pungsod Pilipinas. No? So, Court of Appeals kiniya ang nag-issue sa freeze order sa mga assets ni Kingdom of Jesus Christ founder, Pastor Apollo Kibuloy. Ang kwanigal isa nito, ang iyang middle name, Carrion, no? Apollo Carrion Kibuloy. The August 6, nag-issue diri ang Court of Appeals Special 3rd Division, sa Special 3rd Division, covered sang pulo niya ka bank accounts, grabe, no? 7 ka marital properties, 5 ka motor vehicles, kag 1 ka aircraft, no? Ngayon sa rigin panag-iyahan. So, ang order na includes man, sang 47 ka mga bank accounts. Damo gali, no? Ang iya siningagin pang ang mga bank accounts, no? So may ara man nga salita gina, no? Motor vehicle kag isa ka SAG Media Corporation, no? So 47 bank accounts, 16 real properties, 16 motor vehicles, 17 bank accounts, kag 5 real properties, 26 motor vehicles of Suara SAG Media Corporation. Nag-operate sa religious groups, Media Army, ang Sunshine, Media Network International kon SMNI, no? So ang sa ina kita andri sang sayang reasonable ground, no? To believe nga si ang Kibuloy's money kuno kag properties are linked to unlawful activities and predicate crimes, no? Hindi lang kuno sa qualified human trafficking, sexual and child abuse and sex trafficking of children, but this includes ang fraud, conspiracy, marriage fraud, smuggling, money laundering, kag iban pa. So sa tinutuyo ko no nga i-avoid ang possibility sa same pondo subject for bank accounts nga mga properties, no, nga ti basi withdraw, remove or transferred or concealed, no, or placed beyond the reach of law enforcers, no, ang korte na kakita sa appropriate judicious grounds, no, to issue sang 20-day malang, no, ka freeze order as prayed by the petitioner over the said bank account. Upod the other related nga or materially linked accounts niya kag other real and personal properties enumerated, no, sa expert petition, no, sa link diri sang Court of Appeals paagi sa kay Associate Justice Gabriel Robiñol. Sa statement man ni Justice Secretary Crispin Remulla, no, hails that the court's doubled action on freezing the properties kag restraining the financial muscle of fugitive Kibuloy.
nga konsadin has been constantly mocking the justice system pagi sa pagpalagyo, no, or evading the arrest kag courts of law, no. So ti sa leader ni Remullao, order demonstrates as his firm resolve as partner of the DOJ in upholding the rule of law, no. This is just the one step which has somewhat provided for hope for truth and justice. So amo ini siya ang kaundan sang iyang freeze order. So pamangkot, no, kay pagbatis ang tanan. Kibuloy is still in Davao. Ara pa bala si Kibuloy sa Davao? Ang sabat diri sa PNP, yes, no? Ara. Pero ginraid dito iya sa ilang Kingdom of Jesus Christ compound, no? Sa ilang nga main nga ano dito nga gina meetingan permi, no? Away man to siya, no? Pero galing kay question mo to gani ang pag-grade to kado ka inyuman ko, no? Kay daw limbawa nga si Kibuloy ko no daw pinanagid ka wanted dagit sa tanan nga matawo sa pungsod Pilipinas kinanalaan to sang fully armed mga SWAT members naton, police, no? Nga may mga long firearms si Kibuloy ladakpon nyo, no? Gindalaan yung isang binatalyon nga mga pulis nga armed with long firearms, no? So ti mga supporters na nagaharang-harang man to, no? So may mga individuals man to gigin-filean sang kaso, no? Nga obstruction of justice. So ang Davao Region Police Director nga si Brigadier General Nicolas Torre III nagsiling nga bay sa ila sa intelligence monitoring si Kibuloy ara pa, no? Within the 30-hectare property sang Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Ini mga indicators, no, kay informants, no, are tilangas yan nandun lamang sa loob si Kibuloy kaya nga binabantayan siya ng kanyang mga tagasunod, no? He is still there and being guarded by his followers, no? So kun ara gid man to si Kibuloy to by all means hindi tayo mahimo abing rakpon siya kung may ara gid man sa may man sa sangsala, no? Sa abahin sa ngato sa nga kasuguan. So ano ang aton sini nga himuon? Sini diri nga para madakop ta si Pastor Apollo Kibuloy kay para matubang yung mga kaso niya, no? So amo ni karon ginakulbaan ni Kibuloy kay ti kabalo na magita kung ano ang diretsuhan, no? Sa sining pagdakop sa ewan sa badakop ini siya. Hindi lang diri sa Pilipinas, ma-prosecute siya sa kaso o panabat sa kaso kay kuan man siya, wanted man siya gadi dito sa Amerika, no? Because man sa mga kaso mayon trafficking, sexual abuse, no? Dawa mo mga kaso by money laundering pa ni siya nga kaso dito sa bahin sang Amerika, no? Ti kun ara das Kibuloy sa compound ti padalaan ta na sang kwanda, no? Sang drone, no? Pagpaanta to sang kwanta to sang mga chopper to, no, para dakpon sa kiti wanted na sa mo, no? Ano kinalain niya ni Kibuloy yaw? Amo na pamangkot ta. Ano ang kinalain ni Pastor Apollo Kibuloy sa iban nga mga wanted man sa ato sa nga kasuguan? Kay say man ni sila guro Japon nga nakakomiter sang krimen. So he has to be jailed. Dapat gid nga mapriso sa kay kun may sala sa, no? So why na may investigation na kay Tibero sa way na pasikat na ng iyaya, no? Balos na ng iyaya sa mga Duterte, kaya tibalaan niya mga Duterte, hindi ka giho subong mo. Pero bantay ka mo, no? Pasi bala, no? Nga magkambyo kung may mga pagkambyo na mamatabo sa 2028, okay lang kung mapadayon, no? Sa Marcos administration. Pero galing kay ang mga senaryo diri sa pungsod Pilipinas, daway ito sa may nagatiner, no? It's endorse ang outgoing, tiya mo lang na galing, hindi man ni gid siling 100% fully gin-endorse ni Digong si Bongbong. May paghawid man ni gani kay gusto niya si Sara yung mga presidente mo, no? Ti may pitik-pitik man ni sa gani kay BBM nagligad. No, ang isyu na nga nagagamit sa sangkukin ti until now wala pa na. No? So, inali naman magkambyo ang no? Ang administrasyon mo nang way ta man pangiho kay ti depende na, no? Kung subong pa lang, may 3 years pa, kung gusto niya gubon, no, Duterte, may tsimpo pa no, ang Marcos, pero nagbantayan. Pamangkot kung matalabla o kung hindi. No? So, diri sila ginapanguna nila, no, ang magagalamay,
sang mga Duterte, no? Si Pastor Apollo Kibuloy, isa sa mga spiritual advisor, magluwas, no? Sa spiritual advisor, si Pastor Apollo Kibuloy to, no? Amo ning highest spend, no? Nga supporter ani Digong. Siya na may pinakadako nga gasto. Sang pagpapili or contribution ni gasto niya pero part as contribution lang sa kay Digong, no? Sa pagpapili ni last 2016. That's why nga nagdaog si Digong, no? So, tibugos mo daw pilang daan followers ni Kibuloy. 5 million, mag 5 million ang followers ni Kibuloy to, abansi mo na sa kontra mo. Ha, di ba? Abansi mo na. No, kita mo tuya ang makonsider nga secret weapon ni former President Rodrigo Duterte. That's why kung nga nagdaog siya. Ti grabe tuya ang kwan mo, ang kampanya na kay Maruhas, kado si Maruhas na tuya ang madaog. O, di ba? No? So, ti kadua to si Maruhas mo. Ti pila to buton Digong to, mga 16 million, si Maruhas mga 9 million lang. So, may abansigid si Digong, mga almost 6 million, no, kabuto. Ti imagine, ti siling ko gani, ang 5 million ng followers ni Kibuloy, abansi na to, nagdugang na 1 million. So, ti ara man lang kuno si Kibuloy da sa area within sa 100 pila ni ka kilometers nga kuan nila. 30 hectares nga property nila da. Oh. Ti ara pa di nato marakupon ano. Do nagwa karon do pulis pa nato yang Talawan. Ti ara man lang tagali nambal na sa intelligence may report sa ara man lang. Ti nga hindi ta pagsudlo na. Ti ko nagapamalabag na ng mga tawo da ati may mga kaso mo na sila nga tubangon da eh. Ini mga supporter si Kibuloy may mga kaso mo na sa tubangon. Kung sige na panabag da kay si Kibuloy may salabton sa ato sa nga kasuguan mo. Oh. So, in general, this is a part of political kwan man sa Gapon, no? Rivalry nang ginatawag ni, no, between sama Marcos and Duterte, no? So ano ang mga himuon para nga mapukan, no? So kay because gado hindi man mayong pag-treat ni Marcos, kay nagalain man siya, ti iya man iya kini iya, no? Kada gwa man sa Duterte, no? Because managuro sa influensya sa palibot niya man eh, no? Nga antay Duterte man, oh. Yati daw ka hindi amo total presidente ka naman ti awayon ta na lang niya. Amo Duterte ti amo ning balantayan no kung in case madakpan si Kibuloy, no? So ma-extradite siya sa US to kay hindi naging sa kagwa, no? So that's why mo na perti man ang panago niya. No, basic may underground na sa dalom sang 30 hectare property sang Kingdom of Jesus Christ, no, sa Davao. Amo nang atot sa kuno kababasi dira sa nagapanago, no? Kaysa pa tiya mo rin, mga balantayan man, siling tanaga ni previously sa mga interviews man naton nga ti, kung maunas Kibuloy madakop, next si Digong, kung may warrant na sa ICC, ti mapriso man ni, lakip man ni si Senator Bato de la Rosa, so tanay pinpit chief sang na sandukot to ang war on drugs, no? Kaga at the same time, basi dalasa manada, si Vice President Sara Duterte. Hindi ko makuha na ni sila, no? Pasakan sa kaso, kalapukan, titawhay na sa mga Marcoses. Pa ito do, sino ang ila sining main gusto. Pero ang halungan sa mga Marcos, kay subong, especially may independence ni, no, mga tulpo ni, perte ka, kwangid ka, influensyado, sa masang Pilipino. Yung subong, Senator Yabot, sa survey, mga tulpo nga panguna, 1 and 2, mag-utod yung tulpo mo. Diba si balakon, amo maning magkakuan saya kay di ba ang Tulpo, si Erwin Tulpo kinuha nila bilang secretary sa Department of Social Welfare and Development, no? So nagkalas na manada, no? Amo Tulpo sa iya kag base kun matulpo lang mabunggo sa endorse ang Marcos sa 2028 to. Punaw kamo sa matulpo ako ya. Nagsala ko gambal sa nato pero talab man. Pati ka man to. Huwag ka man mga issue na sa ila da, no? Oh. So, mula na kalingit, iligad sa Duterte administration, perti man ang pagwasik poder nila sa DOT o po sa Department of Tourism nga budget. 17 minutos sa kaligid sa Takna, Sumay Bisaga, magabalik kita. Kung ang report ni Bobo Grayson no baton, kay isa mga kadako nga balita ini, ang regarding sa bahin sang sining, ng kaso ni Nicos Balagosa. Standby, magabalik kita pagkatapos ini. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona,
nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Kaligan sa takna alas 9 sa aga. Dahil sa Bombo Grayson na baton, live sa bayan sang Breadco Port, may isa kapatay. Nga nasa Puan, Subong Aga. Bombo Grace, Lynn, sa report kami. Live ka dito subong sa may area. Mostly nasa Puan ng lalaki nga wala pa makilalaan, nga wala na siyang kabuhi. According kay Chef Petty Officer Louis Campaner, ang kapamuno diri sa substation sa Breadco Port, Balastia, substation sa Coast Guard, mayara sang informant nga mangisda ini, nakita iya ining lalaki nga wala na siyang kabuhi. So naka-topless ini, may pila sa ulo, nakakulo bala. May pila sa ulo. Kag may siya, may binder sa iya sini nga isa ka kamot pero wala nakagapos ang kamot. Kag diri sa nakita na yon, kundi office sang Coast Guard. Oo, diri sa may Breadco Port. Tumagwa ka sa kilid sa kung magatubang ka sa opisina bala sang mga natiniran sang pasahero. So ara sa wala nga bahin. So, bay na di. Tapos, pagkalampuwas mo lakton mo pa ang isa ni ka kilometro. No? Diri na nakita ang tao o kung lalaki nga wala siyang kabuhi. So, may mga ruma. Diri mo sa kilid, bumupons, kagyataniran sa mga bangka, bala, sa mga mangingisda. So, diri sa na Breadco, pinakapunta na gid na? Oo, sa punta. Pero, sakop ini ka Station 1. Lagi sa likod lang sang SM Mall, Kumbokons. Sa likod sang SM. Okay, Mall. okay. Oo. So, amo na sakop sa police station 1. Kaya kung dito sa Piyak, sa station 2 na sang AOR, Kumbokons. So, ari din mga kapulisan naton plus ang mga nagbulig mano so nagalakat ka subong pakadto sa nasapuan? Oo, pakadto pa lang ko bupons kay kalayo gali si Ario, makita naton ginkordon ng area. Ginkordon ng area samtang wala pa ang soko. Kaya paabot naton subong ang soko. So doon may bigote siya, no? Yes, check ta lang ni Bobo Pons. Kay, lupa taon pa man? Mga 40 siguro? Oo. Wala siya bayo. Posible, ang bali Sir Campaner, nagapanguha pero tahong. Oo, tiki sa tahungan. Isang tahungan na digali. Oo.
Di ko nagapang sa taong paano nalumusal samtang kapang tahong? Basi na danlog. Oh. Pero hindi pa ma-establish ang iyan nga pila sa ulo. Ah. Kung ano ning nakapilas mupos. So kung makita ni siguro sang soko, ti basi maka-establish sila. Okay. So ara, tabong na siya bumupons. Tapos sa sulod sang yellow tape. No? So naka-square or naka-lapad ini, no? Pagkordon man sa bangkay. Kaya hunas bumupons. Ang mga isda nila una nakakita sa iya mo. Tapos gin-report sa Coast Guard. Tapos nawag ang Coast Guard ang pulis. Kag nakita na muna may pila sa ulo. Kag sa lawas siya wala pa ko kaano kung may pila siya. Na, mamapons, tapet na lang gid kita makaabot. Check naton basi may pamilya di bala o kung may nakakilala kasi ning lalaki at least may ara lang isang pangalan, no? May mga nagadugang diri nga mga tawo nga nagapadulong kasi mga kakilala ya ini. So basi may mga kwandra, no? Utod kita kadadulaan balasang kwan sang membro sa pamilya nila. No, pwede gid sila ka-proceed no? Kag pangilalahon nina. Oo. Ari pupupos kita bunan lang sang mga lapad nga sako. Kag may gamay nga silk ng karton. Morning. May pamilya na din? Ang wala? Wala siya nakilala? Thank you. Ay aga. Yes. So, wala gid pamilya. Nagmarites lang na sila da gurote. Nagmarites sa mga nabtan nila da na to. Ano nabtan yun paano niya? Oh, din sila? Wala pa sang identity. Yes. Oo. Okay. Sige, papapons. Thank you. O, ari mayari diri nga tao bala nga nakakita. Ari pa de. Oo. Yes, gina-istorya pa sa galing mo po. So, samtang ang lalaki nga ini nga nanghigda, di lang ko kalapit gid. Naka-short na siya, mupon. Kag ang color sa short niya itom, wala na bayo. Kag ang iya sila nga complexion, hindi man sa moreno, hindi man sa pution gid. Fair complexion lang ni. Kag wala gid sa mga nakakilala di sa biktima. Istoryahon naton. Dugay-dugay ang nakakita sa iya. Pero amo ni ang pasada subong may Coast Guard diri, may kapulisan. Tagsoko lang aton sa ginahulat subong para makuha na ni ang bangkay prior or dapat ma-check ining iya nga lawas bumupon. Oo. So, nakitaan mo naman ang bangkay, may mga lastro? Yung tabunan, sa babapons, ang ining bangkay. Pwede lang kalasat? Ay, hindi. Oo. Ay, investigator. Sorry. Kay investigator, gali. Ang iboksan, babapons, sa investigator, ang ining lalaki, ang nakatabon sa iya, may tattoo siya. Bumupon si abaga, mamalapad nga tattoo sa tuo nga bahin, no? Sang iya sini nga abaga, lapad nga tattoo. And ano siya, hindi man siya putot, no? Saktuhan lang iya nga build pagkataason. Sige. Sige, mawag sa kanto. Yes. Okay. Wala pa principal. Nakakita isa ka lalaki na sa world nga amo na siya, mangisda na siya. Oo. Sige. Sir, may ngaga. Sir. Sige, para pa. Sir. Aga. Oo. Ikaw na nakakita na sa kami ma'am. Gaano ka mo? Pangisda. Pangisda? Oo. Okay. Sabihin ka muna yung pangisda. Diri lang nga area ko. Balik lang. Oo. Pinupod mo? Kami tatlo kami. Okay, ano pangalan mo, sir? Ilete Lastimos.
Pilipi, Lasimoso. Dugay ka na manag. Awa mo nang obra na kun ma'am kapanagapi kami. First time mo ni? Ha? First time mo? Ang Makakita sa damo na. okay. Damo na nakita na mo. Paano i-istoryahe ka niyo kung paano mo siya nakita? Gakulog sa ma'am. Oo, tapos? Kung abi na mo pinulok ka lang sa lubi mamaw. Di amo gibalik amo na. Di amo gibalik pasikto gabi na mo. Oo. Pante amo gipalapitan, patay ka. So ako doon, then nag-report kami sa Coast Guard. Di ang Coast Guard kakanto din. Okay. Kung ilang taon nila. So ligo yun na paigad. Sila mismo na paigad eh. Ano oras to? Mga alas 8 siguro ma'am. Ano mo nagtapos na ka mo? Eh, hindi pa panagat pa kami, gabata kami sa mong bubo. At subong ka na yung mong bubo, ay pa na muna bata. So din sa nakita ng area diyo? Arama mo nang may bandira lang. May bandera sa puntang orange. Sadya yun ma'am. Okay, so pagkatapos na, Kaya mo pagkakuha nyo, wala siya kilala? Hindi na mo na kilala. Sa pagpanagat nyo, wala siya nakita? Why man? Sa migagad la, wala man? Why man? Hindi na mo nakilala mo. So, basi, hindi siya taga-diri? Hindi man taga-diri. Taga-diri lang ma'am. Kilala na mo. Taga-diin ka, sir, raw? Taga-Boulevard. Taga-Barangay 14? O, Barangay 14. Okay. So, bisan sa pagkakita, pinasiyasan na ni Kadula. Why kami kakita ng tao, diri na tao. Oo. Pero halika na, wala di pamilya ka na kadto, sir? Why na-complain ka? Why ma'am? Oo. May pila siya? Sa ulo di ma'am, ug di damo sa mga laburin. Sa baga, diri sa kilid, ano yung mga laburin. So may tato di sa baga para sa tungo. Wala lang sa baga. Ano tato yan, sir? Daw bungo. Oo. Tapos, mga pila ni komitaro niya, ba? Mga kwanto ma'am, mga 38 siguro. Sa mga hindi na ko kasi siguro din. Wala na ikaw, basta ka-sure. Ang kilas niya, anong nakapilan? Bakit lang ma'am, hindi ko ka-sure anong napigat. Basta ang nakita ko, pila lang sa ulo. Nalagyan sa kuwan. Bobon, may dugang ka. Okay, sige, no? So anyway, zero pagin sa identity. Yes. Kay nag-short na siya, why man sabi mga ID da, no? Wala mga ID. Wala ka short lang no? Oo, naka-short lang ito. Walang ginasama. Oo, bye. Sige. Thank you, sir, ha? Yes. Combo, call. Manigali sang any ato niya mga da o panandagat sa pagkakita niya sa lalaki na nakilala. Yes. So, kailangan kayo mapalay tayo. So, bumupol, basta pamati, may nato siya sa tuong abaga nga bungo ini ang design sang iya nga tato. Kag ang iya nga katason siguro ara sa 5'6". Kung dara 5'6", tason ang iya panglawason saktuhan. Wala na kaitom sa nga short, wala sang bayo. Kag hindi man siya moreno, hindi man siya puti. Pakita mo iya legs nga puti gawa mo. So, fair complexion lang all in all mo po ang iya sining color. Okay. Sige, balikan talaga na dugay-dugay po guys. Anyway, under investigation pa man basi before mag-end ang program naton makatag kita dugang update. Yes, mo po. Subong may nagkadtudri nga isa ka lalaki nga blonde ang buhok, kilala ang biktima kung iya magini kakilala. Ara siya kinakilala ya. Ginakilala ya. Abe. Tulaton ta na lang kay basi magbalik siya. Gani. Kilala ya ko no? Kilala ya. Hindi man bumupon. Negative. Kilala ya? Hindi ko no? Bumupon, negative. First try, bumupon, negative ta. Hindi kilala? Hindi ko no? Nega. Ate, sige.
Sige. Sige po, Pons. Taglata po Chris, dugang nga mga nga paunondo, balikan talaga da, standby ka lang da sa area, basi may mga development ka rin dugay. Yes, po, Pons. So, live ito diriya sa may area sa Red Port, yung si Bobo Grace, in the Baton Press #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bumbo! Flash Report! Sige, so salamat Bombo Grace na Baton. Tutok lang ka mo diri kay way pamangid sa identity so far. Ining sa episode nga nasa Puan wala nakabuhi da sa area sa Bradco. Balikan nato na mapanumdum ta kay mga pagtutok dugang sa pila ka balita pagkatapos kidamang sini. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako siya ni Grace Morante, taga Purok Saturn, Andumana, Bacolod City. Nagdaog sang 5,000 pesos nga cash sa ikaapat nga studio draw sang Swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio ag Star FM sang Sabado, August 10. Tuman gid ang akon kalipay bangod ang kwarta nini nga akon na nabaton ang bakal ko sang grocery kag bugas sa akon panimalay. Inaagda ko ka man ikaw nga nagapamati dira ang nga magpadala sa nasang interes sa maswerte sa Palengke promo sa Bombo Radio ag Star FM. Agon mais tsansa man nga magdaog sang dalagko nga papremyo sa studio draw kag market draw sang promo. Diri sa Bombo Radio sigurado gid ang premyo. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini.
tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture.
pressure. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa. Radio Bacolod Philippines Standard Time, 50 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa aga. Balikan ko lang ang kaso ni Nikos Balagosa. Pagkatapos sa tingin basura sa prosecutor ang kaso nga gin-file against sa mga nagpatay ni siya matapos ang ginsulod sining puloy-an dira sa Granada High Subdivision, Barangay Granada di sa siyudad sa Bacolod. According sa interview sang amay o kon sa amay nga nakafile naman kuno sila sa motion for reconsideration. Kasi aminado masang medyo mahina-ina man kuno to ang ebidensya kag mga mga testimonya sang mga witnesses. Ilang support to para magbakod ang ilang kaso. I-check naton ang latest nga update na sa kay Bombo Grace Lindobaton sa Pekalinya. Bombo Grace, report, come in. Bobo Pons, sige hapon, wala pati sang may nagkatto nga pamilya or membros ng pamilya, abi, mata ni sang biktima nga nagsapuan diri sa may bread port. Okay. Wala pa natin yung sopo, wala pa sa gihapon. Ate, sige lang. Yes. So, Bobo Pons, sa bahin naman ng sang kaso ni Nikos Balagosa, bali mga kinahulat pa sa ato sa mga kapulisan, ang response diri sa in-file naman nila ang motion for reconsideration since nga wala ini or dismiss ini ara pa lang sa ila sini nga DC-20 Bombo Pons but silingon sa pagtipon-tipon pa lang sang investigator abi pag sang ila pa nga gin-present nga ebidensya wala pa nakalabot sa fiscal dira pa lang gani kuno Bombo Pons na dismiss na ang kaso. That's why ginhimo naman nila ang ining motion for reconsideration nga ara gid ang pamilya ni Sir Nikos para nga maidiyahan man nga mapasaka gini ang kaso batok sa mga nagpatay ni Sir Nikos manadto hindi lang Sir Dua kundi 5 ini ka mga suspetsado nga wala makalaan. Ang rason diri po sa gin dismiss ang kaso kay tungod nga naka-face mask ining isa ka na kilala naman gani. Bombo Grace. Yes. Bibi, kita-kita lang gabi sang kwanda, no lugar. Pons. Okay na? Sige.
Oo, kung ano naman natin bukupos 5 ni kabilog ang mga suspect kag ang primary suspect diri ang amay sang babayi bala nga allegedly gin rape siya before ni matiruhan or before ginpatay ining si Nikos Balagosa. So ang ginalata subong kung ano ang response ang ginfile nga motion for reconsideration kay ti amo lang banggid na ang problema kay naka face mask kuno ining mga suspect, so wala gid ya sang identity bala nga sure gid o kun siya gid to bala ang nagpatay o kun hindi di naka face mask, hindi masigurado sang aton sini nga mga kapulisan kung ining suspect nga gin nila kaso is siya gid to pos ang amay. Why naman liwan to so may nagsulod kundi sila, it's either pila to sila, tatlo? Duha ng sulod Duha? tapos ang isa ga-drive ang duha was partner. Either sa ilang nga tatlo to bo nano na ang mga rason ko kaysa amo na sa mag-istorya pinulis sa Bombo Grace daw wag gito ko niya salig Di pupos amo na sir naka face mask galing amo na siya ang rason kag klaro man to guro nga kilala na ni sang amay ni Nikos Balagosa nga amo to si Dondon Tongho sa Carlito nga amay sa 16 anyos ang illegal gun rape. Gani. Oh. Muna po pons nga sila pasugot nag-file gid sa dayon motion for reconsideration. Oh. Kaya mo gani okay kanugon kay karon ti mahulog lang sa wala kag ti ang hustisya nila mangkon ano. Pero una bes ano gid ang rason to sang kwan sang prosecutor nga kulang ang testimonya sa mga witness? Naka-face mask. Amo lang ginako nung rason. Naka-face mask, di ko na ang suspect. Ay, ano. Kaya alam mo, si Kim sa presensya, ito yung mapatay kay Ari di si Kim sa bumbo. Sino pa nga tumuro nila nga to, kinanglan gali, magpatay tayo tawo, hindi ta mag-face mask po na, no? Muna ko isa, ang kwan bala Bombo Grace, ang filing of case bala, kabulo ka, damo madi nga nagaka-offend nga mga pulis o kung nabla nga daw madulaan kay balagana kay because ang prosecutor daw sobra pa sa huwis, daw sobra pa sa judge, prosecutor pa lang na. Oo, kay subong daan naglain na ang ila sini nga pag kuni ma-file ka case dapat ang mga ebidensya may ara gid sa strong conviction Bombo Pons. Hindi pwede nga probable cause lang ni probable cause. Ano nag-gather sa mga ebidensya ang policeman sang Granada? Oo. Oh. Meaning to say kung kulang to ebidensya nga gather ti kwan no? Uyaya ang pulis sa Granada dae. Muna. Dapat balaan gid nila nga dapat bakod gid ang ato representar nga ebidensya ka mga testigo ang mga affidavit sa witness nga may nato nang ginhimo. Oh, bala. So tindugan ta ang aton sinadrati. Why man ayasang ako ang gigiraga personal kita sila pero ti bilang isa ka pulis, ato giyahan ta na ang mga complainant mo kay hindi man na nila mahimo nga sila lang. Kay pulis tinun-an nila ya so kung paano imbestigar, mag-file sang case tanan, no, mga pasikot-sikot na tun-an na nila Bombo Grace. Hindi na pwede nga malipatan na nila o may kakulangan pa sila. Yes, Pons. Basta, Pons, isa ano kadugay nga pag-prepare ta na basta sigurado, okay, good. Diba? Kasi wala may dali man. Oo. Ti, mapal sila MR. So, ano pang idugang nila sa nidre? Sa MR? Wala na. Amo na lang ginahulat nila, danay. Naka-file na sila mo sa motion for reconsideration. So, hulto nila kung ano ang mangin response dire sa fiscal abi o kung sa ilagin filean sini Bombo Pons. Nagwa na karon daw makaduludan ning mga prosecutor mo gamo ni. Bombo Pons sumatin ton. Sige. Sino nalabuot mo? Yes. Sino nalabuot mo da? Sorry, Bombo Pons ako dati. Si Police Captain Porciani Luzan. Ang station commander sa Police Station 5 Bombo Pons. Sige be, natianta. Sorry ma'am, ano to ma'am? Hindi maano ma'am? Hello? Oo, hello. Hindi ma-identify ma'am? Bali ang iya nga hindi kita establish ang identity. Oh, hindi ma-establish.
because of sang mask nga nakamat sabay ang mga suspect. Oh, okay. So wala to gali ma'am sang bisan gamay nga tinion nga ginkakasya iya mask, ila mask. Mo pa nang gina-follow up sa aton nga investigator on case. Kung may mga additional kita nga information before ginutang ang mask sa aton nga suspect. So ginapangitaan pa natin sa ibang information. Oo, pero amo na siya ang isa lang gid ka rason kung nga na dismiss. So far mo pa lang na ang ano sang aton nga investigator on case, no? Na rason kung nga na dismiss ang aton nga kaso. Oo. Sa diin lang ni Asta ma'am na file ang kaso gani kaging dismiss ma'am. Balik kita subong may ara kita di 20. So dira na gina ano sa aton nga mga fiscal. Oo. Aton mga prosecutor kung ang ano sang aton nga kaso. So dira pa lang dito nila laging desisyonan nga i-dismiss ang aton nga kaso. Oh, okay. So amo na ang rason, wala naman sang iban ma'am no. Why? Oo. Okay. Ma'am, so, para mo nang naka ano sa aton nga pamangkutanon naton sa aton nga investigador na kay. Oo. Aton investigador. Oo. So sa pagkabaton na ma'am sang response halin sa fiscal being again dismiss, ano ang inyo step sang amo na dason? So ang aton nga ano sina is para sa pamilya nga ano sa ila kung anong gusto nila nga matagaan sang konsiderasyon ng ilang kaso. Oo. May gin-file ka mo ma'am nga motion for consideration? Yes ma'am, may ang pamilya nag-file mas sila kanila nga motion for consideration. Oo. Tapos na ni-file ma'am no? Yes ma'am. Sa saan o to gani ma'am? Bali siyang last week na-file na ini. Oo. Mga saan o ni ma'am ang response ay han sa ilagin file ma'am? Hindi lang ako na sang makasabat sila kay ang response na ato na nasa korte, no? Sa ila na mga kamot kung saan nila ibaga ano ang ilang motion for consideration kung ano ilang response nila. Oo. Ma'am, sa kaso to sang rape kadungan sini or nauna-una lang ni ang shooting no. Ang rape to kamusta to ma'am? Sana ibaluan ko ang sa rape na to in ano ato ginbalik ato sa pamilya ang mga ang kaso kay tungod na wala na pa saka sa 20. So wala na ko kahibalo kung ano sa pamilya ang kaso nga ato. Gin-dismiss man to ma'am? Yes, gin-dismiss man ato sa 2020 sa aton nga prosecutor. Oo. Ay, okay. Wala sila nag-file a motion for reconsideration? Wala ako idea kay wala naman din nagbalik sa amo ng pamilya. Oo. Ay, okay. Sige, sige. Ma'am, thank you kid ma'am ha. Okay, Bomo Grace. So, ang siling diri sang amay nga kuan no nang may nakakita kung ano to nga nadagdag ang mas. So, tikinang na nila sang testimonya sa dugang nga mga naka-witness, no? Di ba pagsulod nila to, may duwa pag ito kalalaki sa CCTV to nga nakakilala gid ya nga ti amay gito iya ni sang 16 anyos nga biktima sa rape. Yes, amo nang kinahanglan mo pons ma-unmask ang primary suspect. So mga ni no ti as long as kun patihan tala ni ani nga Chiroya nga mamas daw pareho lang ginatagaan taya sang ligwa ang mga suspect nga maghimo krimen nga mas man kay pagabot prosecutor ma-dismiss man gali no ini Bombo Grace.
Oo, gatod ba ang mga suspect nga dapat may tapon kagid sa nawuko. Oo. Bisan pa Kaya nga ako pakod ang Bisan ebidensya nga hindi ikaw. na ako gani mag-identify, magkilala sa kung nakamasya, makilala ko ang tawo mo. Iya sila nga body belt, ang iya nga panggiho, ang iya nga panghambal, makilala ko na yun kung ako matindog nga witness. Sa naka-face mask pa na saya. Dili pa lang bumupons, mabulubudlayan gini ha basta may kaso nga mga amuman sini. Oh, pero pag sulod nila may duwang nga pungko, isa nakabayo pula, isa nakauba, tapos nagasuksok short nga puti. May nagwa pagid nga babayi, ano nang bitbit niya bata. Yan. Oh. Pati araw-araw pang hindi mo na makilala. Sa salakyan pa lang daan tong gingamit nila, kilala ta na to nga iya to oras ang sini nga mga suspect. Ako gani bumupons. Ang salakyan ni na recover ni sa mga kapulisan ang salakyan para dugang nga ebidensya ini di na ning salakyan subong ang auto ni. Nada bumupons. Ha? Nada kita sa salakyan. Ano? Wala kita sang information kundiin subong Di kay pag nasang ebidensya mo sa pagfile mo sang krimen, ti napinsaranin nila nga ilocate ini. Oh, kay nabakod man ang ebidensya. Yes, kung malamdaman kami sa lakyan yung gamit, ining lima ka mga armado, color pula pagani na. Oh, di kinatuan nila ni sa balay to ni Kwan, ni Tungho, kay base aram lang na to nakagarahe. Oh. Muna damo nga bang pamangkot aton hindi matamayo Bombo Grace no pero ti ato niya nagapangita man lang tayo sang Kwan dire sang paagi nga ti makabulig-bulig man bisan paano bala no para sa pagatag so sa kamatayon ni Nikos Balagusa kay ako isa ako sa magarugon sini no nga ma-dismiss la ini bala sa wala sang Kwan wala sang namo-namo no kadamo lagi diya sang mga rason. Oh, especially dira sa aton nga prosecutor's office or sa piskal nga nagbaton sa sini nga kaso. Yes, po sa muna gani nga bisan ang alkalde mismo sa syudad sa Bacolod gina question man or ginapangayuan na sang statement o kung pagpaathag nga agin dismiss ang kaso pesar pa nga may mga strong evidences man kita nga agin present beforehand. Mo gani no CCTV kita may face mask pero ako kon basihan pagid na insist na aton PNP kabalo na no ang mga kapulisan ta Station 5 kay ino nga may mga damo naman kaso kita mo sa una sa si Medyo Puerto na nag-assign niya ang kaso na nagaka-resolbar ang mga suspect dakop dayon no so muna kung kaysa dapat sundon man nila abilidad ni Puerto na pag-assign sa may Kwan no sabay sa area sa police station number 5 Bombo Grace no so luwas sa CCTV nga ebidensya bakod man no pero nautong duwa to na kuan na testimoniya ni Sir Eric kag sa mga kapulisan ta nga ma-serve as witness. Di mo po sa proseso na nila wala lang ta ginapabalo kay ti ginahipsan man nila ang nabalaan na lang ang pag-file dito sang kaso mo last June or July. June. Oo. June to June. Oo, kay June 12 dagan lubong si Nikos mo? Oo. After sa to, mo na to group pag-file la case? Oo. Ang hambal magina sang naistorya ko si Colonel Coronica nga ano pa na, isang wala pa ko pero ginasundan niya sang kung ano man ang lakat sang investigation, kung na-file na ang case, kung anong masabat diri sang prosecutor. Kaya ginulat natin ang pag-service ang warrant of arrest mo. Amo na ginulat natin pero nadismaya kita tanan nga amo ang resulta gali. Kasabi na warrant of arrest kay sa prosecutor plagi sa fiscal pa gali dismiss na. Oo. Tiyan mo to. Kay warrant na kung na-raffle na sa kwan sa mga judge. Pero why gani do isa pa lang ka tikang ni one step pa lang kita to galpo now. Oo, kay kung naman natin bumupons ang file sang kaso sina hindi pagidya siling kung naman mo mourn pa ni ang pamilya that time. So may ara man gani hambal ang amay ni Nikos nga nagdali-dali abi amo na.
O, sige no? So, pagkamuyuan talag na, no? So, muna bala, hindi lang kita magsiling kay dugay na kuya kabalo nga may ara barrier Bumbo Grace mo. Sa part sa makapulisan ka sa prosecutor, no? Ang nagabato sa makaso, kay balo ka, may mga prosecutor, magkita nga do pertim na bala ka taas ang ang lupad blas ni Dre nga ginasuyaan ang mga ginadihon nga kaso, ginapurma nga kaso sa ato sa mga kapulisan bla. Kay dudrog na sila sa ning opisina. Yes, so Bones, amo lang na galing no kay hambal sa ato nanigas sa mga kapulisan may bag-o nga yes, may sila mo with the prosecutor man, chief prosecutor diri sa Bacolod City. So isa na siguro sa mga gindihon nila nga once maka-file ka case hindi na gid Bones madasig ka sila lang. So may ini nga mga bagay dapat iresolba na niya sa judge na gid yan, no? Hindi nga ang kumato na kamo daya kaso ano pa daya nga mga pasikat tada yaman nagagwa lang karon nga pati ang mga suspect nga nagihimo sang krimen ginatolerar tang mga krimen nga ginahimo nila. Kag hindi na kita magbulig sa pagpangita sa hustisya mo na. Amo nang masubo-subo gid Bombo Pons kay tungod nga amo na sa kay naay kag mo na ginasala gid guro nila mayo. Sino gina sila nugay kamo ganina basi maglinuwa baho nyo sa prosecutor sa office da. So, wala mo. Sige, Bombo Grace, salamat gid. Okay. Tulan tayo taning dako ang kaso ni Nikos Balagon sa Bombo. So more updates pa diri lang sa Bombo Radio Bacolod. Ini si Bombo Grace in Lubaton, press number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Sige. Salamat gid sa report ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Pagod lang sa naka-face mask ang suspect, ang prosecutor daw. Tani, why na sa nag-prosecutor, no? Nag-uwis na lang, no? Sino nga prosecutor ang in charge ni Diman? Tani, nag-judge ka na lang, sir? No? Why ka na lang? Nag-prosecutor? Kay daw sa imop lang level, dismiss na? Ay, hindi bala ang last nga kuana nga may penalty ang huwes, gidya, nga mag-uyat sang kaso, tinano na yaman? No? Sa dira, kung buot, panugyanan nyo no? Abido gangit, hindi tabi kambal nga. Abido gangin nyo to, no? Kay kulang na ebidensya. Kwa ka mo yung duga pa ebidensya to. No? Antes yung dismiss man ina. Hindi ka daw sa kahapos na sa aton mag-dismiss sa mga kaso. Ako hindi man ko abogado, pero sa mo ni mabagay. Bla kung ako ni ang natungdan, ako ni napatyan, ay, ambot lang to. No? So, nablang makambal ka na ba nga, magpangibabaw kainit mo blato sa sa kulingon mo daw kanami ang matay tawo mo muni mo. Di ba? Mo na gani. So palayo lang hindi naman tabo sa akon. Kay bala. Ini isa ka athag na gid kag klaro nga krimen nga ginhimo sa masuspetsado. Kaya lang nga hindi to yung pamilya ang mahimo sa to, hindi nga may nitong kaya mo naging bisan mismo ang mag-asawa ni si Eric, Mr. and Mrs. Eric Balagosa, nakakilala nga amay ina sa 16 years old, no? Nga nagsulod to sa kay Nikos Balagosa. Tiway man na nagwa sa report sa pulis nga magyan for hire sila to, gagin hire to ang arao, no? Kilala na siya. Kita nyo CCTV, wala man niyang pulis na gambal to nga nag-hire sa sang killer to para magpatay. Kundi ang nangamot sa krimen, ang amay sa 16 anyos, kita nyo dula sila dayon, lagyo sila. Di ano pang ebidensya ang ginapangita naton? Para nga maangko ng hustisya ka mag-prosper lang ang kaso, nga marapol, no? Kag makalabot sa huwes, no? Kag mapatiguran sa pila ka hearings, kung hindi maka-attend within 3 consecutive hearings, ang ining mga ginakusar, mapapanaugan sa warrant of arrest. Kag hindi silang madakop. Di wala Tsakto gid man galito ining mga hambalanon nga justice delayed, justice denied. Diri na madulog ang ining nga kaso nga hindi matagan hustisya ang kamatayon ni Nikos Balagusa. Ako kaisa, no? Ang problema sa aton ti lang tawaho. Because lang sini, no? Naga-hybrid ang aton nga panggobyerno, no? Diri sa bahin sa puso. Pero ang justice system ni suna justice system mo magid ni why man kita magin bag-o da, no? Pero galing ka muna bla limitahan ta makulingon ta magsubonano man kamo,
matabo ni guro sa inyo nga bahin guro kag kami man ang prosecutor guro mahambal man kami sa inyo ni ambot ko anong batsagon nyo. Pero amo ning gusto kong katukibo no kay balo kamo ang mga prosecutor suya ni sa aton nga mga kapulisan. Tinga hindi na lang abi kita iya mag working hand in hand no kay kapulisan ta nagatrabaho man lang na. Paninguha man na nga mapabakod ang kaso ang mga kapulisan tada sa police station number 5 in fairness man sa ila no hindi kita iya makakwandira amo na that's why mo na pag-file sang case reviewhon anay ina lang taon muni hindi ta pwede kambal nga kulang ebidensya nyo no pwede ni ba dugang-dugangan tani kay base kung pag-abot sa judge to hindi na tani ka first base di prosecutor plang level may mga dismisanay na sang kaso ay na ano nga mga pagkahimtang ning aton man init ulo taga pa 13 minutos sa kaligad sa takna alas 10 sa agad sa aton nga pagpala dugangan ta lang ni kay may statement pa to karon si Police Colonel Juriste Coronica aton Vice Director sa bahin sang siring nga kaso dahil na karon sa pagpalagad sa bombohan ay sa Udto. Okay, magmensahe sa aton mga kotoran, di ko kabasa na kay medyo alang-alang na kita sang chat. Standby na, masunod aton matawag nga madrama ang misteryo sa kabuhi, once there was a love kag ang recuerdo. Martes kita subong nga presentasyon, petsa 13 sa bulan sang Agosto, tuig 2024. Ayaw lagad sa Bombo Ponce Espino, nagkapasalamat sa upaupo pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections.
Naga-promote man ang gatas ng iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yab-o kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang.
May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon, pagsugod sa katon, pag-ong nga sugilanong, di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sigurado ka pala sa desisyon mo, ma'am? Oo, ma'am. Paano ka nakahibalo sa trabaho ko? May nakasugid lang sa akon. Amo bala? Nga ipahulog mo ang ginadala mo, ha? Hindi pagtindugan sang boyfriend ko. Ang salabto niya nga ini sa akon. Hindi ako gusto nga pakahuyan. Kagatagan sang kalain sang buot ang mga ginikanan ko. Naga-eskwela ka pa? Bag-ula ako nakatapos ang akong kurso. Apang, ginpabusong ako sang wala sang huya kong anubyo. Gani, wala ako sang mahimo. Kundi ang ipakuha ini. Kag nakahibalo ako, nga isa ini kadako nga sala sa mahal nga Diyos. Gani, subong pa lang. Ginapangayuan ko na inisang patawad sa iya. Sige. Ihanda ko na mga kinahanglanon para makasugod na kita sang aton buluhaton. Ato ng babae. Naglakat na siya matapos nga makapahuway sa makadali. Ay. Isa ako kalisensyado nga manugpabata. Apang hindi tuman ang akong ginakita tungod madamo sang galastuhan. Kag amo ining ginahimo ko nga sideline. Ang pagpanghulog sa mga lapsag nga hindi gusto nga ibunang sang ilang mga iloy. Sa madamo lang ang mga rason. Ay, Nana, ara na. Nasulod ko na sa garapon nga may formalin ang fetus. Nga matatlo ka bulan pa lang. Kag wala na ako nahadlok bilang isa ka abortionist. Anad na ako nga makakita sang fetus. Kagabisado ko na ang akong ginabuhat. Daw pareho lang may doctorate degree na ako sa amo sini nga buluhaton. Manghimos na ako kag magpauli. Gabi na. Kag isahanon na ako nga nagalakat sa dalan. May duha ka kuring. Nga daw hungod ako nga kinibantayan. Kag sa naglabay ako sa ilan hamtangan. Nagsunod man sila sa akon.
kuring. Ano man sila ho? Kag-una pa sila sa akon? Wah, hindi. Nagpalapit pagigani sila sa akon, no? Ari nyo ay, kay pangsipaon ko kamo. Halin sa lagyan ko! Halin! Di man, kundi nagtabog ka mo. Ato, nagpungko na lang sila sa higad sang dalan. Kag nagatulok na lang sa akon. Bayaan ko na lang sila. Ara ng balay namon. Masulod na ako sa gate. Sugiran ko si Charlie Ligaya. Sali, hindi mo dapat kasakiton ang mga kuring. Kaya wala man sila sang may ginahimo o simo nga malain. Makailinit man abi, chay mo. Kaya daw gusto nila yung nga magpa-abdoptar sa akon. Kundi, ginsipa ko sila eh. Amo ato, naguntat sila sa pagsunod sa akon. Pero wala ka bala makahibalo? Nga ginasudlan sa mga nagtala nga kalag ang mga kuring nga ina? Ha? Oo, Sali. Bay, anong buot mo silingon, chay? Ginasiling nga ang mga kuring siyam ang kabuhi. Tungod ginagamit ang lawas nila sang nagkalain-lain nga mga espiritu. Kag pati na ang mga kalag sang mga tao nga bag-o lang napatay. Maggamit bala sa mga espiritu sa mga fito sa mga kuring? Hala, Diyos ko, hinali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko ba? Pero chay, do hindi man sibo ang espiritu sang tao sa lawas sang kuring? Kay ti, sapat na yamo. Kagang espiritu sang tao, sa lawas man sang tao nagakabagay. Madamo sang misteryo nga nagakatabo diri sa kalibutan, Sali. Madamo sa mga misteryo kag katalanghagaan nga mabudlay hangpon. Basta, sa madason gani ha, kung makakita ka sang kuring, respetuhon mo. Hindi mo sila pagsakiton. Kay base bala kung espiritu sa mga tao ang ara sa sulod sang lawas sini. Pero chay, hindi bala. Duhala ang destinasyon sa mga kalag. Kag ina, amo ang langit kag ang impyerno. Apang may mga kalagman, nga ari lang diri nagalibot-libot sa kalibutan sa mga tao, sa mga buhi bala. Mga kalag nga nagkalamatay nga wala pa sa husto nga panahon. Kag sila ang mga kalag nga masami, amo ang nagasulod sa lawas sang kuring. Chay, ang mga nagabusong nga gusto nga magpahulog sang ila ginadala, sila among nagapalapit sa akon. Kag kung may sala man ako, hindi pareho kabugat sang sala sa mga iloy. Nga nagaisol sa ila responsibilidad sa mga bata nila. Hindi ako makatulog. Hindi madula sa kaisipan ko ang ginhambal ni Chay Ligaya sa akon. Paano gali kung mahimo sa mga espiritu sa mga fetus ang magsulod sa lawas ng kuring? Hindi ko na maisip sa akon mga tudlo ang mga fetus nga ginpanghulog ko. Mga ginpanglubong ko nga wala sa husto nga panahon. Hala, paano gali kung espiritu sang fetus ang ara sa lawas ang duha ka kuring nga nagasunod-sunod sa akon? Ano ang gusto nilang ipalambot sa akon? Ginahatagan bala nila ako sang warning? Basi ko
magpadayon pa ako sa pagpanghulog sa mga fetus. Sa lakayon na nila ako, kagpatyon. Kabuang man sa ako na. Nga ba lang akong ano-anong ginapamensar ko yaman? Madugay na ako nga abortionist. Kag wala ako sa nakita nga problema. Pati ang mga otoridad, wala man gani nagapahilabot sa akon. Mabangalan mo lang sila sang kwarta. Lusot na. Wala na nila ako ginadakop. Bisa nakahibalo sila nga illegal ang ginabuhat ko. Sigurado nga magabihan naman sa pagpauli si Sally. Kag maayo pa, ihanda ko na lang nga daan ng lamisa. Para nga manyapo na lang kami kung mag-abot siya. Kaya abala nga hindi siya makapauli sang timprano man. Nagabihan gihapon ako pa uli. Oh, ba? Ang duha ka kuring? Sila naman? Apang sa kahigayunan niya ini. May mga kaupod na sila? Siyam na sila kabilog? Oh, ba? Ari na sila. Nagadungan sila lakat sa akon. Diyos ko, do hinali na ako maging kulbaan. Do hindi na normal ang nagkakatabo nga ini ha. Hala. Matuod ayan. Nga nagasulod sa lawas nila ang mga espiritu sa mga fetus. Naging kuhaan ko sang kabuhi sa pilit na paagi. Kagsubong, gusto nila ako nga pabayaron. Hala. Ang mga kuring, dali-dali man nga nagasunod sa akon. Hindi. Do gusto nila nga mag-upod sa akon hasta sa balay. Apang nabatsyagan ko. Do lain ang gusto nila nga matabo. Anay ka, pasiplatan ko sila. Hindi. Kasakit ang ila panulok sa akon. Ang mayo pa. Madalagan ako. Hindi. Nagadalagan man sila. Kagpadayo ng ila pagsunod sa akon. Diyos ko. Nahadlok ako. Kalain sa gahadlok ka ginabatsyag ko. Kilupatan ako sa isa kang kuring. Hindi. Kagat niya ako sa liog. Sakit. Aragay. Kasakasang saguya ko nga ginaguramos niya. Takpon ko siya kag ihaboy. Aring bagay sa imo ay ihaboy. Timon, nagtabog ka man. Kalayo sa natupan niya, oh. Arigay. Kasakit. Kagahapdi sanging karos niya. Kagagat niya sa liog ko. Kagamo masaguya. Madali-dali ako. Hindi. Ginatake nila ako. Hindi. Kagamo sa ila. Aragay. Hindi. May nagkakagat sa akong batiis. May nagkakaroon sa akong mga buton. Tabang! Wala sang may nagkabati sa akon. Wala agad. Hindi. Kadamo sa ila. Hindi ako makasarang sa pagpakigbato sa ila. Hindi. Hindi.
Hindi! Wala sa ilang mga mata. Nagapulang lisik. Nakita kong tuman na pag-ig. Hindi. May balagba sila nga mga bangkel. Kagangin ang mga kuko. Kalagba. Hindi. Akin naman nila ako. Tama na. Piling katapusan ko. Patay ako. Kamot sa magagmay. Tuhan niyo. Hindi ako kapati. Mangin kamatayan ako. Hindi ako makapati. Natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila,
Mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nagkaibalo-balak mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea.
Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang pertosis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kontuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Hindi pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you
Once there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan Loren, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Sa tanan nga oras. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Ate, oo. Aksidente ato. Nang palihog. Magsugid ka sang matuod. May ginalikom ka bala sa akon? Ha? Ay, kung tapos ka nakaon, ipapanaog ko na ang kinanan mo. Nang, Bay, ginuyatan mo ang kamot ko. may nagapamahog bala sa imo. Ano ang nahibalaan mo, Nang? Buyi ang kamot ko. Nang, ginwaslik mo ang kamot ko? Wala ko sang isugid sa imo, Loren. Gani palihog. Hindi ako pagtudloi nga magbinuteg. Nang husta? Ginapasakit mo lang ang imo ulo kung amo sina. Pero Nang, Loren, tama na. Kag nagapangabay ako. Hindi na naton inapaghambalan pa. Hindi na naton paghambalan ang tao nga patay na. Kay nagapalanindog ang balahibo ko. Nang? Nakita ko, Gid. Nakita ko ang kahadlok sa mga mata ni Nang Husta. Tungod sina, nagbaskog ang akon duha-duha nga may ginatago iningali ko. Kag ina ang tukibon ko. Basi pa lang kung makakita ako sang yabi nga makahilway sa akon sa pagkagapos kay Artemio. Ginatuyo na ako. Ang mayo pa. Matulog na ako.
gali. Ba? Nagaginuwal ang mga tao diri sa dako nga balay. Ay, manaog ako. Mangusisa ako. Katama si Senyor Artemio. Nga ano ba lang nakiga niya? Nasulod sang kawatan ng iya manukan, kag madamo nga manok ang nadala. Kag ang iba naman, ginipit sang salakyan. Ano? Oo, senyorita. Amo na gani nga natarantagid kami sang asikaso sa iya eh. Sa din si Artemio? Ato sa hardin, nagapamahaw na siya. Ay, po gali. May isugo ka bala sa akon, senyorita? Wala na. Sige. Magbalik ka na sa trabaho mo. Ay, kadtuan ko si Artemio sa Harden. Nga bala nga nagabatsyag ako sang kalipay. Kung nagaugtas siya. Anong natabo, Artemio? Ginsulod sa mga demonyo nga mga kawatan ang manukan. May mga bantay ka dito, hindi bala? Wala sang nahimo ang mga gago ko nga mga tao. Gintayaan lang sang pusil. Nagkupos na ang mga bayag sang mga pandulay. Hindi sa tanan nga tion, Artemio. Itaya sang tawang iya kabuhi para sa kaayuhan sang iban. Wait, ano? Hindi katumbas sang mga manok ang kabuhi sang isa katawo. Mas importante ang mga tawo sang sa mga sapat, Artemio. Anay kagani. Sa tunos ang panghambal mo, doon nag-aapin ka pa sa mga gago ko nga mga tinao? Paminsaron mo, Loren. Kung kasal na kita, mangin imo naman ang tanan nga ara sa asyenda ngayon eh. Gali kung tani man lang, magpakita ka sa pagulikid. Sorry, Git. Apang wala ka sang malauman, halin sa akon, Artemio. Demonyo! Kung wala ka na sang matanong nga ihambal, bayai ako dire. Kinakasubo ko, Artemio, ang natabo. Apang mas ang akon simpatiya ara sa mga tawo nga sigurado nga palayason mo. Sang sadako nga kantidad nga ginperde mo. Do sa hindi mapulong ang kalipay nga ginapatyag ko. Tungod sang dako nga problema ni Artemio. Nalipay ako. Ini makuha sa pananawan ko ang nawong ni Artemio. Tungod sa tuman nga kaakig sa natabo sa iya manukan. Sang una namon nga pag-abot diri sa asyenda halin sa syudad. Sa panulok pa lang ni Artemio, nagakurog na ako sa kadlok. Apang sa paglikad sa mga inadlaw, ang kaakig kag kaugot ko sa iya. Amat-amat nga nagahatag sa akon sang kusog nga magbato, kag mangin mabakod. Ginipit niya si tatay para nga mapilitan nga magpasugot ini. Nga ako ang mangin kabayaran sa utang. Gani siguraduhon ko
nga hindi siya makaangkon sang kalipay samtang kaupod niya ako. Ang mayo pa. Padulugon ko na yung akong salakyan. Aber, lantaon ko ana yung akong roadmap. Nga nahumlad diri sa piyak na pulungkuhan. Kung hindi ako magsala, ang nalabayan kong dalan nga nagaangot sa highway ay na ang dalan pakadto sa sulod sa Hacienda Solomon. Balikan ko ato. Dito ako maagi. Ato, may nakita ko nga babae nga nagatindog sa waiting shed. Mamangkot ako para nga makasiguro. Padulugon kong salakyan sa atubang sang waiting shed. Manang, mamangkot kung tani ako. Kilala mo bala si Artemio Solomon? Kag din ang dalan pakadto sa ila? Si Senyor Artemio gali. Ati, diretsuha lang ang dalan nga ini sir ho. Kag hindi kagid magtalang. Kay ang balay asyenda, among pinakadako nga balay nga makita mo. Ang kolor sang pintas ang balay, puti. Madamo gid salamat manang ha. Wala sang ano man sir Isira ko balik ang bintana. Kag padayunon kong pagpadalagan sa akong salakyan. Hungod ko maging pahinay ang pagpadalagan sa salakyan para makita ko sang maayong palibot. Presko sa mata ang berde nga palibot. Ilabi na sa kasubong ko nga naghalin sa syudad. Wow! Kanami tulukon sa mga nagalinya nga puno sang kahoy nga palariho ang kataason. May pila ka kilometro na siguro na dalaganan ko. Kag makita ko na subong ang malapad nga plantasyon. Welcome home, Alejandro. So, amo galining lugar nga hindi mabayaan ni Armando. Kabaylo sa amon sang iloy ko. Matahom. Apang hindi gihapon inituman agud talikdan niya kami. Kag bisan napatawad ko na ang ako namay.
Hindi ko gid mahangpan kung nga mas ginpilit niyang tuog ni sang saamo ni mama. Ilabi na sa akon nga kaugalingon niya nga tuko. Kag kung nga wala silang magpangita sang pagi, agod nga pangitaon kami. Ari na ako sa tubang sang balaya, Sinta. Ara, may babae nga nagatindog. Bugnoon ko siya. Manang, mayong aga. Oy, mayong aga man, sir. Ano kung taning kinahanglan mo? Ginapangita ko si Senyor Artemio Solomon. Anong kinahanglan mo sa iya, sir? Manaog ako dres sa salakyan. Abyan ako ni Senyor Artemio. Gusto ko siya nga sorpresahon. Gani wala ko nagpahibalo nga maabot ako diri subong adlaw. Kag nakahibala ko nga wala niya ginalauman nga maabot ako. Madali lang gid, sir, ha? Kay pahibalon ko siya. Nang saning, ari ng mga bulak nga gusto ko. Kagdalaan na lang dayon inipalihog sa kwarto ko. Ati, po, Senyorita Loren, Ang babae ngayon na. Nakadumdum na ako sa iya. Siyang pala nga sawon ni Artemio. Ato. Nagtabuay ang amon panulak. Palapitan ko siya. Hello, Loren? Anong ginabuhat mo diri? Nalipay ako nga wala mo ako nalimtan. Wala mo pa masabat ang pamangkot ko. Ano ang ginabuhat mo diri? Malain bala kung kadtuan kong balay sa nga ako namay? Anak ka ni Artemio? Mapalaron ako nga hindi. Anak ako sang napatay nga agalon sa asyenda. Amay mo si Senyor Armando? Si Artemio. Ari na siya. Dira ka na. Saning, dali na! Mahimo ko bala mahibalaan ang ngalan sa akong bisita? Alejandro Solomon. Ang anak ni Armando kay Imalin. Be. Ginamutaran giniya ako. Paano mo ako mapapati? Nga anak ka ni Armando sa babae nga to? Bisan makaisa. Wala siya nagpakita sa utod ko. Nga subong. Kung sa diyan nga wala na siya. Amo kag nag-abot ka dire, kag nagpakilala? Dala ko nga akong mga kinahanglanon nga mga papilis, Artemio. Mga dokumento nga makapamatuod nga anak ako ni Armando kay Imalin. Kani ka, dito kita masugilanon sa librarya.
Mga abihan, sundan niyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Loren, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan, sa tanan nga oras. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Romeo Alunar, isang barangay Banago, puro kasagingan. Nagdaog sang 3,000 pesos nga cash sa ika-4 nga studio draw ng isang Swerte sa Palengke. Promo sang Bombo Radio kag Star FM sang Sabado, August 10. Tuman gid ang akon kalipay bangod ang 3,000 pesos cash nga akon abaton ang gamiton para sa Sulusong Balay, baga ano kun mga kinahanglan sa Sulusong Balay. Ginagda ko man ikaw nga nagapamati dire nagpadala sa interest nga Swerte sa Palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Agud may chance man nga magdaog sang dalag ko nga papremyo sa studio draw ag market draw sang promo. Diri sa Bombo Radio, sigurado gid ang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories,
4 grams ang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o ko nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Higugma ako, o kon bayai ako. Huwag nang manumba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Higugma ako, o kon bayai ako. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Nahadlok ako. Nabasi bahalindon mo ako sa pagkasekretarya mo, Bill. Hindi ako magpaluyag nga magpalayo sa imo anak. Wala ka lang makahibalo kung ano ako ka malipayon na matutukan ko ikaw. Nalipay kin ako, anak. Nalipay ako kabakaalagad sa imo. Ay, kanugon. Kanugon nga hindi mo na siya makita. Kanugon. May, sino? Sinong hindi ko na makita, Sheila? Ang imo kapit. Ang akon kapit? Nga man, may kapit bala ako? Oo. Isa ka babae. Duha ka mo ang inilin ko sa balay alaypan.
Kapag ikaw ang unang adoptar ni Carla kag ni Jacob, napilin dito ang imong kapit nga babaye. Kag sa pagbalik ako sa balay alaypan, wala na ako sa naabtan dito, kundi ang nasunog na lang nga building. Kag wala ako makahibalo kung sa diin na ang imo kapin. Apag isa ka madre ang naluoy sa akon. Ginsugid niya sa akon nga ang imo kapid ginadoptar sa mag-asawa nga magkaranon. Kakintala siya sa ipad kapugsod. Kag ang iya ngalan amo si Caroline. Caroline? Oo. Amo ina ang iya ngalan. Batahom ang imo kapit. Apag sa magkadto ako kay Sister Lourdes. Nakabaton siya sa balita. Halin sa mga tao nga nag-adoptar sa imo kapit. Na-aksidente ko no sila. Samtang nagapapauli alin sa party. Kag bila patay na ang imo kapit. Napatay siya nga wala ko man lang makita. Sheila! Sheila! Bill, tawag ka ako gananay. Palihog. Kung pwede. Nay! Bill, anak ko. Nay! Nagabati ako. May bulong pa nga makapayo sa imo. Nagabati ako, Nay. Hindi ka na paglaom, anak. Nalisipo na lang ang akon inadlaw. Hindi ka malamaluyang gapakita ko sa piyak kabuhi ang imo utod. Ikamusta ko ikaw sa iya? Nay! Anak ko. Nagapakig-unong ako sa kamatayon ni Sheila, sir. Salamat. Mabakasyon ako sang pila ka semana. Gani ikaw lang anay mabilin sa opisina. Kung may aragid man nagakinanglan sang akong presensya. Oo, sir. Nakahibalo na ako sang akong buhaton. Amoy na perming ginatugon sa ako ni Sheila. May she rest in peace. Thank you, Margie.
Makaabot gid man kita halin sa 3 naton kadlaw nga pagbakasyon sa Bagyo. Mahuway ka na dito. Kami na ni Taming maghimo sa ngatot mga dala. Ay, sige. Kapoy matuod ako sa biyahe. At og nga malipay iba kung makaibalo siya. Nga nagpauli na kita Mama Karina. Dason may ipakita ko nga regalo halin sa Bagyo. Ano yun na, Tami? Pispis ni Mama Karina. Ginimo sa kahoy ang dibuhos ang isa ka pispis. Kaginbaklan ko man siya sang isa ka sweater. Nga ang dibuho, iya sang igorot. Piho nga maluyagan man niya ina. Itulong ko sa iya karon ang regalo naton Mama Karina. Buwas na lang. Basi bala ko nagpauli na si Frank. Nagaaslom nga daan ang nawong niya kung makita kita sa to. Mga kiksaton si Frank Mama Karina. Bangod pigado lang kita, Tami. Amoy na kun nga ah. Pila kadlaw. Mabakal man ko sang dako nga balay ah. Kadason, kung makabakal na ko sa matahom nga auto, kamo ni Baya, ipamasyar ko sa kundi ang gusto ninyo. Oo, Tami ah. Sa pila ka adlaw, maabot gid ina. Kadason Mama Karina, ang auto bla ni Frank. Daanan akong makabakal ko sang bagong auto. Siya naman na dason ang ikayan ko. Hindi ning ako nulot. Hindi. Katugnaw. Natugnawan ako. Abang, ari ako diri sa basement. Natumtuman ko. Natumtuman kong ulihi. Kanatapo. Natandaan ko. Para ako saktanan. Kag si Frank ato sa akong likod. Kag nabatyakan ko. Akon may ano nga kasakit sa akon akong tangkuko. Bay, si Frank kinti kong pala niya ako. Natumtuman ko. Kag nadulaan ako sa animo. Kag... Ari karon. Kasi hindi ako makahulag. Hindi ako makahulag. Nakapungko ako sa bangko. Kag nahigta ng akong kamot kag tiil. Hindi. Nagkapos ako diri. Frank! Frank! Sadiin ka! Diyos ko. Pagkapalain nini sa akong mangin anak. Diyos ko. Diyos ko. Si Frank. Ano siya? Ari na ako, sweetheart. Nabatian ko ang pagpanawag mo sa akon. Kagari, may dala ko nga tinapay. Ari, ibutang ko sa sabak mo, ha? Ara na. Kaunay na. Ako na magbaskog ka.
Oh, hindi ka? Hindi ka magkaon? Abi na kay ibalik ko sa tray. Na. Are. Ibutang ko diri ha. Butang kong tinapay. Kano mo na para nga magbalik ang kabaskog mo. Oh, nakita mo naman ha. Ginaatipan ko ikaw. Agud nga madasig ka nga mag-ayo. Frank, pagkuha ako diri. Paminsarang aton anak. Anak? Anong anak? Ang aton anak, Frank. Imo, kag ako na. Ano? Hindi mo na ako matunto karon. Frank, anong puot mo silingon? Nakaibalo ka kung anong buot ko silingon, Eva. Kay sino anak? Ha? Sugiri ako. Sugiri ako. Bangod, wala man inasang kaso sa akon? Nga nakasiling ka nga wala sang kaso, Frank. Kay man ang malahalon sa akon, amo nga kinahanglan. Duha lang kita ang magaupod permi. Ikaw kag ako. Kung ano man ang matabo sa bata, wala ako sang labot. Atubang ako, Frank. Masugilanan kita. Hindi. Wala ka pala sang pagsalik sa akon, Frank. Wala gani ako sa pagsalig sa akong kaugalingon sa imo pa? Ano kadugay ang gusto mong magpabilin ako diri? Oh, Frank. Mga isa ka semana, isa ka bulan, o kung saan nga gusto ko. Oh, abing kamot mo? Ubaw, nagniwang ang kamot mo, nagamay ho. Katatlo ka adlaw ka na diri. Kaya sa sulod sang 3 ka adlaw ngayon na, ginimo ko ang tanan. Agud nga mabuhi ka. Kay man, wala kita makagwa, agud nga sa ulugon ang aton ginhambalan nga magwa kita. Hindi bala? Pero wala kaso. Apang karon nga nakabugtaw ka na, mahimo na nato ng aton dapat nga buhaton. Oh, Eva, katahom sa imo. Katahom sang bayo mo nga ginasuksok. Katahom ka. Oh. Mapasakay ako sa iyo. Frank, sa diin nga restaurant kita makadto? Huh? Diri lang. Hindi mo ako pag-ipadayaw sa iban? Parehas ang ginabuhat mo, Permi? Nagkapaduding ka nakita ko. Sorry, Gid Frank. Wala ko paghungtain na. Akon ka lang, Eva. Hindi ako maluyag nga magustuhan ka sa bisan sino nga lalaki. Abi, kabugnaw sang mga kamot mo. Kabugnaw sa mga palad mo. Pabay ako nga makasaka sa ibabaw, Frank. Luay ko nga makabatsyag sang kainit. Bisan jutay lang. Ano? Ginainto mo bala ko? Magtulog ka na lang. Bisan sa aga na lang kita mahambalanay. Okay lang. Kabuas, ihanda ko ang tanan para sa aton pagwa sa madason kagabi. Eva, sa hindi madugay,
masulo ko na ikaw, tubtub sa katubtuban. Kag wala na sang bisan sino nga makaagaw sa imo sa akon. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Higugma ako o kon bayai ako. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama. Balangga ko nga alak. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Maiinit na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy. Manoy Wilbert Lee dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Balikan lang natin ang nangyaring pagdinig kahapon sa Kongreso sa panukalang 2025 budget ng Department of Agriculture. Diretsahan nating pinanawagan na dapat ibigay ang ni-request na 513 billion pesos na budget ng DA para mapamura ang presyo ng pagkain. Sinuportahan po tayo dito ng ating mga kapwa mambabatas. Tinukoy din natin ang problema sa post-harvest facilities tulad ng dryers, milling facilities at cold storages na simula pa lang itinutulak na natin para maabot ang murang pagkain. Sabi ko nga, ang gusto natin, mapamura ang pagkain, hindi yung mapapamura ang sambayanang Pilipino sa taas ng presyo. Ang layunin natin, murang pagkain, mataas na produksyon, tiyak na kabuhayan, gawin na natin. Hanggang sa susunod na Ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak